Ini ginasingpon. Malipayon nga adlaw sang Miyerkules, petsa 10 sa bulan sang Nobyembre. Ginasaulog naton subong nga adlaw ang memorial ni San Leon Magno, Santo Papa kag Doktor sang simbahan. Ang Ginoo naghimo sa iya sang kasugtanan sang paghidait kag nagpili sa iya nga prinsipe agod nga manginpari siya sing dayon. Mga muyo kita. O Dios, hindi kagid magtugot nga dag-on sang yawa ang simbahan nga imo ginpatindog malig-on, ang sadsaran nga amo si San Pedro Apostol, paagi sa mga pag-ampo ni San Leon, Santo Papa, paligo naman siya sa imo kamatuuran. Agod makaagom siya sang paghidait nga nagapadayon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 11, tubtob 19. Sang nagapakadto si Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa dulunan sang Samaria kag Galilea. Sang nagapasulod siya sa isa ka baryo, ginsugata siya sang napulo ka mga aroon. Ang mga aroon nagtindog sa unhan kag nagsinggit, "Jesus nga manunudlo, kaluoyi kami!" Nakita sila ni Jesus kag nagsiling siya sa ila, "Lakat kamo, kag ipatan-aw ang inyo kaugalingon sa mga pare." Sang nagalakat sila, nag-ayo sila. Ang isa sa ila sang matalupangdan niya nga nag-ayo na siya, nagbalik nga nagadayaw sa Dios sa mabaskog nga tingog. Nagluhod siya sa tiilan ni Jesus kag nagpasalamat sa iya. Yadto nga tawo taga Samaria. Si Jesus nagsiling, "Indi bala napulo ka tawo ang gintinluan? Karon, di na ang siyam. Nga ining dumuloong lang ang nagbalik sa pagpasalamat sa Dios." Si Jesus nagsiling sa tawo, "Tindog ka kag maglakat. Ang imo pagtuo nag-ayo sa imo." Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Mayong aga sa imo, Sister Ameling, kag sa mga pinalanga namon nga mga utod nga nagaupod sa aton sa kahanginan. Ang ehemplo sa isa ka gigintutunan nga nangin matutom sa iya pagtuman sa iya katungdanan kag wala lamang naghandom sang kadungganan, amo mismo si San Leon Magno, isa ka papa kag doktor sa simbahan nga ang iya piyesta atong ginapasidunggan subong. Siya namatay sa edad nga sa tuig mga 460, kag subong man ang isa ka maayong leader sang simbahan, maayong managwali, iya gindampigan ang ginatawag Roman Primacy, ng Santo Papa, amo dapat ang pangulo sang tanan nga mga obispo, ka mga pari, ka mga laiko sa bugos nga kalibutan. Iya ginaway ining heresy of Pelagianism kag Manichaeism, mga heresies ini sa panahon ni San Agustin. Ang Pelagianism yan nagatudlo nga hindi na kinahanglan sang grasya sang Dios kag sang pagtuo, pagi na lang sa maayo nga buhat kita maluwas. Ang Manichaeans naman niya amo niyang heretical movement nga masyado ka espiritual kag ginatudloan niya nga aton nga lawas isa ka prisuhan kag mahigko ini kag ang kalag nangin masinulubon tungod kay indi hilway kay na priso sa lawas ang tawo. Tigani dapat disiplinahon naton lawas sagud mangin hilway ang aton nga kalag. So Manichaeans kag mga Pelagians amo ni sila mga heretics sa silang panahon.
Si San Leo Magno, isa ka papa, obispo sang Roma, doktor sang simbahan, nagpakig-away sa ila batok sini. Kag ang iyang libro ginatawag Tome o kon nanuod ini sang The Two Natures of Christ, adapt ini sang Council of Chalcedon in the year 451. Kag madamo sa iyang mga pangamuyo makita sa aton sacramentary, inablang librong ginagamit naton sa misa. So kadamo na da sa mga prayers nga ginagamit kag ina matrace naton sa iyang panahon. Kay sang una ang misa spontaneous prayers ina tanan. Tigaling tungod kay nag-abot ang tion sa malawig nga tinuig amat-amat nga ginpang-codify, they properly define the words kadi put into writing. Kag sa nga panahon nagsugod ina amo na nga may Leonine Sacramentary, may man Chilasian Sacramentary or Gregorian Sacramentary. So meaning nga aton nga misa wala na ginapalagpatan, may libro gina nga edad ya almost 1,500 years old. Kag ina bunga sa mga pangamuyo kag mga celebrations ang misa nga patigayon sa Santo Papa kay natanan they were all put into writing. Si San Leo Magno iya ginluwas ang Roma sa mga nag-atake nga mga barbarians nga tawag mga Huns and Vandals. Tigulang na ni siya kag iya nga gin-enkwentro ang mga leader sang mga Huns kag Vandals sa gate mismo sang Mantova. Kag iya nga ginbugsok inang krus nga baston sa Santo Papa kag hinadlukan ang mga barbarians nagpalalagyo sila tanan. Kaya nakita nila nga sa likod sa Santo Papa linibo ka mga batallions of army sa likod niya. Apang ang Santo Papa isahanon lamang yadto nga nagatindog sa syudad, sa gate sang syudad kag wala sang upod. Pagi sa pangamuyo niya naluwas ang bilong nga syudad sang Roma. Kinalano naton si San Leon Magno sa sininga panahon sang pandemya nga lutuson niya ang tanan nga sahi sa masakit nga nagala utas ang kabuhi kag nagaluto sa aton kag nagapaanto sa aton kag kabay pa nga ang pagiusan sa simbahan matigayon pagi sa nga pangamuyo kag pagi sa pag-ilog naton sang iya nga ehemplo. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Diyos. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Nga ginpahanugutan sang Dios ang kalainan. Ang aton pagtuo nagahatag sang kapaturan nga ang Dios hindi magpahanugot sang kalainan kun wala sing kaayuhan nga magahalin sa sindi nga kalainan. Natigayon ini sa isa ka makatalanhaga nga paagi sa kamatayon ka pagkabanhaw ni Kristo. Sa pagkamatuod, gikan sa pinakadako sa tanan nga kalainan, iya gindala ang pinakadako sa tanan nga kaayuhan. Ang katisismo kag ang pagtuo. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines.
ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan.
Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case. Tungkol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa oras nga. Alas 4. Saga! Mayaga Pilipinas, Mayaga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga panatuntunan dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 10 kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob bala sa isang tak na subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamariga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka marika panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga riga panguna nga mga balita aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sining sa aton iya nga mga kabombo sining Miyerkules naman edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Riwat Pet sa 10 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Sige, no? So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ano mga ragapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan kay ti subong ho. Grabe, kadasig lang sang aton iya nga mga inadlaw, no? Sa Bombo Kim, kay ti November 10 kita sa karon sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So sa aton iya mga kabinan nga Christmas countdown, it's 45 days to go na lang mga kabinan kag mag-celebrar na kita sang adlaw sang Pasko. Kadasig lang 45 dias na lang gid, no? Kag mag-celebrar na kita sa adlaw sang Pasko. So anong mga regapanguna nga mga balita ang aton iya nga tutukan ang vaccination rollout, no, sang Sputnik 5 ti patigayunon subong nga adlaw November 10. Pinakauna ni nga vaccination ha rollout, no, kay ang schedule, no, sa mga nagtry ng mga lugar diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, may mga patigayunon nga vaccination kag ang pediatric vaccination, so 12 to 17 years old ang nagapadayon lang. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo. Kahapon yari diri iya mga kabinan nagbisita si Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello, no? So hambal niya ang no work, no pay, or no work, no vaccination, no work policy. Gin-reiterate niya nga illegal. No vaccination, no work is illegal. So no sa iya, pero ti ang tupad program, no, ang ang mga
para sa mga pumuluyo no diya sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya man sang Negros Occidental. Kagabi may nabiktima nga minor de edad sang accidental firing diri sa may barangay Villamonte, syudad sa Bacolod. Bote amo gining mga bulubud like isa no. And then may hold up man naglunta diriya sa may barangay Vista Alegre. Kag sumuman sa aton nga mga kabombo. So kahapon mayara iya sang dako iya makabiran nga announcement ang Inday Mayor Sara Duterte no nga nag-withdraw ini sa iya sining nga kandidatura sa pagka-alkalde sa syudad San Davao. So ara na kay man ang iya nga manghod nag-withdraw man sa pagka-vice mayor kay tiamo ni mabulo sa iya nga makandidato sa pagka-alkalde. And then, tikong tayon mo sa piyak nga bahin, Bongo. Mayara man sang meaningful niya nga statement, no? Kahapon, hanungod man sa iya, sini iya nga kandidatura sa pagka-vice-presidente, no? Nagkilibi pa siya gani, nagpamahid-pahid pa siya sang iya sini nga luha. Oh. No? So, ara na, no? Ano ang sa mga spekulasyon ganing galuntad, ito may amo ng ginahambal kag ginapaabot man gid sang tanan no ang substitution on or before November 15. Ma-presidente or ma-vice-presidente si Mayor Sara Duterte. Amo nang mga palamangkotanon sa karon. Kag subong man sa dugang panaton nga balita ang 3-day national vaccination drive no patigayunon suno iya sa kay President Rodrigo Duterte. Ang 100 ka mga public schools nga kaupod sa face-to-face classes 90% nga handa na. By the way, si DOJ Secretary Guevara no gindala sa hospital kay hindi makaginhawa. COVID ayhan no. So kag subong man ining si Chris Aquino bala kag si former DILG Secretary Mel Sarmiento himuon nga private kag simple ang ilang kasal. Subong man sa aton niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita no nga aton niya nga tutukan balita iya mga kabinan nagikan sa luwas sang pungsod sa aton nga mga kauturan WHO nag-warning sa kakulang sang syringe gambiton sa COVID-19 vaccination. Sige na ang initanan ha aton iyang diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang agad rigid lamang sa aton iyang mga kauturan no sining sa aton nga mga kabombo sining Miyerkules naman nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa subong iyang aga. Kamusta ka mo dira no sa mga kabombo naton? Panibago nga adlaw, Miyerkules, panibago naman nga adlaw iya sa pagkayod no sa mga kauturan ta. So, it's a brand new day na naman, no? Miyerkules, Petsa 10, ang balta nga ni Kaina, and it's 45 days ago na lang mga kabiran kag magkasilibrar na kita sa adlaw sang Pasko. Sa mga kauturan naton nga nag-monitor sa aton driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga kauturan man naton no nga nag-upod sa aton pinaagi iya mga kabiran sa 630 kHz sa inyo sa nga tagsa ka mga radio dial or nag-upod sa aton subong sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod or sa YouTube no pwede mo kami ma-like and subscribe sa YouTube no naton driya sa sa aton nga YouTube channel pangitaon yung Bombo Radyo Bacolod. So, masubscribe nyo na kita, no? Just like sa aton nga program, subong live, ang Bombo Report sa first edition, no? So, please like and subscribe sa mga kauturan natin, especially sa mga kauturan natin abroad ho, no? Mga nagkapariser na aga pa, temprano pa. So, kamusta naman sa karon, no? Sa aton iyang mga kauturan and sa aton man iyang mga kabombo, padayon ang promo naton driya sa Bombo Radyo, sa aton iyang pinakabongga nga promo, ang 1-2 panalo promo 2021. Ikaduha nga simana sa pagpanagtag naton sang mga winners every day. Paglawag naton sa mga winners every day, 3 ka winners nibalo naton sa isa kadlaw and sa mga kauturan naton no sa aton iya nga mga kabombo so hulog lang kamo
no, sa aton iya nga promo sa mga kabombo naton kag sa aton iya nga mga ka-Star Nation inyo na nasaksihan as in kita man makitaan gid sa aton iya nga FB Live diri lamang sa Bombo Radio Philippines ang adlaw-adlaw nga cash siyahan. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. So sige-sige ang pagpanghatag naton sang premyo no sa tatlo iya ka mga winners adlaw-adlaw o kung 15 ka mga winners kada semana kag sa sulod sang anong ka oras ang premyo amo nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga magadaog. So ano pang ginahulat mo? Huwag ka pa ka-entra? So entra na, no? Kay man 6 million pesos and total prizes nationwide. May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa aton nga grand prize. So, madayon gid no, sa mga kabombo naton ang Paskwa kag ang masunod nga ika-74 nga bombo milyonaryo ang mahibaluan mismo sa adlaw sang Paskwa, December 25, 2021. So, apat ka mga winners ang tag 50,000 pesos per regional winner para sa iya sa Grand Draw, meaning Luzon, Luzon National Capital Region, Visayas, and Mindanao. So, ang ato niya nga guaranteed the prizes sa 24 key areas, no? We have our first prize, 15,000 pesos. Ang ato naman niya nga second prize is 10,000 pesos. Ang ato niya third prize, 5,000 pesos. So, sa ato niya nga mga daily winners, no? Nibaluan naton sa kada estasyon, sa Bombo Radio kag Star FM, tatlo iyak ka mga daily winners o kung 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes, no? Meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga valor sa gift pack. Lunes ha, tubtob Biyernes ang promo na may balon natin magadugay sa sulod sa 7 ka semana. Araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio Philippines. No? So, agod nga makapasakop. Magbakal iya mga kabiran sa mga required nga mga proofs of purchase sa aton mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa inyong lugar. So, naibaluan nato nga nagsugod na ato niya nga promo sang November 1. Di sa inyo dira nga puti nga sobre, isulat iya mga masunod nga impormasyon. Name, address, signature. No, contact number, ang proof of purchase, week number. So, nagapanglawag kita sa mga winners sa ikaduha nga semana. Pero week number 3 na kita subong, butang nyo sa sobre nyo kung mahulog ka mo sa inyong mga entries. Now, of course, ang title sa promo, kag ang pangalan sa Bombo Radio kung Star FM station sa inyong lugar. So, siraduhan sa Mayo, ang mga envelopes, agod ini madula kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So, adlaw-adlaw, may tsansa kamo nga magadaog sa mga dalagko nga mga papremyo. Again, Lunes, tubtob Biyernes. Okay? So, ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyong lugar. So, bantayan kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sang mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sa mga puluyan. Again ha, humalin Lunes to Biyernes, dapat nakatutok sa pagpamati sa inyong mga Bombo Radio sa mga Bombo Radio kag Star FM bangod mahimo nga mabunutan ang inyong entry sa tatlo ka mga daily winners para sa instant cash kag gift pack worth 1,150 pesos. Meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga valor sa gift pack. Okay? So, tatlo ang mga magadaog adlaw-adlaw. Humalin Lunes to Biyernes. 15 ka mga winners sa kada semana sa sulod sang 7 ka semana. Ang premyo among nagahulat sa mga daily winners. So, kada winner ay sa liwat. Hatagan, take note of this ha. You have 6 hours. 6 hours nga tion, no, sa pag-claim sang cash ka gift pack
prizes pagkatapos nga ma-announce ang imo nga pangalan. So, kung hindi ka makaabot sa sulod sa tala ng oras, like ang winner, liwat kita nga magabunot sang panibago nga winner, tubtob nga maklaim gid ang tanan nga mga natigana nga mga premyo. So, sa liwat, maghulog na sa inyong nga mga entries, agod nga may tsansa nga mangin isa sa 3 ka mga mapalaron nga magadaog adlaw-adlaw. Nagsugod ang paglawag sa mga daily winners sang Lunes na ibaran naton, that was November 1. So, padayon ang pagbakal kag paggamit sa mga proof of purchase gikan sa mga masunod iya nga mga promo sponsors, agod wala untat man ang inyong pagpasakop sa kada semana. So, baklon, gamiton ining mga masunod nga mga proofs of purchase sa mga kabombo naton, kabahin na dere, no? About sa mga amay dira sa puluyan, no? Syempre, although hindi kita makainom sa mga pampubliko nga lugar, pero sa aton panimalay, especially nga kus abala kakapoy man, no? So, anong mga ginapulo priming kun gabi? Tiara dira ang Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. So, pwede gamiton niya proof of purchase sa isa ka battle cup sa bisan ano nga size sang light, platinum zero o consolera. Okay? Isa na ka entry. Yaraman sa mga kauturan naton ang R. Florate Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Iloilo Bacolod. So, sa mga kauturan naton, ang proof of purchase naton diri, isa ka coupon for every 100 pesos na purchase sang jewelry, watches, o kung bisan ano lang nga pawned item. Iyaraman ang panyawan. Subong kinanglan tagid supplement, no? Subong nga tiyempo. So, seed panyawan, basta panyawan, manunggal. No? So, pwede mo na gamiton nga proof of purchase, isa ka empty blister pad, o kan banig sang panyawan, luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, o kon panyawan banaba, o kon garlic plus makabuhay food supplement. So, again, no, padayon ang aton iyang pagpanagtag sa mga papremyo kay manti 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. So good luck sa aton iya nga mga loyal nga mga entry senders. Good luck sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige, sa subong naman iya nga aga sa aton yung mga kauturan, no, chikero naton. Kamustahon naton iya mga kabinan, kamusta ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Subong yang aga hambal tanagani, it's November 10, Miyerkules kita karon nga adlaw, no? So, Miyerkules, kamusta nga ito niya nga tiyempo subong? Iba naghahanda na kay karon mapabakuna, no? Ongoing ang vaccination naton. So, we're praying and we're hoping tuloy-tuloy lang gid siya. Para nga do kasulhay lang bala sa especially no mag-abot iyang December nga marabot naton iya mga kabinan ang herd immunity. So, kamusta? Subong yang aga, kamusta ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton ang una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Lianizil Menardo. No? Sitwasyon naton subong no sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kay ang local scene subong, ang local nga sugilanon sa pamulitika ti nagamat-amat na nagang national rather nagamat-amat naman init sa national, no? Matapos siya kahapon nga tiara na ang gina-expectar man gid na, no, sa mga kauturan naton. Kay last time tibra ni naton sino mga nag-file sa certificate of candidacy, pero iba nagapati gyapon niya magiho gid niya ang administrasyon man niya sa ila man niya nga manok. Tiara na. Naibaruan naton, it's 5 days, more or less, antes magtakop ang substitution, so nag-aamat-amat na. So, anytime, no, from now, it's 11, 12, 13, 14, 15, 5 days, may baluan na nato na kung ano manggidya ang mangin pamatod
Ano man gina mangin desisyon ni Davao City Mayor Sara Duterte, no? Mapapili siya sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas or mabisi presidente siya. Perte, no? Ti kapon iba nagambal, sus, drama. No? Iba naman kay namian, kuya kay Sara Duterte. No? Tagsa-tagsa ka mga choice, no? Last time to, sang kasagsagan to nga nag-pink si VP Lenny. Kaya pili siya sa pagka-presidente. Sus, makita mo, duto ka damo, nag-pink ka. Di subong may baluan tani kung ang mga tao mag-green man o nanong plastada pagkahintang. Perte, no? So, damo kita, ano ni pilian, sino ayhan sa sining mga kandidato ang papili, no? Or rather, ang mangin masunod nga presidente sa pungsod Pilipinas. We're very interested because siyempre presidente na niya, no? Amo niya ang dumala sa aton, no? Sa aton niya nga mga kauturan. I mean, amo ni siya ang mangin leader, babayi man na o kung lalaki man na. Siya ning mangin leader, no? Ti iba nagasinggitan na pink yang mga tagipuso namon, ga-pink ya mo. At inyo man na. Iba niya, BBM kami ya, o gapula. Ano matabo kay BBM kay kung magdeklarar abi si Inday Sara, mabinonggoanay lang ado or may ara sa mga arrangement. Kaya may we have to remember, may ari man nga petition for disqualification sa pagka-presidente ni BBM. Pero in fairness, damo man siya supporters, no? Iti ba nagambal kundi na iya si Lene Robredo, bunggoon man na ni BBM, ni Pungpung Marcos, oh. Mera iban ti makuan ng kami dire kami sa Ping Lacson, no? Ti si Bato de la Rosa syempre, pahigad-higad no? Iban ti pinukaw lamang to siya yung mag-file sa iya certificate of candidacy mo. Para somehow basi may buslan si may option, may buslan si Mayor Sara Duterte, no? Kung mabulos siya, mapili sa pagka-presidente o dili siya sa vice-presidente kay Bongo. Si Senator Bongo kahapon naghibi, no? Nga manggidya ang akon niya nga sini, no? Definitely may ara gid sila kuno iya sang sang patigayunon iya nga announcement, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa social media, kabalo naman tayo sa social media perte na dayon mo. Damo na dayon sang pagtawags na pakamalaot man dayon, no? Hibi-hibi style man na ng hibi-hibi da. Pero planado maning tanan, well planned man niyang tanan, banya. Hambal ni Senator Bongo. Gustuhin ko, to quote sa iya ginambala, gustuhin ko mang magsilbi bilang VP, kailangan kong umiwas. Kasi di ba si President Rodrigo Duterte niyang nagbutang sa iya mo. I mean, ang nag-encourage sa iya nga mag-file siya. Ma-read mo na yung daan, mabasa mo na yung daan, no? Sa iya sining statement. Mabasa mo kung anong buot na hambalon. Una kahapon, ang breaking news, nag-withdraw na sa iya sining certificate of candidacy sa pagka-BC Alcalde. Nag-withdraw si Sebastian, no? Baste Duterte. Nag-withdraw siya. Tapos may masubstitute sa iya. After sa iya sining pag-withdraw, nagsunod maghambal si Mayor Sara Duterte. Hambal niya, I'm withdrawing my COC, no? Sa pagpapili sa pagka-alkalde sa syudad sang Davao. Wala na. Puwerte nga tinagasak na yung kahapon ng mga balita, no? Breaking news. After that, no? Si Bongo sa iya sining speech, naghambal siya. Hambal niya, gustuhin ko mang magsilbi. Gustuhin ko mang magsilbi bilang vice-presidente. Kailangan kong umiwas. Nagluha-luha matay, pahiran. Nagluha-luha, naghibigid siya. Pahiran niya luha, Tanong buot ang balon sini. Diba?
Yung mga kauturan, tiba na, balaan na namon. Ako na nung mga tirada sini, no? Ano ang pakantuan? It's either sa buwas nga adlaw or Friday or the most on the 15th of November. Ang ba nila ko nung agila si maglupad na. Diskusyonan ta ni Dugang ha sa aton yung mga kabombo kay unahon ta niyanay. Chikeron ta. Sitwasyon naton subong yang aga diri naman niya sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Zil, maayong aga. Bomboan, good morning sa aton nga tanan, no? Especially sa aton nga tagpalamati. Bomboan, live kita diri sa Bacolod City Public Plaza. Bomboan sa aton diri nga pagsikar bomboan, no? Ang mga jeep nga nagabiyahe subong o nagagwa diri naganilabay sa Dalanon, bomboan sa especially diri sa may area sang Bacolod City Public Plaza sa madamo-damo na bomboan kag ang pasahero medyo madamo-damo naman ini ang ilang sakay bomboan. So may-ari na diri no nga nagapanilhig sa area diri sa Bacolod City Public Plaza. Kung makita ta dira bomboan sa atubang sang katedral halin gid dito mismo bomboan sa may atubang sang katedral o kon sa may parkingan gid sang Barangay Bata labot diri sa may Police Station 1 may mga ano na di bomboan mga tindahan no sang mga RTW o kon mga bayo bomboan. Okay te sang nagsugod ini sila nga naga-display din diri October na bomboan no so sa January pa na din siguro so nagliligad no gin bawalan ini din sila tani nga mag tinda galing kay daw naga-appeal ini ang simbahan no pasugtanan na di ang mga kauturan nato nga magbaligya anay bomboan so kung gabi damo na di ang nagabaligya kan nagatan-aw man nga mga kauturan naton apang naga-social distancing nang anay sila bomboan kung gabi diri amo ina ang sitwasyon dira kaga alas 9 pa lang nga bomboan nagamat-amat na sila pa dira kung sityaron ta no kung gabi nagamat-amat na sila pa dira kag madamo ginadi bomboan no sa may parte diri sa public plaza kung gabi wala na di man nagatambay kay may operation ini ang kapulisan nga bawal na ini tambayan bomboan especially sa mga homeless na di ba may-ari lang na din nagatulong ang sa may ano lang di dapit bomboan ang sa may the waiting shed na din siya bala sa tubanggid mismo sa nga police station may-ari na din nga pamilya ini sila bomboan niya nga naga diri na ni sila naga-istar no pero ang sa may public plaza gid mismo sa may mga bangko o kon sa may dira sa may the grandstand sa nga public plaza bomboan wala na din nagatambay gid kay ginabawalan na ini sila bomboan especially sa kagabihon. That's why ang iban ara sa may dalong sang Police Station 1 nagatulong ang iban ara sa Katedral bomboan. So ang update natin sa siyempre sa bomboan no medyo matugnaw diri ang huyop sang hangin no sa sagwa bomboan o kana sa parte diri sa Bacolod City no may mga bituon pa man kita nga makita apang bomboan subong niya do na gulugal umon sini ang aton nga kalangitan na pumatsya ko bubuan dugay-dugay da matalitsi naman no kaluyan tani hindi lang anay so matawhay gid subong bomboan ang Dalanon sa Bacolod City so kadamo na lang gid subong sang mga jeep nagabiyahe pa naganilabay-labay kaga mostly ini sa ila bomboan wala na ini sang barrier na naging pangkakas na ini kay may ara naman do nga pwede na ini kakson ang barrier samtang 70% lang sa gihapon no ang ila ni dapat nga masakay kag aware lang gid sila o kon mag-practice lang gid sa gihapon sa social distancing ka mag-wear gid sa maayo sa ila sila nga face mask bomboan. Amo lang na although subong niya kung makita no baski mas apis maski wala barrier no ti mga kauturan ta hindi maginamo kadamo nga nagasakay sa jeep. Amo gani bomboan so ang sa diri sa may plaza bala bomboan no so may mga manok na diri nga ginabulang nga nahigot kayo man bomboan kay wala ginakuha sang nagalabay diri no so may mga manok may mga inugbulang nga manok yes sa bomboan ang sulog na bala so may-ari ngala kung porting panglakaak ya amo gani bomboan nakibot bago ko laman ko wala sa nagpanakturo wala ko man siya nakita
Ari saglit sa akon nga atubang gid mismo sa may waiting shed, may duwa nga nakahigot nga manok bumbuan, so ginabulang ini siya o kon nasulog ini nga manok ang diri nga nakahigot daging obra na ginadibalay. Sino nagigot na dira? Siguro bumbuan ang naga-star diri sa may waiting shed, ila ni siguro bumbuan. Ako nang may nagatulog di kay may mga naga-parking diri gani nga mga motorsiklo diri sa may waiting shed agad mismo bumbuan. So okay sinoon na diri ako na kay ang mga tag-iya sini sa mga motorsiklo bumbuan no. Sa diri nga parte sa nga nagliligad. So try na din sila nga mahalinon tani galing kay naga balik-balik sa gyapon na bumbuan araban sila sa gyapon. So ang gin-allowed na lang gid hindi sila guro nga magatiner na lang gid. Ang wala na lang gid ang gina-allowed dining mga kung bala bumbuan nagapang ano na di sang customer o kung nagapang hagad ini sa mga kalalakihan ng bumbuan. So ginabawala na ini sila. That's why ang kumadumduman naton bumbuan atong gintiro dira sa may barangay 2 nga si alias Mayang sa una suno kay Police Lieutenant Jeneto Pastrana nga diri na di siya sang una nagatambay sila upod na sang gintiro masang isa ka gabi dito nga si Halbero diri man ni sila nagatambay galing kay hindi na di sila makadiskarte bumbuan nagbailin dito sila sa may reclamation area o kon sa may barangay 2 which is ang ginasaka-saka na Manila bumbuan amo ini ang mga driver naman sang truck bumbuan. So diri hindi na gid sila makadiskarte diri ang mga sa parte sinisang mga kababainhan bumbuan no nga kung tawgon mga sa palda ini bala sila bumbuan kay ginabawalan na gid sila subong nga mag-atinir o kon magtambay bumbuan especially sa kagabihon kung aga okay pa din sila nga magapulupungko o kung magatulutambay pero kung gabi wala na gid bumbuan nga makita ka nga mga kapareho sina no nga mga kababainhan kag mga abis ka ng mga kalalakihan na bumbuan nga nagatambay diri. Amo gani man. So, ati subong niya nga agad o ka-okay man sa ato niya nga sitwasyon sa palibot, no? Why ga ulan, no? Okay lang. Although mga kauturante, amo gyapon, mamilag-pilag. Pero, ang mga motorsiklo or ang mga tricycle nga magkaladakpan lang ang mga illegally nga naga biyahe or naga suroy-suroy or ano ng plastada sinasang police station 1 do. Ano man, hindi man gidamo kadamo. Sa bumbuan so wala man gid na sang kagabi bumbuan sang pag-checkyer namon ni Bombo Carla sang mga motorsiklo sini especially dira sa may dalan no bala bumbuan ay sa diriya wala na di mayo may nagapasayang-sayang gid nga mga motorsiklo o kon mga tricycle kay ting bumbuan balandra gid sila sa may police station 1 kung diri sila maglabay-labay di o kung dira sa may isa mall sila be maglabay bumbuan kasi may nakaposting man dira nga kapulisan kag mismo dito sa may gate 1 sa nga Bredco Port bumbuan nagalibot man dito ang mga kapulisan kagabi gani bumbuan ang sa parte dito sa may Villamonte may ara mga curfew violators damdamo ini sila mga kabataan pa bumbuan mga lamharon pa nagasakay ini sila sa isa ka tricycle na mga isip namon do mga 6 ini sila kabilog. So alas 10 na to no manog alas 11 na gani bumbuan galago-lago pa sila ba na abtan ginamon kay nasakrihan nga ginakuha ini sila sa mga kapulisan gin pasakay sa patrol kag dito lang anay gindala sa may police station kay gina-release man nila pagka alas 4 sa aga so pahuway-huway lang to anay sila sa police station 4 ay pagkaaga gina-release man ini bumbuan sa mga kapulisan. Kasubo man ni bumbuan nga nagapatigayon sa checkpoint ining aton nga kauturan no nga mga pulis bumbuan dito sa may Banago area nga sakop na sa nga police station 3 which is ang mga motorsiklo ni bala bumbuan nga ang sakay o kon may ara ang kasanay bumbuan ang ginatan-aw gid nila ang mga lisensya kung inang motorsiklo ang ginadala. Okay, sige. No, so nakitan tama no ang aton iyang sitwasyon subong iyang mga kabiran no driya sa may palibot sang syudad sang Bacolod no sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So okay lang, why isang problema, I mean tiway man nagaulan no mga kauturan ta syempre given
hindi masyado ang mga pinakadto pagkari no sa aton iya nga mga kabombo no sa subong naman iya nga adlaw or sa subong naman iya nga aga no. So sige, 5 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. So sa aton yung mga kabombo sa diwata, sa mga kauturan tatin nga dapat magmata or magbugtaw aga pa, temprano pa, no? So sa liwat, bugtaw na, bangon na. 5 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 ang takna sa aga. Okay, sige, no? So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, amo ni ginabal naton sa mga pamati dira sa radyo 630 kHz sa inyo siningatag sa iya mga kabinan ka mga radio dial, no? Pareho ni subong ho sa ginauyatan naton nga radyo nga ari diri sa atubang ko ining radyo nga ini. So sa mga kauturan naton kay sa mga kabombo naton, mayara ka mo dira iya sang radyo nga kinatag sa inyo sang iban nga AM station, let's say sang RMN or sang Action Radio tinakalansang sa estasyon, no? Guba or sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo daladri sa daladri sa Bombo Radio, no, sa aton yung mga kauturan kay bayluhan naton ina, no. So sa aton iyang promo diri, no, kay may radyo ka na, no, para sa aton iyang mga kauturan, may bag-o ka na imo iyang radyo, no, tapos may pamilyete ka pa nga 1,000 ka pesos. So ano pa na ano ni gani pagtawag sa aton nga mga kabombo, ano pa ang imo siniya nga pangitaon dira, no. So daladre, no, sa aton nga mga kauturan nakalansang man or wala ha, basta ginhatag sa imo sa liwata, klarohon ko, basta ginhatag sa imo sang AM station, again just like RMN or Action Radio, daladre sa bombo kay bayluhan naton tinihaw may flashlight, may LED light, pwede pa kuryente or di battery, no. So pag on nga radyo plus may pamilete ka pa nga 1,000 ka pesos. So ano pang pangitaon mo dira nasa sa mga kauturan naton, ano ina siya, regalo sa inyo pamaskwa sang Bombo Radio, especially subong sa nagahilapit nga adlaw sang Paskwa. Anyway, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, Bombo Seal, okay naman, no, ang aton iya nga sitwasyon subong diri sa aton sa maya palibot siyudad sa Bacolod. So sa mga kauturan naton nga magwa subong iya nga aga, way isang problema kay hindi man magalumon ang aton iya nga mga kalangitan, Bombo Seal. Bomboan. So, maayo gid no ako na marami ang tiyempo subong. So, amo lang nakagina bomboan nga ang ginambal ko nga daw medyo magalumon ang kalangitan nga daw kaitom gid no sa parte gid sa north bomboan nga daw ba ko gani daw matupa naman o kun daw matulotalithi naman gamay. Pero kaluyan bomboan nga tani mag-init na kun magsulo sa naaw ini ang kalangitan kati may mga bituon pamantang gamay nga makita no. Amula ni bomboan, no, ang dalan o kon ang dalan sini matawhay gid sa syudad sang Bacolod. Amo to kagina bomboan ang na-mention ko, ang isa parte bala bomboan sa Banago area nga sakop sang Police Station 3 nga ang mga nagamotor sini nga gabi na mga alas 11 na o kon na alas 10 na pasado bomboan nga ini sila gina-checker sa mga kapulisan, especially ining mga nagaangkasanay kung ang driver's license ginatan-aw ini ang rehistro sa motor kung bala iya gid man sa nga naga-drive o kon santo sini sa lisensya sa naga-drive o kon siya gid mismo ang tag-iya sini. So ginapicturean ini sila bomboan, no. Isa ini ka pag-checker sa mga kapulisan nga ang mga nagaangkasanay babae, lalaki o kon lalaki man may picture gid ini sila sa Police Station 3 kasubong man ina bomboan sa may mga salakyan ng iba ng mga private cars, gina-check man ini kung may mga lisensya man sila,
kag ang mga naga-tricycle ni Bomboan ginapamangkot ini sila kung diin sila naghalin. Kung sa olabrahan Bomboan, okay lang ni kung may present sila nga ID kag kung may lisensya pagid kaga-restro ini ang ilang nga tricycle. Pero kung wala gani Bomboan no, ginaagaan gid ini sila o kung na ginapamangkot sinisang mga kapulisan kung amo na oras ara pa sila sa sagwa Bomboan kay may ginapatigayon nga curfew hours no. Humalin alas 10 hasta alas 4 sinisa nga kaagahon Bomboan. Okay, sige. Anyway, sige. Salamat gid Bombo Zil. Yes, sa Bomboan live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza. Ini si Bombo niya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Salamat gid kay Bombo Liani Zil Minardo sa unang hugnat sa balita gintulong sa aton subong yang aga. Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pagidiyang tupiko aton nga diskusyonan. Elang gida, standby! Bombo Radyo Bacolod. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Presidential survey, no? Sang tinalikdan bala? Di ba sa presidential survey, sa preference surveys, si Sara, siya ang nagapanguna sa national survey, no? Ginapatigayon, kag ginahambal, nga, most likely, amo na matabo, mga presidente siya. Pero, way back sa iyang announcement, naman hindi ma-mayor ko sa Davao City, pero damo iyang nagapati, no? Because nakitaan mo bala nga sitwasyon. Sa dalagan sang sitwasyon nga ti siya kaw nagapanguna sa survey amay mo presidente no ti may mo bala na no, ti ara na ho amat-amat nang nagagwa sa karon naibaluan naton di ba sang tinalikdan nga bulan weeks ago si Bongbong Marcos Jr. o kon si BBM nga why ni siya running mate subong no di ba siya ang nagapapili sa pagka-presidente. Si Senator, basahon nato ng sitwasyon si Senator Ronald De La Rosa
a long-time Duterte ally, kag standard bearer subong sang PDP Laban faction ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Kadabasa ko ni gani sang Energy Secretary Alfonso Cusi do. Nagatagring din ng dulunggan ko. Mambal na ara na naman. Ari na naman siya iya sa PDP Laban nga. Mayo lang gani nag-rollback kapon piso sa gasolina. Pero hindi gani maayo taas gyapon ng presyo. So, di ba la? Ginpukaw lang to gani kung tanawon mo si Bato. Ginambal file to sa pagka-presidente. Ho? Pero siya ni, may announce, may ano ni siya. May ara ni siya sang ginhambal si De La Rosa nga ginapush niya. Haman niya ako mapadalagan si Mayor Sara Duterte o paiway ko, tiba na yung bali alams na. Masubstitution gini nga matabo. Oh. Pero until now, it is still unclear ha. Hindi pa klaro. Anong pamatsyag nyo sa mga kauturan natin? Sa nag-upod sa atin subong sa Facebook Live or sa YouTube man? Pwede ka maka-comment. Anong pamatsyag nyo? O sa radyo, pwede ka maka-comment sa Facebook. Ano ang reading nyo yan sa dalaga ni Sara Duterte kung ma-presidente siya or maraming mate siya ni BBM, ni Bongbong Marcos. No? So, amo na ang ginabantayan. But definitely, because nga nagatlas na siya, madalaga ni siya sa national post. It's either presidente or vice-presidente, but unclear. Sa aton iyang mga kauturan kag mga kabombo, dumduman naton ang ang natabo man sa kay President Duterte. That is why nga nagligad pa lang no, sa mga kauturan naton. Dako ang pagpati sa pila naton yung mga kauturan nga ma-file ni siya sa national position si Sara Duterte. Tungod may nangin history ni siya sa bahin sa iya sining amay. No? Di ba la, dumduman nyo, si President Duterte, before nagalibot-libot, hindi ko yung mga presidente, mapush ko yung ni gani pagtawag man, ipush ko ni ang federalism, no? Form of government. Nag-file to siya sa pagkakandidatura, sa pagka-mayor sa Davao way back 2015 and even announced that he would not run for president. Anong natabo? Over a month later, he withdrew his mayoral bid, no? Or pagka-alkalde, kaya nag-file sa COC para sa pagka-presidente. Kag Sara had, di ba, last time hambal niya, wild conjectures na, lies na, intriga na, chismis, rumor na. Nung ginambal, yung mapapili ko sa nga mangin running mate ko sa ni Bongbong Marcos. Oh. Or magapapili siya man sa pagka-presidente, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So ara na. Ti kahapon hibi si Bongo. Gusto ko man, no? Nag-emotional sa nagtululuwa niya. Gusto ko man nga magpapili sa mag-serve as vice president, pero kailangan kong umiwas, no? Itong kandidatura ko bilang vice-presidente ay maaaring magbago. Kasi hindi ko maiwasan. May mga changes po sa politika na sabi ko nga, napakadumi. Dito ka na nga gustong magserbisyo sa kapwa mo Pilipino, merong mga pagbabago na wala naman po akong magagawa dahil po may mga posisyon naman na alam niyo, itong problema about the substitution dito sa politika. Maaring may mga babago sa mga tatakbuhang posisyon sa mga darating na araw. Ang problema po dyan, kailangan ko umiwas. Gustuhin ko mang magsilbi sa inyo bilang inyong vice-presidente dahil sa kagustuhan ng ating mahal na Pangulo, kailangan ko pong umiwas. Malalaman nyo lang po yan sa darating na araw. Di nga kinanglan mo maglikaw, ti kay ara na mo. Iban nga naghahambal. No? Ibi ka lang daya, pero ti iban naghahambal. Well, planned man na. No? Alams na. Oh. So, anong mangin away subong sa national? So, mapaiway si BBM, Bongbong Marcos, or maininkwentruhanay sila? Ti ang mga analysis naghahambal kung si Bongbong Marcos hindi pwede mainkwentruhanay sila ni Sara Duterte or else lumusot di karon ang pink Leni Robredo. Although diriya
Sa kay Vice President Leni Robredo, ati confirm na gid man yang nag-announce gid file siya sa COC niya mapili sa pagka-presidente. So portek sadya ang mangin mangin mainit no ang ininkwentrohan ay sa pagka-presidente sa pungsod Pilipinas. Here comes no pila na sila no sa aton nga mga kauturan. Why pa ka-announce si Bato de la Rosa kung maano siya. O kung masigi pa siya or why na no kung mag-announce iya si ni gani pagtawag kung mag-announce si Sara Duterte no so amo ini sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo well see ang matabo sa masunod iya nga mga inadlaw balantayan kay again ang on November 15 amo ni ang deadline no sang pag-file iya mga kabinan sang substitution nga maka-substitute ang isa ka kandidato amo na iya ang mga mga taktika nga ni kani pagtawag para mas iba ni gambalahan nga asubong si Sara Duterte ba announce para mas shield anay iya alams na abalo ka si President Duterte ti amo nang iya sining nga mga kung tanawon ta base sa natabo sang 2016 sa nagpapili siya man gani why niya man to dayon gin anong lawas niya gin balandra kaya man nila gani kung early ka nga da nagapick no dugay masarurot ka na lang pero ti kun ulihi ka magdeklara ti mahimo ti mga political moves na nga sa depende man na sa style no balikan tang patrol bombo Kim, depende na sa style no sang tagsa iya ka mga kandidato. So ang aton ya, kita yang mga pumuluyo, we have to aton nga desisyon isa lang na iya ka boto pero dapat pangamuyuan tagid na. Pangamuyuan tagid na iya. No, I mean isa lang ni ka boto pero sagrado ni katama nga boto ta. Sinong ibutang ta? Mangin ang aton niya ang mangin masunod nga presidente nga ran sang pungsod Pilipinas mo. Hindi tayo gusto nga pagbutang ta sa pwesto ya og tasan ta, no? Debla, dapat we have to be we have to be very responsible sa pagbutar naton. Ibutang mo gid sa pauna-una mo, deserve niya ni or kay manti namian lang kuya sa iya, no? Debla mo gid na. Kitaya, may tagsa-tagsa taya ka mga preference yung sino niyang nanamian naton niya mo, debla? Hindi mo man na iya, ang tao ya, hindi mo na iya madiktahan yang iya nga balatsagon. No? Kung sino yang iya yung napulsuhan, kung sino yung nanamian. But over than that, sa nagustuhan mo, kinala paminsaron mo, ay ni, deserve yaman gid ni? Or hindi niya ni deserve? No? Sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Deserve niya ni? Or hindi niya ni deserve nga ibutang nato ni siya sa pwesto ang mangin masunod iya mga kabinan no nga presidente sang pungsod Pilipinas. So dugay-dugay yari naman iya mga kabinan ang ato niya mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Wow, kahapon nubo kaso ta naman no 15 naman ang kaso naton sa COVID-19 diri sa aton sa may syudad kabay pa diri sige lang yari na aton mga sister stations Bombo Radio Western si Bombo Liani Zil Minardo sa sugdugang pang mga balita. Bombo Zil, please go ahead. Go ahead. Mag-live-in partner no sa bypass operation sa San Carlos City Police Station kung sa diin na bomboan ang suspetsado ng kilala kay Christopher Cabansag Pacanya, Christopher Cabansaga Pacanya kag sa Angel Villarante Gonzales nga na residente sa nga Purok Kalingling nga sakop sa nga syudad sini sa San Carlos City, Bamboan. So ang si Pama o na si Suno no sa kaya Police Captain Roger Pama ang isa ka suspetsado diri nga amo si Christopher Pacanya isa ini ka high value individual no kaga street level individual naman ini ang iyang kaupod o kanang iyang live-in partner sini Bamboan. So ang nakuha sini sa mga suspetsado yara sa 15 ka sa siya ginasuspetsahan sa Bamboan nga mayara
value price o kana standard na value nga 40,800 pesos. Mabuan sa subong ining mga sustentado yara na nakahunong sa San Carlos City Police Station kang nakatalana nga pagapasakaan sa nga kaso sa paglapas sa Republic Act 9165. Nga sa mabuan kag ang anay Bacolod City Police Officer City Director nga si Police sa Bambuan. So, Police Brigadier General Flynn Ekman Dongbo, no? Ang bag-o na nga director sa nga Police Regional Office 6 ako na gina-designate ini siya Bambuan, no? Sa nga Philippine National Police or Western Visayas. No? So, no, ini sa special order nga ginisyo sa nga Philippine National Police Headquarters o kana Camp Krame sa nga adlaw, subong nga adlaw, no? Nobyembre 10 ini ang mangin epektibo ang mando sini sa nga PNP headquarters. Si Dongbo ang magbulos kaya Police Brigadier General Rolando Miranda nga igari assign naman sa Office of the Chief of PNP sa Campo Crame, Bambuan. So si Dongbo ang nangin City Director sa Bacolod City Police Office adtong January 2016 kag gina-relieve sa adtong January 2017. Antes sinisang nga reassignment niya Bambuan. So, dito sa 2000 dumduman no? Tsakto na 2015 siya nangin City Director sa Bacolod City Police Office. 2015. Na-relieve siya. May relief 2017. order siya sa 2017. Yes. 2017, so more or less 2 years, no? Tsakto. Yes, kaga ginreassign ini siya, kaga na pungko bilang isa ka head sang Integrity Monitoring and Enforcement Group o kuna IMEG sini kagang apat pa ini ka iban nga police officials ang nalakip ng sa ginreassign sa idalom sang amo nga special order. So karon na Bambuan, so pagahiwaton ini ang turnover ceremony no sang kay nag-retire na si Police Brigadier General Rolando Miranda kag dito na siya ipadala Bambuan sa may Camp Crame sa opisina mismo ni Chief PNP General Guillermo Elizar. So amo ina Bambuan ang balita no gikan sa patrol Bambuan. Sa subong nga aga nga madulong naton nga balita Bambuan. So sa subong Bambuan na matawhay gid ang syudad sa Bacolod kag ang dalan nagamatamat na ini damo diri ang mga kauturan naton nga nagabalantay sang jeep. Ang iban sini sa ila Bambuan halin pag sa ila obrahan, ang iban pa pakadto pa lang ini sa ilang mga olubrahan o konpuloyan na Bambuan. So ang mga jeep nga nagalabay-labay diri so nag-amat-amat naman na damo kag ang sa mga public plaza may ara na naga-walking ka nag-jogging nga Bambuan. Okay, sige. Salamat gid, Bombozil. Bambuan naman to ang mga balita gikan sa patrol. Ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Salamat kid kay Bombo Yanizil Minardo sa dugang pa mga balita gindulong sa aton subong iya nga aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Again, digayari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas no para sa aton iya nga pag patigayon sang region-wide tie-up subong iya nga aga no ang aton iya nga mga sister stations Bombo Radio Iloilo, subong man naton mga sister stations, Bombo Radio Rojas, ang flagship station naton, Bombo Radio Iloilo, subong man naton mga sister stations, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo. Wow, kahapon at least 14 ang 14 ha? Down 14 na lang gidya kahapon ang COVID-19 cases naton nga nagdugang diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod as of November 9. Nubo na gid no. Yeah, so yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Balita no ang koreksyon aton sa sister station Bombo Radio Bacolod. Bacolod, welcome and good morning. Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Subong nga adlaw, pinakaunan siya nga vaccination rollout para sa nabaton sang tinalikdan nga ni Sputnik 5 vaccine bala no. Ang ining Gamaleya Sputnik vaccine November 10 subong diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod ang target sa niya bakunahan 200
to 300 ka mga individuals. Kaya di na ibaluan ongoing man rin amo niya nga vaccination sa pediatric, sige-sige, ga-average 500 to 600 tag sa kaadlaw. And then sa mga kauturan man namon, no, nga sa mga vaccination centers nga ginapatigayon lakip na mga malls sa sining ongoing vaccination. Kaya in fairness, kahapon 14 na lang gid lamang ang nagduga nga kaso sa COVID-19 diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Kag subong man sa dugang panamon nga balita, kahapon iyari diri si Department of Labor Secretary Silvestre Bello, no, so diri no sa iya sini nga pagbisita ti ang maayo niya nga abing balita pang promisa niya para diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nag-distribute siya sang kapin 16.6 million in assistance sa 2,355 ka mga Bacolod kag Negros Occidental nga mga residente, no, mga residente diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kag mga 110 million more ialokar niya para sa next year's budget sining dole tupad program bala, no, nga sang Department of Labor and Employment. Kag gin-emphasize niya gani nga illegal ini siya ang no vaccination no work policy. Amo na hambal niya, illegal gina siya kung may kaya nabakunahan, hindi kaya paobrahon. Kag subong man ti sa dugang panamon diri iya nga balita, kagabi ito pilason ang 13 anyoso nga babayi matapos masalabat sang bala sa Purok Isla, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod, no? Tiyang ginambal diri sang 62 anyos nga si Silvestre Kahina nga nagaano siya kuno may gin-check niya lang iya nga armas ni may nagsupon nga bala tigin pul niya gulpe lang nga nagdupok samtang nagatanaw siya tinaigo ining 13 anyos nga biktima. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat kid Bombo Radio Bacolod. Check man naton karon Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Okay, sunod. Sa bugos nga probinsya sang Capiz, una kita na sa COVID-19 update diri sa amon sa probinsya. Usa rin kahapon nga adlaw pulo gid lang ang nagdugang nga nagpositibo sa COVID-19 diri sa amon sininga probinsya. May mga nagka-recover nga nagadangat naman sa 28 no or 28 yes kag isa kadugang nga napatayan. Mayari na kami diri sa total confirmed cases nga 9,396. Pag sa ini nga numero ang mga naka-recover diri 8,810. Ang amon subong nagkalamatay nagdangat na sa 446. Ang amon subong nga active cases ara na gid lamang sa 140. Sa dugang namon diri nga balita ang preso or ang person deprived of liberty o kon PDL nga nakapalagyo gani no sa quarantine facilities ang Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP dira sa may bahin sa ang Barangay Santa Cruz sa Banwasang Dumalag ti nadakpan man siya balik diwat siya sa amo nga pasilidad. Kay man ining persona ining PDL gani nga nagapalagyo no nakapalagyo ni siya sa hindi man sinisang investigasyon naging sugpon-sugpon yung mga habol kay manining building nga ini Bombo Radio Western Visayas 3rd floor no tatlo ini ka panalgan kag ginsugpon-sugpon gani sining ginkilala no ining PDL naging kilala kay Christopher Formalidad nga taga Barangay Kabatuan sa bahin sang probinsya sang Iloilo. Kag may kaso ini siya nga paglapas sa Republic Act 9165 o kung ganini nga illegal no nga pag duso kag paggagamit sang illegal nga droga. Di nagalagyo ni siya galing kay hindi man siya kapalagyo gid kay man may ara man nga daga bantay. Hay natulupang dan siya nga way niya sang nag head count to do kulang man isang isa. At dito natalupang dana nga ang persona nga nalagyo amoy ning si formalidad. Pero balik sa liwata
sa amo nga pasilidad kag ipaidalo mini siya sa 14-day quarantine. Kay man nibaluan man naton nga antes remit sa BJMP gid sa mismo diri sa San Jose sa Rojas City, ginapaidalom danay nga atong mga PDL sa quarantine para man nga para man nga ma-safe or para masiguro nga waay gani siya sang virus dala sang COVID-19. Ang ginahugot sa karon ang ang pasilidad para man hindi na mahimo pa sang iban man dira nga naka-quarantine ang amo nga pagpalagyo. Sa dugang namon diri nga balita sa pag-abot sa vaccination na drive-thru sa amon sini nga probinsya ti ginmasiling madasig no ang amon diri nga vaccination kay man sang damlag lang naka 100,000 vaccination no ang amon diri nga syudad sang Rojas. Sige sa gihapon ang pag-alabutan sa mga COVID-19 vaccine kay man dapat namon ini malagas kay man nagligad to nagambal no daan ng aton nga presidente nga kon sino ang local government unit nga mahinay ang ilang vaccination rollout pagapasabton sang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Nagamatamat man diri dasig ang amon sing vaccination sa amon nga probinsya. Kag nagabato naman kami diri sa karon sang mga walk-ins na kay man sa top kinahanglan lagi magpalista pero sa karon na nagabato na ang syudad kag amon diri nga probinsya sang walk-ins. So para mo nang mga madalagpuan ng mga balita diri sa amon syudad kabugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Rojas. Check man naton karon Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Welcome kag good morning man Bombo Radio Western Visayas. Bombo Richard ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita diri sa amon sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Based to kagapon sa kay Malay Tourism Officer Sir Felix de Los Santos nga kun sa sin amat-amat nang gid no nga nakakabangon ang amon nga may isla sang Boracay ini matapos nga siyempre napiktuhan gid no sang ini nga pandemic na ini nga dala sang COVID-19. Based sa ilang record sang Malay Tourism Office nakalista na sila sang kapinsa nagabot sa 181,232 no ka mga domestic visitors umpisa na sang bulan sang Enero tubtob bulan sang Oktubre subong dag-on based sa iya nga umpisa sang Nobyembre 1 hasta 7 ang mga bisita nga nag-abot sa isla sang Boracay daw nag-abot na kita nito sa 13,134 kung wala na gid nang naba sa 1,000 kada adlaw ang nagatabok to sa amon nga may isla sang Boracay. Ang laban-laban nga nagatabok dito nagalin sa NCR or National Capital Region ag sa ibang pagid nga mga lugar diri sa aton sa Pilipinas nga luga naman ang pag-abot sa mga sinunundan sa ini nga COVID-19 pandemic. At ginapabilin lang sa amon nga Malay Tourism Office nga sa mga closed door establishment ba lang nga ginapasugtan ang 50% no capacity samtang sa open gatherings 70%. Nami na gid damo na to nga tawo ang turista sa isla sang Boracay. At sa dugang pagit namon diri man nga mga balita sa amon sa banwasang Kalibo basi mag-implement naman kami din no sang hindi na gid mandatory ang pagsuksok sang ginatawag face shields. Ay na matapos ang mga pipila ka maging patigayon nga mga meeting sang mayor sang Kalibo upod ang iya nga mga municipal interagency task force mo tong naging kadesisyonan so i-implement na diri sa amon sa Kalibo kay man damo man na nakanotisyar nga daw ang pamalang ang pagsuksok sang inang official daw compliance manangkit kay kon makasulod na sa mall tapos nakasulod sa entrance pagsulod na to sa sulod daw ginobra lang ang hair crown ng ila to nga facial so daw nakapaminsan sila nga wala tulaon na kay nagatugas ang bala pagkalhit sa dalanon kaya ang iba nga facial kinapabayaan lang po kay plastic pagidi na amo nang iba man nga nasong kung ang iba namon nga drainage system dire
barado kay damo na nga plastic. Kag sa dugang pagit namon nga mga balita no diri sa amon sa probinsya sang Aklan may kantanan man sa kwan bala ang kwan bala ang sa information nga ang mga pamasahe diri sa amon tanan na nag-adjust no nag-adjust ng iban mga sinulundan ang pamasahe na lang gid diri sa amon ang wala maka-adjust ang sinulok tanay pasigapon di daw pandemic fare pandemic fare na kung sa diin gatos ang pamasahe so nagapulahat ning amon nga mga commuters nga dapat adjuston man na kay 70% seating capacity na jeep, bus kag iban pagid so dapat magdubo naman ang pamasahe kay commuters pa ang makaluluoy. So ginahatagan naman na sa aksyon sa amon dira nga taga LTFRB pero hoping nga dapat as soon as possible ma-adjust na ni kay nagareklamo na ginaamon din nga mga sumulakay. Walang naman nagapuna namon diri nga mga balita sa Kalibo, isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Kalibo. Mga balita diri sa amon sa syudad kag probinsya sang Iloilo ining ika-15 ng adlaw sa pag-usoy sang mga kapulisan sa solbar no sang kaso ni Claire Diergos murder case. Ati 15 days na wala gyapon ma-file ang kaso sa mga sospetsado. May nagagwa diri ganing istorya nga ba si irigalo nila ini sa malugsulod nga bag-ong Regional Director sang Police Regional Office 6 nga si Police Brigadier General Flynn Dongbo, Chief sang Integrity and Monitoring and Enforcement Group nga subong may patigayunon nga turnover command ceremony diri sa Police Regional Office 6 nga mismo si PNP Chief Guillermo Eleazar ang magapatigayon sang turnover ceremony. At yung nagagwa rin nga basig nga karon masolbar ang kaso, may ara nga mag-surrender or may ara nga development nga ipabalo sa bagong regional director ngati after 15 days solbang kaso ang na-file na sa mga sospitador sa suspect sa dugang pagid nga mga balita ning mga transport groups din naga-request man sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board kag Land Transportation Office lakip na ang PSTMO namon diri sa traffic management nga pangsawayon man ang mga driver nga nagapatuman sang full seating capacity sa ilang mga salakyan. Di ang mga drivers na nanitanik kabalo kung pila ang 70% sang ilang salakyan da. Pareho sila kung 20 ang seating capacity sa ilang salakyan, 14 lang na sa kaon nila. Sila man na makakontrol nila dapat nga sa wayon pa. Pero ti siling sa transport group sila mas mayo gid nga may nagabantay, may nagatukbil, may nagapaintindi kag may nagasaway sa ila. Samtang masobra na pulo ka mga ido ginapamatay sa Aduak Barangay ito sa Buenavista Guimaras 13 tanan ka mga ido pamagi sa paghaboy sang mahilo nga tinapay. Abi mo ano ang nakita ka na si plata nila motor riding suspect man mo ang suspect ni nagasakay man sa motor tapos golpe lang itsad ang tinapay nga mahilo haboy da sa sulod balaya. Ang delikado man siling sang pila ka mga tawo to nga basi mapudyot sang bata kag bata magyakaon ang bata ang mapatay. Kay ti mga 13 tanan to kaido ang na record nga napatay sa duha ka barangay sa Banuasang Buenavista sa probinsya sang Guimaras. Nadugang pagid nga mga balita ko speaking sang vaccination dito sa syudad namon diri 92.11% na nadugangan pa ni. Sa probinsya out of 1.4 million nga target sa pangkabilugan nga masubra 2 ka milyon nga total population, di dapat 70% mga 560 plus thousand pa lang ang naka kompleto no sang ilang first dose kag may 300 plus para sa ila niya or 400 plus para sa 1,000 para sa ila niya second dose. Damo na tisubong ang ideya ang amon nga mga vaccinators diri plus may ginatos ka mga ginahire diri nga mga vaccinators ipakatuon sa mga island barangay sa iti mismo gani ang presidente sa iyang Talk to the Nation nagtanaw man diri nga maybe by
November 29 to December 1, tatlo kadlaw nga nationwide nga pagpadagayon sang pagbakuna kadungan man sang kadlawan ni Gat Andres Bonifacio. Nagahandom na gid ang aton sa nga pungsod nga makabalik sa normal kag madabot ang herd immunity by 2022 makaruruligwa na kita Bomboan, Bacolod. Bombo Richard, amo gid. Amo nang pila sa mga natanaw kay hopefully ano mo lang Christmas naton. Although hindi man gid just normal nga pareho guro sang before the pandemic, at least amo nang ginatawag nga new normal. Wala halog na ang restrictions, makauturan ta, makabiyahe na para basta fully vaccinated, no? So hopefully maabot ang herd immunity kay man by next year 2022 may election nga dana no na karon na matabo, like for instance kung election tapos kung ikaw na quarantine ka election day nanong plastada kundi libog na sang COMELEC hindi mo man pwede i-deprive ang tao hindi siya kaboto mo, debla mo Richard. Amo gani nga subong pala ginapreparahan na di sa amon yang booster shot. Magambal sila ni goni mga booster shot na kami din. Kay ti mismo ang syudad aggressive man katama sa kampanya sa pagbakuna. Kagusto naman nato may nagagawa kanito ring istorya nga sa mabot sa nga Pasko kung may Christmas party man ng pamilya or ang inyo dira nga mga upod sa panimalay dapat mga fully vaccinated gid lang. Damo man na nabatian ko sa mga government offices nga kung pasugtan sila nga mag-party dapat mga fully vaccinated na lang man Rojas. Amo gid na no, posible amo gid na Bombo Richard man ang ilang nga paghimuon sa sining palabuton nga Disyembre kay man sa karon ginasakuan na gid no nga antes magtakop ang tuig 2021 maabot na sa aton sining gobyerno diri sa aton pungsod ang herd immunity. Kaya man mo na ila sining luyag no nga makahulag na kita sang ligwa para man ina sa aton at tanana. Para paganihambal no sa aton si Presidente Bombo Richard nga ginadala niya lang ganiya sa joke, base pa malang sa sininga pagi, mapaturok ang mga wala pa magabakuna, kay man ginsiling niya nga, ang mga hindi bakunado, ang mga laway, Bombo Richard. Amo gid, anyway, amo man ang handom sang tanan, bisan diin lang, bilog nga Pilipinas. Sa inyo, dira sa Kalibo, Bombo Leonard, anong gina-expect nyo? Kasi may bago na kita nga Regional Director sang Police Regional Office 6 nga mapatigayon sang command ceremony karon Kalibo. Ang amon nga expectation siyempre makabulig na sang kanbala hatag hustisya sa mga pipiladi ka mga nagtuhaw nga krimen partikular diri sa amon may mga nagtuhaw subong 2021 nga mga pagpangtiro patay sa mga miyembro sang riding in tandem. So far kung interviewon talang ang mga hepe sa mga police station siling nila may mga a person of interest pero pila na kabulan way man gid sa na-file nga kaso. Kabay pa nga maka-urge na nga ma-solbar ang mga unsolved cases dire kay damo din nga mga unsolved cases nga subong way gid mahatagan sang hustisya kag siyempre atagan man sang hustisya ang mga mga pulis pipila man lang man ang mga pulis nga daw mga pasaway Bombo Richard. Amo gid dira sa Bacolod may background gini sila ni Police Brigadier General Flynn Dongbo Bacolod. Correct. Nangin BCPO director ni siya sa amon sa may siyudad sa Bacolod way back 2015. And then nagwa ang relief order 2017. So more or less duha man diri siya katuig diri sa amon sa may siyudad sa Bacolod, Bombo Richard. Dali lang Bomboan, may nabatian ko nga mga letter Y kung nga mga apelyidong backer. Sini mo na nga daw siya ginang napilian, Bacolod. Aba? So, bahati, posible man na. Kabalo ka, hindi ka mabuta nga regional director kon. Siyempre, una, dapat bet gid siya sang sang aton nga PNP chief, amo na nabutang siya nga regional director. Pero, during that time, sang BCPO director siya,
sa una, do ka, makambal ka guro, okay lang. Although the why, man gid kita sa may makitaan, gid nga exemplary niya nga performance sa iya. Pero ti base pa man kung regional director, base kung mauna ti hambal mo gani, ang Claire Jergos sa keso, 15 Diaz na, why pagyapon ma-file ang kaso, ga countdown ka mo dado, ara naman daw, ginahambal naman sa PNP, ara na ano na namon, ti dugay-dugay, why, magyapon na file ang kaso, Bombo Richard? Amo man ang ginahandom namon ang masolbar kag sa pagsulod diri as regional director sa turnover ceremony karon. Amo man ang ginahandom sang taga Iloilo nga masolbar kag taga Guimaras nga masolve na ining kaso. Sa Rojas may palinton kamo kay ihutik ta karon sa kay RD Rojas. Yeah, ang ginahandom man sang tanan nga Bombo Richard nga malapawan niya pagid man ang manghinimuan man ini anay regional director Police Brigadier General Rolando Miranda, Bombo Richard. Amo man ang ginaulat ang kay team iba nagano si RD Miranda. Sige, hindi talaga mo pagbalikan na. Salamat din sa aton sa sisters. Okay, sige, salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. Suway na kita may nabili niya tiyempo sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Manging kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba.
apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sa Miyerkules, Nobyembre 10, 2021. Kagkaroon sa ato nga mga Pangulong dinalaano nakita sa top story of the day. National Vaccination Drive pati gayon sa Nobyembre 29, tub Desyembre 1, base sa announcement ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Sa mga nagapangunang balita lokal, fully vaccinated individuals hindi na mag-presentar sa vaccination certificate kung mayara sang bakuna card kung magsulod sa Bacolod. Dole Secretary Silvestre Bello,
Liwat nag-atag nga hindi mandatory ang COVID vaccination sa mga empleyado. Labor Department mayaras ang 1 billion pesos nga pondo para sa TUPAD program. Injection point number 2 sa Bacolod Bulk Water Incorporated, wala gihapon makatubod, tubtob, subong. Mayor Isko Moreno nagpanindugan Yung nga 300 magapabilin pesos nga na yan, no sa isang policy sa Manila. Naghangkat sa Manila government nga sarang makadangop sa korte. Sa mga nagapanguna nga balita, national political analyst nagapati nga magapadalagan si Mayor Sara Duterte bilang presidente, vice-presidente siya Senador Bongbong Marcos. Senador Bongo nag-anunsyar nga may pagbago sa iyang plano sa 2022 elections. Presidente Duterte liwat nga nagbalik sa disallowed expenses sa Subic Bay Metropolitan Authority sa idalom ni Senator Richard Gordon. Sa mga nagapanguna nga balita, International World Health Organization nagpaandam batok sa posibleng nga kakulang sang ringgila para sa COVID vaccination. 4 ka mga lapsag nalakip sa nasunog ang neonatal ward sa India. Balita sa negosyo, pondo sa Task Force LCAC sa masunod nga tuig, ginbuhinan sang Senado sang 24 billion pesos. Sa balita sa hinampang, chairman sa Philippine Basketball Association pabor sa vaccination requirement para sa mga fans nga magalantaw sa hampang. Balita sa entertainment, kasal na dayanay DILG Secretary Mel Sarmiento kag Chris Aquino, mangin simple lamang. Sa balita, espesyal, bana sa US nga ginpilit sang asawa nga magtaya sa lottery, nagdaog sang 119 million pesos. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radio, kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa tanang top story of the day sa Balita National. Ginanunsyar na ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapatigay ng gobyerno sang 3 kadlaw nga National Vaccination Drive umalin sa bulan sa Nobyembre 20 o Nobyembre 29 tubtub sa Disyembre 1. Sa nga Talk to the People nga idugang ang nasabit kapag bakuna sa pagdumdum sa kadlawan ni Gat Andres Bonifacio kung sa din ikonsiderar ang tagsa ka mga Filipino nga mabakunahan batok sa COVID-19 ang makonsiderar nga bayani. Nagjoke pa ang presidente nga kun ang ginbakunahan ng bayani ang mga hindi magpabakuna ang pagatawgon nga malaway. Naunanagin pa ni Vaccine Czar Carlito Calves Jr. nga magapatigan sang 3-day National Vaccination Drive pagod nga mas mapadasig ang paglabot sang herd immunity. I'm happy to report that to the nation that on November 4, we were able to administer more than 1 million vaccine doses or 1,119,189 doses to be exact. Isang araw lang yan, 1 million na nabakunahan. And I would like to congratulate the National Vaccination Operations Center, the DOH, provinces and LGUs for recording this milestone. This is indeed a very welcome development and I urge everyone to work harder and further increase this rate in the coming days and weeks. Alam mo, wala na tayong problema sa awa ng Diyos. Maybe I hope that this will really maybe suffice moment kasi nandyan ang tao ang kulang. So, we intend to vaccinate maraming tao kasi marami na tayong bakuna ngayon. So, panahon na talaga na lahat mabakunahan. And as a matter of fact, meron kaming plano na almost 3 days or 2 days na vaccination lang. Walang gawin kung hindi magbakuna lahat. Si Presidente Rodrigo Duterte. Ginpayag ni Presidente Duterte, may kinamatarong ang employers nga magpamalibad sang employment sa aplikante nga wala na bakunahan. Inihang payag ni Duterte sa tungasang diskusyon sa paghatag sang disincentives sa mga bakunahan pa lang batok sa COVID-19 sa piyak sa nag-improve nga vaccine supply. Suno kay Duterte, mayara sang kinamatarong ang employer nga magpamalibad o kung magbaton sang empleyado nga wala na bakunahan kag maupod sa iban nga mga empleyado sa factory o kung sa lugar sa bisan ano nga negosyo
negosyo. Pagod ang empleyado mag-umpisa sa paglaton sa tanan. Gina-indicate man ni Duterte nga mga employer nga magpamalibad sa wala na bakunahan nga mga individual ang nagaprotekta sa ilang propiedad, investments kag negosyo. Kay ikaduha, ginaprotektahan ang mga empleyado. Suno kay Duterte, legal lang sa mga employers ang hindi pagbaton sang hindi vaccinated. In this case, you are all protecting your property, your investments, your business. And second, that you are protecting your employees of, because you can be contaminated again. That's the problem with COVID. Sana ibang sakit, pagka tinamaan ka, you get the immune system in your body. Itong COVID, it can contaminate again and again and again. Although every time it visits your body and you have the bakuna already, the attack, the severity of the damage to your health is lessened progressively. So ganon. But I think it's legal for employers not to accept people who are not vaccinated. Tama sila. I agree with them. Ano si lawyer, sabihin ko, mukhang tama ang ginawa ninyo. You're just protecting business and other people. Si Presidente Rodrigo Duterte. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapangunang balita lokal. Hindi na kinahanglan sa vaccination certificate kung mayroon na sang bakuna card ang isa ka persona sa Deputy for Medical sa Emergency Operations Center sang syudad sang Bacolod. Madumduman nga sang Lunes, ginlunsyer na sang city government ang bakuna card nga magaserbi bilang passport para sa mga fully vaccinated individuals sa pagbiyahe sa sulod o kungwa sang syudad. Inimayera sang QR code gangay sang backtrack kag nakabutang mandiri ang petsa kung saan ginbakunahan kag brand sang vaccine na gingamit. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Chris Rongon, imbes nga vaccination kag vaccination certificate, sa rin nga magamit ang bakuna card, sarang man ini nga magamit sa bilog nga pungsod. Pangod sa QR code sini, hapos nga ma-verify sang magabaton na nga syudad o kung probinsya ang vaccination status sa isa ka persona. Sa mga luyag magkuha sang bakuna card, sarang nga makatawag sa 435-4168. Instead of having a vaccination card and a certificate, this is already prepared as one document. So, ato nga bakuna card, ara na ang details mo sa imo bakuna, plus may QR code which will verify the authenticity sang imo yang vaccination. Ang kabayan sa pagbahayag ni Dr. Chris Rongan ng Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Ginathag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga hindi mandatory ang vaccination kag hindi dapat pagpilito ng isa ka tawo kung hindi ini magpabakuna sa pagpadulong ni Bello sa Negros Residences agod saksihan ang pagpanagtag sa mga ayuda sa mga tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program o kung tupad recipients. Ginpahayag sini nga napaidalom ang sosyedad sa demokrasya kag ang kada isang may kahilwayan sa pagpabutyag magluwas lang. Akon magluwas lamang kung may layingan, magapahimo sini nga mandatory. Gin-explicar naman sang Labor Secretary nga may resolusyon ang Interagency Task Force nga no vaccine, no pay. Panglimitado lamang ini sa 3 ka mga sa isang negosyo nga ginalakipan sang restaurants, hotel kag wellness workplaces o kon mga barbershops kag spa. Suno sa iya may mga restaurants nga hindi pagpasudlon ang mga trabahante nga hindi bakunado bangod ginadumilian gani ginaabisuhan sila anay nga hindi magsulod apang sa sulod lamang ini isang 15 dias. Yung vaccination is not mandatory. Hindi mo pwedeng pilitin ang isang tao kung ayaw magpabakuna because we are under a democratic society and every person has his own freedom of choice. Kung ayaw niyang magpabakuna, hindi mo siya pwedeng pilitin.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III. 12 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga bisan sino ang sarang mag-apply sa tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program o kung tupad program sa Department of Labor and Employment. Sa pagpadulong ni Bello sa Negros Residencia, sagod nga saksihan ang pagpanagtag sang ayuda sa mga tupad recipients. Ginpahayag sa nga maskin sino ang nga maka-apply sa programa apang nag-rely man sila sa mga kongresista bagod sila ang mas nakakilala kung sino sa mga constituents ang nagakinahanglan sang ayuda. Sunod rin, sarang man nga makapasa sang impormasyon ng mga senador o local executives bagod ila pa man i-profile ang mga beneficiaryo kung sila ang qualified kaga paaprobahan sa sulod sa napulutub-tub 15 kadlaw. Sunod sa iya, sa nagpungkoy bilang sekretary sang Dole, hindi maglapaw sa 1 billion pesos ang budget nila apang bawod sa pandemic nakaangkon sang dalago nga ayuda para sa mga formal kag informal kag overseas Filipino workers gani nagdako man ang ila nga budget. In the implementation, anybody can apply. Pero considering na merong mga congressmen and congresswomen, we also rely on them kasi kilala nila kung sino sa mga constituency nila ang nangangailangan ng ayuda. We rely on them to submit yung list ng mga beneficiaries. Pag-submit nila, i-profile namin yung mga sinubmit nila, and if they will qualify, patatrabahoin namin sila ng 10 to 15 days, and afterward, we pay them. Si Labor Secretary Silvestre Bello III. Makaligad ang 4 katuig tubtub sa karon. Wala pa makatubod ang injection point number 2 sa Bacolod Bulk Water Incorporated. Apisar sa kontrata sini sa Bacolod City Water District o kon Basiwa, na ibaluan niya injection point number 2 ang nahamtang sa Banwa sang Murcia, Negros Occidental, samtang injection point number 1 naman ang yara sa Barangay Granada, Bacolod City. Ang injection point number 1 ang sa karon nagaisahanon nga nagasupply sang tubig sa syudad sa Bacolod, nga naga-deliver sang napulo tubtub 15 ka milyon nga litro sa kada adlaw. Madumduman niya ang kontrata sang Basiwa sa Bulk Water Incorporated. Ang una nga maga-provide sang bastante nga augmentation sang tubig sa syudad sa Bacolod. Suno kay Engineer Michael Soliva, General Manager sang Basiwa, may mga gina-workout pa mga ini nga proyekto nga apektado bangod sa pandemic. Dugang pa sini nga mayara man sila sa problema sa operations nga nagatugas ang delay sa pagpasaka sang supply sa syudad. Apang pasalig sini nga may mga lugar na sila nga amat-amat na pasaka ang water supply. Suno kay Soliva, nagalaw man ang mga ini nga makakita sang additional nga suppliers sang tubig nga magkakooperar sa ila antes magtakop ang tuig agud mapasanyog pa ang serbisyo sang ahensya. Sa piyak nga bahin ng Bacolod Bulk Water Incorporated naman ang may ginaasikaso pa nga operational problem sa ilang planta. Ini ang rason nga hindi makadeliver ang nagakaigo nga supply sang tubig ang kumpanya. Aminado man si Soliva nga dako ang deficit sa Bacolod Bulk Water Incorporated sa water supply kung ipaanggit sa ginpromisa sa nakasugtan sa Basiwa. Samtang ang injection point number 2 naman sa Banwa sang Murcia nagapabilin nga wala sang progreso. Nagalaw naman si Soliva nga magahatag sang update ang kumpanya na tuhoy sa proyekto. Pasalig naman sang General Manager nga nagahatag sila sang penalty sa kumpanya bangod sa wala sini nasunod nga promisa na tuhoy sa kadakuon sang supply sang tubig. Subong man sa hindi pag-operar sang isa ka planta. Pag-encounter na sila ng mga operational problems sa ilang planta, para kung yung effect na kung sila ka-deliver reason na hindi kami fully supplied yun, nakadako sa deficit. Sa Murcia, ang ilang bulk water, wala pa itong progress. Ina-impose ka rin yung mga penalties. Ina-charge namin sa ila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Engineer Michael Soliva, General Manager sang Basiwa. Dako nga kadugangan sa Police Regional Office 6 o kon PRO 6 ang isa kagatos ka mga panibago mga recruits sa Philippine National Police o kon PNP ang nag-take oath sang Lunes. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa PRO 6 sa isa kagatos ka mga recruits, 84 diri ang patrolman samtang 16 naman ang patrolwoman. Ang oath-taking ang ginpatigan sa PRO 6 headquarters sa Camp General Martin Teofilo B. Delgado sa syudad sang Iloilo. Ang isa kagatos nga recruit sa ginalakipan sang 52 ka mga sa Negros Occidental, 21 sa Iloilo,
11 sa kapis, siyam sa antike kag 7 sa aklan. Ang mga bagong nga recruits ang magapaydalom sa 6 ka bulan nga Public Safety Basic Recruit Course sa Regional Training Center 6 sa Bakyas, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kasunod City, magapaydalom man sa 6-month field training program ang isa ka 14 ka mga recruits. Matapos ang intala nga programa sa PNP, igapaydalom naman sa deliberasyon ng performance sa mga niagod matumod kun sila ang mga regular na nga kapulisan. Sundo kay Solis, gitpay ni Pro Director Police Brigadier General Rolando Miranda, mapalaro ng mga inibangod sila ang mga nakapasar gikan sa madam ug nag-apply. Ang mga ini ang gina-appoint naman bilang patrolman kag patrolwoman bilang temporaryo nga designation. Ginpanumduman sini sa mga panibagong nga recruit nga magserbisyo sang maayos sa mga pumuluyo. Patag sang tagpamaba ang kinahanglan sang kapulisan ang duga nga manpower boost samtang isa ka gatos naman ang gitala na sa gobyerno nga kota. Take off sa 100 sa mga newly patrolman and patrolwomen na nabaton sa PNP organization. Out of this 100, 16 diri ang mga babae and 84 diri ang mga lalaki. Sa bilog ng Western Visayas, 100 lang ang akon nga recruit considering amula na ang number ng quota nga ginhatag sa National Headquarters intended para sa Police Regional Office 6. Si Police Regional Office 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa pagluthang patay sang isa ka driver sang canter nga naga-deliver sang pinya sa barangay Tigbon, Banwa sang Calatrava, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Robert Endiape, hepe sang Calatrava Municipal Police Station, ang biktima ang kilala kay Jay Sabulbura, kag residente sa barangay Bagong Silang, Don Salvador Benedicto, kag driver sang canter nga naga-deliver sang pinya. Suno kay Endiape, nagikan ini sa Cebu, kag padulong kuntani sa sa Salvador Benedicto sang ginluthang sang iya nga pahinante. Sang ini ang nagparawag agod nga magpangihi. Naglumpat ang biktima kang nagkadalagan apang ginlagas pa ini sang sospetsado kag gintiro liwat sa makapila ka beses nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Na-recover sa crime scene ang 4 ka fired cartridges sang kalibre 45 nga pistola. Nakaagom sang 4 ka pila sang biktima kalakip na sa naidalom nga bahin sang iya nga ulo. Suno sa hepe, santo sa pahayag sang iloy sang biktima, nakachat pa ini sa iya nga yara sila sa Escalante Port kag sunod diri wala siya sang upod sa truck. Gani hibaluon pa sang kapulisan kun diin nagsakay ang pahinante. Pagpang-hold up pang ginalantaw nga rason sang kapulisan sa motibo sang krimen. Ongoing pamama-validation sa identity sang suspect. Hold up. Ang victim driver sang canter, ang suspect pahinante. Ang biyahe nila halin sa Salvador Benedicto pakadto Cebu. Then from Cebu, pulis siya sa Salvador Benedicto nagapit sa Calatrava. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Major Robert Endiape, hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Kag sa katapusan na nga balita lokal, tuman ang pagpasalamat sa ang isa ka Iloy. Matapos kinalawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Nagapanglaba si Annalyn Istosos, residente sa Barangay 35 Bacolod City sang ginambala din sa iyabana nga siya ang nalawagan bilang tagdaog sa promo. Gani ginbayaan si Dayang yan nilabahan kag gilayon nga nagpadulong sa istasyon. Suno kay Istosos, dako na ang mabulig sa 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sa grocery goods kinasunod sa balde sang Orocan. Bagod wala sila sang trabaho sa iyabana kag may 4 pa ka mga kabataan ang mga ini. Nagapasalamat gid sa Bombo Radio kag sa mga sponsors kay nagpang-agdaman sa mga tagpalamati nga makigpahid agod magdaog kaangay niya. Nangahatag 100. Ika-2 200. Ika-3 300. Ika-4 400. Kalima 500. Kumitong-kumiti din sa tugang sa bulong ng bakag. Diba? Madamong ganyan salamat sa Bombo Radio sa Purukan sa tanan na sponsor. Tama din salamat. Ang tagdaog nga si Annalyn Istosos sa oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 21 minutos lang nakaligad sa taknang na 6 bantayan sa pagpanumbalik sa Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos lang nakaligad sa takna kada si Saga. Parang mga nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita. Gimpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kahapon nga ang national government ang makapadulong sa korte kunuyag nila nga pauntaton ang local government sang Manila nagikan sa pagpatuman sang no face shield policy. Suno kay Moreno sa local government sang luyag sa mga tawo ang ilang nga ginapamatian. Suno kay Aksyon Demokratiko Presidential Candidate ang purpose sa gobyerno amo ang unahon ng tawo. Ginhimo ni Moreno ang pahayag sa isa ka adlaw matapos gintawag ni Malacañang spokesperson Harry Roque ang pulis sa Malacañang nga angot sa face shields nga null and void. Pagod din niya nagalapas sa nag-aksidente o kon naga-exister nga executive policy ginhimo sa presidente sa pag-exercise ang policy powers. Ginpahayag ni Moreno nga samtang ginarespeto sini ang opinyon ni Roque nga isa ka abogado by profession. Ang presidente ang wala sang control sa local executive sa dalam sa local government code. Ginpahayag ni Moreno nga hindi siya magsunod sang chain of command kag wala man niya gina-apply ini. Suno pa diri nagapadan siya sa pagpamangko sa Department of Health o kon DOH nga tuna ng epekto kag benepisyo sang face shields isa na kabulan sa karon ang panguna pa ini sa nakita nga resulta. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 26 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 Zaga. Ang mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Nagapati ang isa ka political analyst nga dako ang posibilidad nga magapadalagan bilang presidente si Mayor Sara Duterte samtang magapapili naman bilang vice presidente si Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kahapon, gin-withdraw ni Mayor Sara ang iya kandidatura sa pagpa-re-elect sini bilang alkalde sa Davao City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Joel Duhilio, nagapati ni nga
nagapadalagan bilang presidenteng alkalde bangod mayera sang bagong development kay gini ang pag-file sa petition for disqualification sa kandidatura ni Marcos. Susaya, kung una pa lang may plano ng alkalde nga magpapili bilang chief executive, wala sang rason kung nga i-delay niya ini apang bangod galuyag ba ni Marcos nga mangin pinuno, nagpaiway na lang ang alkalde. Sunod kay Duhilio, posible nga natunan nila ang posibilidad nga ma-disqualify ang anay senador bangod sa petisyon nga gin-file batok sa iya gani na desisyonan na sa mas maayo nga si Sara ang magapapili bilang presidente. Sunod rin, kung dayon ni Marcos ang presidential race, posible sila nga madisgrasya ni in kaso nga mangin madilalagon ang petisyon. Apang kung si Sara ang mangin presidente kag si Marcos ang running mate sini, kung madisqualify gid man ang anay senador, administrasyon gihapon ang magapamuno. Nagapati si Duhilio nga ang pinaka-rason kung nga nagbago ang tikang sa alkalde among pagpamahog sang disqualification ni Marcos. Posible nga natun-an nila ang possibility nga ma-disqualify si Marcos. So I think ang ila ni bago nila ni nga mood nga buhaton most likely si Sara madlagan na presidente kag si Marcos ang madlagan vice presidente. Sa ako na lang tao basi nakita man nila ni Sara kag ni Bongbong Marcos nga kinahanglan mag-unite sila siguro. Ang kabahin sa pagpahayag sa nga political analyst nga si Attorney Joel Duhilio. Mahimo nga kambyuho ni Senator Christopher Bongo ang plano sini sa politika para sa 2022 national kag local elections. Suno kay Go ang pagkakandidato niya bilang vice presidente ang mahimo nga magbag-o. Sunod rin hindi malikawan nga may mga paglain sa politika nga ginpahayag sini nga mahigko. Ginhinambit man sini nga ang problema sa substitution apang wala sini gin-elaborate. Suno kay Go ang problema angon sa substitution sa politika mahimo may magbag-o sa padalaganan nga posisyon sa mga palaabuton nga mga inadlaw. Suno sa diri ang problema ang kinahanglan sini nga maglikaw. Suno pa kay Go luyag man sini nga magserbe bilang vice presidente bangod sa luyag sang mahal nga niya nga presidente nga kinahanglan niya maglikaw kag mahibaloan lamang sa maabot nga adlaw. Ginpatigayon sini ang remark sa pareho nga adlaw sang ginwithdraw ni Davao City Mayor Sara Duterte ang iyang certificate of candidacy para sa re-election sa 2022 national kag local elections. Pero siguro dahil pagmamahal ko sa ating mahal na Pangulo, tagal po ako nagtrabaho sa kanya. Kilala ko po sa yung pagmamahal niya po sa tao. Diyan ko po natutunan yung Malasakit Center. Kasi natura ko bilang vice presidente ay maraming pagbago. Hindi yung may iwasan. May mga changes po sa politika na sabi ko nga, Ang kabayan sa pagpahayag ni Senator Bongo. Liwat nga nagpanindugan si Presidente Rodrigo Duterte nga wala inisang labot sa opisyal sang Farmally Pharmaceutical Corporation. Ang importante sunod rin nga ang mga hindi nagabayad sang buwis ang dapat magbayad pagod kun hindi ang mga ini ang mapriso. Dugang pa sang presidente nga makapila na kabesas na sini nga ginpahayag sadto pa sa mga senador nga nagaimbestigar nga bahala ang mga ini kun anong himo nila sa Farmally basta ang importante ang may deliver mga supplies nga pagagamiton nga ginabayran sang gobyerno. Madumduman na ginpunggan sa presidente mga cabinet members ni nga magtambong sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nga nagaimbestigar sang 42 billion pesos nga COVID-19 funds nagikan sa Department of Health at sa Department of Budget Management Procurement Service o kon PSDBM kagang pag-award sa supply contract sa mga kumpanya kalakip na ang Farmally. Yung sila gipit sa panahon at tinatawag, doon ako nag-object. Wala, sabi ko noon, right at the beginning, bahala kayo kung anong gawin nyo dyan sa Farmally na yan. Pero for us who are concerned with the supplies, it was delivered on time, inspected, then paid upon delivery. Nag-flag ang COA, so there was an investigation. Tapos sabi na everything is okay, legal. So hanggang doon lang tayo. Yung mga Farmally dyan na hindi nagbayad, dapat talaga pabayarin yan. Si Presidente Rodrigo Duterte.
Ginungkat ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagmando sa Commission on Audit sa Subic Bay Metropolitan Authority o kon SBMA nga magbayad sang 146.8 million pesos nga wala ginaprubihan nga paggasto sa tion sang tenure ni Senator Richard Gordon. Ginmanduan man ang COA nga i-instruct ang SBMA nga hindi paghatag ang ilang sweldo kung hindi mabayaran ang buwis. Madumduman niya ginmanduan sa presidente nga Office of the Solicitor General nga hambalan ang Commission on Audit o COA nga magkolekta sang 140 million pesos sa government fund nagikan sa kay Senator Richard Gordon nga na chairman sang SBMA. Sunod kay Duterte nga ang COA ang nag-issue sang notice of disallowance para sa 140 million pesos nga pondo sa SBMA humalin sa tion sang si Gordon ang nagaserbe bilang chairman humalin sa 1992 tubtob 1998. Various former and current SBMA officials, including Senator Richard Gordon, whose liability is roughly 86 million. COA also instructed SBMA to withhold payment of salaries, kasali yan. Hindi bigay yung salaries ninyo pag hindi nyo nabayaran yan. May tanong kasi dito, tanong lang ito, hindi ba sa isa dito sa mga may disallowances sa SBMA ay si Rodolfo Reyes, nakasama mo sa law firm mo, nakasama mo rin ngayon sa Red Cross, business partner ba kayong dawa, magkasama sa negosyo? Kasi kahit saan magkasama ata kayo. But what is very cause a discomfort to Gordon, I would say, is that yung liability na-execute na, yung properties. Ang problema ni Gordon actually, yung criminal aspect doon. Kasi ang pag na may disallowance yan, ang labas niyan sa COA is actually malversation. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag sa katapusan ng Balita National na bato na sa Philippine Air Force ang 5 kadugang S-70I Black Hawk helicopters sa Clark Air Base ang Lunes. Ginpahayag sa Philippine Air Force nga ang Black Hawks nagikan sa Poland ng kabayan sa ikatatlo kag final batch nga gindeliver sa Polish aerospace firm nga BZL Malik o kon Malik sa militar. Pagakumpletuhon sa helicopters ang fleet sa PAF nga 16 Black Hawk helicopters. Ang unang batch, 6 ka units ang gin-deliver sa Nobyembre 2020, ginsundan sang second batch nga pila ka units ang Hunyo sa subong nga tuig nga formal nga gin-turnover pagi sa seremonya sa Oktubre 13. Para sa Philippine Air Force, ang set sa mga helicopters sa mga pasanyog sang kapasidad sang AFP para sa pila ka mga operasyon kangay sang humanitarian assistance kag disaster response missions. Ginpaigman sang Philippine Air Force nga una nila gingamit ang Black Hawks sa pagtransport sang COVID-19 vaccine sa nakilainan nga lugar sa pungsod bilang suporta sa efforts ng gobyerno sa tunga sang pandemya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Nagikan sa World Health Organization, nagpaandam ang World Health Organization kon WHO nga posible mayroon sang kakulangan sang isa tubtob duha ka syringe nga gamiton para sa COVID-19 vaccinations sa 2022. Pagod sila samit nga kakulangan, maapektuhan ang pagpabakuna sa madamo nga pungsod. Suno kay World Health Organization expert Lisa Hedman nga dapat magplano sa maayo ang mga pungsod na nga malikawan ang hoarding, panic buying, kagkaangay nga sitwasyon. Nagdangat sa masobra sa 6.8 billion nga COVID-19 vaccinations ang napatigayon. Mahimo lamang ang malikawan kung may pila ka mga pungsod nga makahimo sang pamaagi para makahimo sa mas madamo nga mga ringgilya. Kag sa ato na katapusan nga balita sa luwas sang pungsod, kadto naman kita sa India.
Apat ka mga bag-ong bunag nga lapsag ang napatay sa natabo nga sunog sa neonatal ward sa Madhya Pradesh sa India. Nasalbar naman ang mga bumbero sang mga bumbero ang 36 ka mga lapsag nagikan sa Kamla Nehru Children's Hospital sa Bhopal. Ginahibalo pa sa karon sa mga otoridad ang ginhalinan sang nasambit nga sunog. Magapalabot naman sang bulig si Chief Minister Shivraj Singh Chauhan kung sa diin hatagan sila sang $5,400 ang tagsa ka pamilya sang biktima. Samtang sa naman nga balita sa negosyo, ginbuhinan sang Senate Finance Committee ang 28 billion pesos nga Executive Department proposed 2022 budget para sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa 4 billion pesos para sa matapos nga ginrealign ng iban sa iban nga health-related programs. Ini ang gindisclose ni Senate Finance Committee Chairman Sani Angara sa media briefing kung sa diin isa siya sa nagapamatok sa panel nga ginrealign nilang masobra 100 billion pesos sa health program sa pungsod kalakip na ang pagpondo sa COVID-19 response. Suno kay Angara, gin-insist sa mga senador ang pag-realign sang pondo. Sa isa ka statement, ginpahayag ni National Security Advisor and NTF-ELCAC Vice Chair Hermogenes Esperon Jr. noted niya ang gobyerno ang nagasto na sang trilyon sa pagpakigbato sa COVID-19. Ginote man ni Angara nga ang NTF-ELCAC budget ang hindi single out yung mayara man sang pagbuhin sa proposed funding para sa programa sa Department of Public Works and Highways o DPWH kasubong man sa Department of Transportation. Nagalaw man ang mga senador nga mahangpan ang ginhimo nila nga pagbuhin sa proposed 2022 budget. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos and 24 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 29 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 45 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 40 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex ug Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sa 60 pesos to 65 pesos and 15 centavos, ang premium ang nagabalor 64 pesos and 30 centavos to 66 pesos and 15 centavos, ang diesel ang nagabalor 50 pesos to 52 pesos and 4 centavos, samtang ang kerosene ang nagabalor sa 52 pesos and 55 pesos and 22 centavos. 55 pesos and 22 centavos. Samtang sa naman nga balita sa hinampang, pabor si PBA Chairman Ricky Vargas nga pahanugutan lamang ang mga fully vaccinated nga makalantaw sang live nga paghampang sang PBA agod nga makapreparar na ang mga fans bangod ulihin na nga nakalantaw sang live amo ang sang Marso tinalikdan nga tuig 2020. Plano sang Philippine Basketball Association nga pagabuksan ang Governor's Cup sa maabot nga Nobyembre 28. Ginalauman ang kada team nga magpadakon nga pagadalon nga foreign reinforcement. Ini matapos nga ang nakaligan nga duha ka Domingo nga conference ang ginpatigayon sa Pampanga. Nagpangayo man sang approval ang PBA sa gobyerno sa Metro Manila nga pagapatigayuno ng hampang sa nasambit nga pungsod. Sa karon nga ang Metro Manila sa alert level 2 kaya nagalaom naman ang PBA nga pahanugutan na kung tani ang mga matanaw sa playing venue bangod sa wala gin pahanugutan sa ang Angeles University Foundation Gym kag Don Honorio Ventura State University Gym konsiderin gin patigayon ang 2020 kag 2021 All Filipino Cups. Suno kay Vargas sa forums ng Philippine Sports Writers Association o PSA, excited na sa second conference sa mga tumalanaw kag ila ginalook forward ang mapatigayan ang ini nga hilikoton dugang paniya bangod sang duha ka tuig sila nga wala sang fans. Ila ginatanaw nga sila mangin partiman sang pagkapatigayunon nga hampang sa karon. Ginsiguro man ni PBA Commissioner Willie Marshall nga ila pagasundo ng guideline nga ginhatag sa Interagency Task Force o IATF tuoy sa government protocols nga ipatuman sa tion sang hampang base sa karon nga guidelines
nga gin-release ang IATF kinahanglan sa tanan nga mga fans nga gusto magtan-aw live nga sila dapat fully vaccinated man. Ginpahigman ni Vargas nga iya suportado ang ginpaguha sang IATF nga magpabakuna ang mga fans, ilabi na ang mga players kag mga coach. Suno kay Marshall kapin 97% na ang vaccinated rate sa bilog nga PBA office ang nabakunahan. Kintuad man sang commissioner nga mayara man sang abiso ang Malacañang nga dapat mandatory ang pagbabakuna sa mga PBA teams. Dugang pa ni Marshall kung klaro na nga ipatuman sa mga staff, players kag coaches, hindi na sila makasulod o kan makapahampang kag mayara sa policy nga ikapatuman nga no play, no pay. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa taknang saga. Kag karon sa ato naman nga showbiz news. Mangin simple lamang ang ginaplano nga pagpakasal ni Chris Aquino kag Mel Sarmiento. Sa iya nga Instagram account, ginpahayag sang TV host actress nga mangin intimate affair kag pribado lamang ini. Dugang pa sini, nagistoryahanay na sila nga duha nga hindi mangin magarbo ang ilang nga kasal. Madumduman nga ginanunsya sa duhang ilang engagement sa Oktubre 24. Sa tilaliktan nga daw ginpahigman ni Mel Sarmiento nga nakahanda ini nga mag-spend sa iya nabilin nga kabuhi kaupod si Chris Aquino. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News. Nabato na sang Pilipinas kahapon ang 793,900 dosas ang AstraZeneca COVID-19 vaccine bilang donasyon nagikan sa gobyerno sa Germany. Santo sa report, naghugpa ang eroplano sang Emirates sa NAIA Terminal 3 sa Pasay. Alas 4 sang hapon kahapon nga dala ang bakuna. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nga ang donasyon sa Germany ang gin-course through sa Global Initiative nga COVAX facility. Sa pinakaulihing nga shipment na baton sa Pilipinas ang 15.10 million doses ang AstraZeneca, 6.76 million doses diri ang nagikan sa World Health Organization nga co-lead sa COVAX facility. Kalabanan sang stockpile sa Pilipinas ang COVID-19 vaccine ang nabilin sang Sinovac nga ginbaka sa gobyerno ang 41.60 million doses sa kabugusan. Samtang iba niya vaccine brands nga na-administer ang ginrakipan sa Pfizer, Moderna, Sputnik 5, kasubong man ang Johnson & Johnson's. Ang pinakaulihing figures ang yara na sa 29.80 million nga Filipinos ang fully vaccinated. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa taknang saga. Ati sa aton nga balita nga espesyal, ginapahanumdum lang nato ang aton nga tagdaw kagabi sa aton 1-2 panalo promo part 20 nga ginlawag alas 8:30 kagabi ang aton tagdaog Gemma Filomeno. Ikaw ang nagdaw kagabi alas 8:30 ginlawag ni Bombo Fonz sa Zona Libre Program. May kutob ka alas 8 subong nga aga agod makuha mo ang imo premyo. Gemma Filomeno sang Pulo Pandan, Negros Occidental. Dali na magsakay na sa bus kag magpadulong diri sa syudad sa Bacolod kag kuha ang imo premyo. Dala ang duha mo ka mga valid IDs agod imo na makuha ang imo nagahulat na nga mga papremyo. 1,150 pesos worth of prizes ang nagahulat sa imo. Kag sa mga nagapamati subong nga mga kabombo, kung nirag nyo man sa dalag ko nga mga papremyo, temprano nga pamaskwa, nagikan sa Bombo Radio Philippines, magpasakop na sa aton nga 1-2 panalo promo part 20 kung sa diin 6 million pesos total cash o kon total worth of prizes ang nagahulat sa inyo. Gani, maghulog na sa inyo mga entries para sa week number 3. Bantayan man ang dugang naton nga paglawag sa mga tagdaog naton sa mga naghulog sa ilang mga entries sa week number 2. Sa ato naman, balitang espesyal, may mga butang kung kaysa nakahimo naton bangod kita ang napilitan lamang. Apang, ano ang imo mangin reaksyon kung bangod diri, ikaw ang mangin manggaranon. Isa ka lalaki sa Missouri ang nagdaog sang $2.4 million so kung 119 million pesos sa lottery, pagod ginpilit siya sang iasawa nga magbakal sang ticket nga kag napilitan pa ini sadto. So sa lalaki nga residente sang Jackson County, nag-drive ini papauli nga padong iasawa sang siyang ginpilit sini nga maguntat sa Cassis General Store sa Grain Valley agud magbakal sang ticket para sa Missouri Lotto. Sunod diri, luyag na sini kuntani nga magpauli kag magnantaw
sang football game, apang nagapamilit gidang iya asawa. Gani nagbakal na lang inisang tiket nga napilitan. Ginduga man sini nga frustrated pa siya sa pagbakal sinisang tiket. Apang ginako sa nasabit nga lalaki nga insyakto ang desisyon sang iya asawa bangod. Ang ginbakal sini nga tiket ang nakadaog sang $2.4 million. So kung 119 million jackpot, 119 million pesos jackpot. Nagmatch ang tiket sa anom tanan ga mga numero sa draw nga amo ang listahan ninyo basi kamo man ang masunod. 8, 10, 13, 22, 25 kag 29. Wala naman ginpakigbahin sang couple kung ano ang ilang plano sa ila na dagan. Tiyan mo na ginasiling naton, Bombo Zaldi. Pati nang balaka mo sa inyo mga asawa. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sa Izaga. Kagkaroon sa ato naman yung weather update. Ang shear line o ang tail ends ng frontal system ang nag-aapekto sa eastern section sang Palawan kag Visayas. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa nabilin nga bahin sang Luzon. Ang Visayas, Palawan, Caraga kag Davao Region sa ang mayer sa magulugal umon nga kalangitan nga may laptalap nga pagulan kag pagpanagub dala sang shear line o easterlies. Ang Cagayan Valley kag ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtob. Magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan o kung pagpanaguob dala sang tubtob magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan kag pagpanaguob dala sang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang Mindanao maka-eksperyensya naman sa magulugal umon tubtob magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan dala sang localized thunderstorms. Samtang sa ito naman antad sang temperatura. Metro Manila 25 to 33 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kapasugon nga 3 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Dagupan, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kapasugon nga 6 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 31% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kapasugon nga 10 kilometros sa kada oras, cloudy. Sa Butuan, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 9% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin niya may kabasguan nga 5 kilometros kada oras, cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 5% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin niya may kabasguan nga 8 kilometros kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw na butlak la 5:42 kay na sang kagahon. Kabagatunod la 5:22 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna nga si Zaga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sang Miyerkules, Nobyembre 10, 2021. Sa ato naman nga Christmas countdown, malapit na lang gid, 45 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis sa impadala sa isa kamaukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Inaginbasa ni Bombo Daniel Ixones may tigulo, face shield. Kulang na lang wiper kag daw windshield na. Ining face shield nga nagatabon sa aton guya. Kung kaysa nagatugas ang pagburon sang imo pananawan, bangod hangin sang imo ilong sa plastik nagkapan. Ini ang kabudlayan nga aton ginaagom sa pagsuksos sang face shield sa guya nagtabon. Pero wala kita sang may mahimo, ini ginapatuman, bangod isa ini kamando. Karon nga nagnubo na ang kaso sang corona, siguro ang paghukas ini tio na. Makapahuway na kita sa kabudlayan sa paginhawa, sa tion nga magwa sa puluyan, sa mall magpaliwa-liwa. Sa NCR ini ang ginrekomenda. Wala sang rason nga hindi pwede sa probinsya kag syudad ta. Kaya ang kaso sang corona padayon nga naganubo, patimaan nga lapit na ini naton masugpo. Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Cristina Cañete sa Barangay Banago, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo. 7 minutos ang nabilin antes ng alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules petsa 10 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikaduhang adlaw sang Miyerkules ka-11 nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa udulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal.
Ang nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalagipan sa maya probinsya sang Negros Occidental. Maramdaman ninyo mayaran sang apat ka mga soldadong napilasan kadungan sang inkwentro adra sa may sitio Tiyo sa barangay Quintin Remo sa may Banwa sang Moises Padilla. Sang tinalikdan ng semana Banwa and mayarad diri sang duwa ka mga soldado ang nagkakalamatay kadungan sa inkwentro batok sa mga miyembro sang New People's Army. Pero timayo man kay yarana sa may sabling kondisyon ining apat ka mga soldadong napilasan kadungan sining inkwentro batok sa mga rebelde adra sa may Banwa sang Moises Padilla. Ginadala niya sila sa may ospitala dito sa may syudad sang Cebu kaya gin-airlift ini sang mga chopper and then unfortunately timayra sang duwa ka mga kabuhi ang nadula sa bahin sang tropa sang gobyerno. I-check nato ng latest na bulletin sining mga wounded in action ng mga soldado kadungan sa enkwentro. Sa Piyakalinya with Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani sa report. Come in. Yes, latest update naton diri sa apat kapilasyon ng mga soldado no sa tinalikdan nga encounter dito sa Moises Padilla. Ara pa sa hospital sa gihapon na bomberlin pero yara nagida sa established nga kondisyon kaga kung makagwa na ini sila bombardin paghatagan ini sila sang appropriate award kag incentive sang kasoldaduhan kag kasubong man sang gobyerno Berlin tungod sa ini sa ilang bravery o kana sa pagkaisog no nga ginatubang ini ang ina kontrabatok o kanang batok New People's Army Berlin kag kasubong man sa duwa ka mga napatay nga soldado sa Berlin mga kabaton man ini ang pamilya sang incentives for bravery sini kagasuno sa mensahe man ni Captain Kim Apitong ang tagapamakba sini sang 3rd Infantry Division nga bilang isa ka soldado bomberlin no nagpangako ini sila nga biskan ano ang matabo napadayon sila sa pagprotekta sang komunidad kaga kasubong man sa mga pumuluyo no sa kada area kaga nakahanda gid sila nga mag-monitor sang kada combat operation sini sang Philippine Army kagayara man ang iban nga mga assets at resources nga naghahanda mag-alalay sa mga kasoldaduhan. So padako man ini bomberlin no nga buli sa ila ang modernization kung sa diin ang iban sinililang nga mga kagamitan no nga nareskuhan ini sa gihapon o kung nasa gilayon hindi ang apat bomberlin ka mga pilasyon kag nahingagaw dala sa Cebu para matatapan kag tagaan ini sang insakto nga medical treatment sa bomberlin. Okay. Sa Bomberlin, may dugang nga pahayag si Captain Kim Apitong ang tagapamaba sa 3rd Infantry Division. Ma'am, they're still in the hospital, and they're very in stable condition. Na stable condition na po sila. Nag-recover lang po ngayon sa hospital, ma'am. Okay, sir, ano ni ang mabaton sinisang apat ka mga army nga ni sir nga napilasan? Of course, ma'am, they will be given appropriate awards and also incentive, ma'am, for their bravery. Ganun din po doon po sa namatay. There's appropriate incentives din po and mga tulong po para po sa kanila from the government. Hindi pa po nakakalabas yung apat, ma'am. There's an award, ma'am, prepare sa kanila and it could be awarded during nandun pa sila sa hospital o paglabas nila. They will be given awards, ma'am. Ito pong pagsusundalo natin, ma'am, namin, ay isa pong sinumpaang tungkulin na kung saan po at anuman po ang mangyari ay amin po talagang gagampanan. Dito po sa area po ng 3rd Infantry Division ay ready po lagi yung ating pong mga tropa, ating mga unit sa baba to protect po yung ating pong mga mamamayan. At kasabay po niyan, nakahanda po yung buong Armed Forces of the Philippines na tugunan at i-monitor yung mga combat operations na ito. Kaya nga po nung nakaraan na encounter ay mabilis po na nakarating yung ating mga Black Hawk galing po sa Philippine Air Force, galing ng Cebu para po i-evacuate yung mga wounded natin. So, yan po, isa din po sa nagbibigay ng confidence sa ating pong mga tropa, sa ating mga units na ipagpatuloy yung gera natin against insurrencia para po malupil na itong mga berdugong teroristang NPA na ito. Andyan po yung iba't ibang assets natin, ating resources, nakahanda po
at natulungan at alalayan yung ating pong mga ground troops. Kung makita niyo po yung post natin sa social media, yung videos ng pagdating ng Black Hawk na yon ay napakabilis po at napaka-seamless yung pag-evacuate ng ating tropa. And that is why andyan po ngayon na ating mga wounded na 4 ay okay na po sila at nasa ospital po at nagpapagaling na lamang po. Saang ospital nga po sila ulit, sir? Sa Visayas Command po, ma'am. Okay. Sa area na po yan ng Cebu po, no? Yes, ma'am. Visayas Command po. Okay, Abomolian. Yes, sa Bombardier, sa matang pahayag ni Captain Kim Apitong at tagapamaang 3rd Infantry Division. Okay, sige. Thank you, Ged. Yes, sa Bombardier para sa pagpangalagad sa Bumbo Report 2nd Edition, inisi Bombolian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Bus Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombolian ni Zil Minardo. Ang bangkaya sa nga duwa ka mga nagakalamatay sa enkwentro nga nagaluntad dara sa Maya Sitio Tio sa barangay Quintinremo sa Maya Banwa sa Ngamoy sa Padilla. Ang nadulong nga naman sa ila sinitag sa ka mga pamilya Banwa and taga-diri man lang na sila sa Maya Western Visayas. Kag ang 4 ka mga napilasan na yara subong ginabulong dito sa Maya Cebu City. Impunto alas 7 na, yare na ang Bombo Network News. Oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay ikasampo sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Ang opisyal ng Parmali dapat umanong habulin at ipakulong sa hindi pagbabayad ng tamang buwisayan yan kay Pangulong Duterte habang hindi pagtanggap ng mga employers doon sa mga job applicants na hindi bakunado ay katanggap-tanggap ayon kay Pangulong Duterte. At sa ating international news, ang European Union inakusahan ng leader ng Belarus na nagsinungaling na hinikayat ang mga migrant kaya lumusob sila sa Poland. Ang Commission on Elections tatalakayin na raw ang petisyon para sa kanselasyon ng presidential o ng kandidatura ni presidential aspirant dating Senador Bongbong Marcos. Samantala, Davao City Vice Mayor Baste Duterte na bigla rin sa desisyon ni Mayor Inday, aabangan kung may pagbabago sa susunod na mga araw. Samantala, yung abo ng NPA official na si Caoris ay dinala na ho doon sa kanyang hometown sa Surigao del Norte. Sa ating sports balita, 3 Pinoy boxers sa sabak sa Dubai. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nagbigay ng hanggang ngayong buwan na deadline ang private hospitals para makapagbayad ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa kanilang reimbursement claims na nagkakahalaga na ng 20 billion pesos. Sinabi ni Jose Rene De Grano, ang presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines o PHAPI. Nangako ang PhilHealth na bago matapos ang Nobyembre ay may pagkakalob na ang naturang kinakailangang halaga at maglalabas sila ng malaking halaga para sa mga ospital. Anya, nagkaroon na sila ng makikipagpulong sa PhilHealth noon pang araw ng Lunes upang talakayin ang hindi pagbabayad ng mga claims pa ng iba't ibang ospital. Pangunahin para sa mga serbisyong ibinigay nila sa mga pasyente na may COVID-19 mula pa noong 2020 at iba pang alalahanin na hindi pa raw nare-resolba. Nangyari ito matapos na ipahayag ni De Grano na maraming pribadong ospital ang gusto nang kumalas sa PhilHealth sa pamamagitan ng hindi na pag-renew na ang kanilang accreditation sa mga susunod na taon. Dagdag pa nito na isa sa alang-alang din nila ang reimbursement bilang mahalaga kung ang insurer ng estado ay maaring magbayad sa huling 70% ng kanilang mga claims. Maghihintay umano ang mga ospital ng hanggang matapos ang buwan para makabayad sa reimbursement claims. Sa dagdag pang mga balita, ang mga opisyal ng Family dapat umanong habulin, ipakulong sa hindi pagbabayad ng tamang buwis, ayon kay Pangulong Duterte. Habang hindi pagtanggap naman ng mga employers sa mga job applicants na hindi bakunado, ayon sa Pangulo. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza.
Bombo Jane, Bombo Dennis, kagabi nga ay muling nagkaroon ng Talk to the People si Pangulong Rodrigo Duterte at bandang alas 11 nung ipalabas yung first part o yung unang bahagi ng kanyang pagharap sa publiko at meeting sa mga miyembro ng gabinete. At inabot ito ng 1 oras at 22 minuto hanggang 12:30 na ng madaling araw kanina nang matapos. At kabilang sa matinalakay ng Pangulo Duterte ay yung usapin pa rin ng pagpapakuna para malabanan yung COVID-19 pandemic. At dito ay inianunsyo nga ni Pangulo Duterte yung nauna ng mga pahayag na magkaroon ng tiyatawag na National Vaccination Day sa araw ng November 29 hanggang December 1. Subalit 3 araw yan na wala raw iba bang gagawin at kundi ay magpapakuna. So vaccination holiday nga ang tinuran niyan ni Pangulong Duterte, kaya nais daw nito o layon nito na talagang mahikayat yung ating mga kabayan na magpapakuna na. At kagunay pa sa naturang usapin ay naniniwala si Pangulong Duterte na legal o tama lang yung may karapatan ang mga employers na tanggihan yung aplikasyon ng mga job applicants na hindi bakunado. At sinabi ni Pangulong Duterte, ito ay nakapaloob sa karapatan ng mga employers para proteksyonan yung kanilang industriya at ganoon din naman yung mga empleyado na nagtatrabaho na sa kanila. At itong mga, pero yung mga nakapasok na at empleyado nila ay hindi maaari na i-dismiss o tanggalin sa trabaho kung hindi pa bakunado, at kailangang hikayatin at bigyan ng mga insentibo para magpabakuna na. At pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte kaugnay sa pwede na pagtanggi sa mga job applicants na hindi bakunado. And this has created several conflicting legal theories of whether or not it is right to do this, to deny them opportunities. Ganito siguro, as a lawyer I would say, na kung nandiyan ka na sa trabaho mo at ayaw mong magpabakuna, well, that is too bad for the employer, but sabi ng mga labor lawyers, strongly saying that hindi pwede yung paalisin mo kung ayaw magpabakuna. That would be a violation of the law. And I think I agree with it. Your problem is yung papasok kayo na you seek employment, and then one of the reasons that would be asked of you by the prospective employer would be kung bakunado ka. Na kung sabihin mo hindi, at whatever reason ibigay mo doon sa kanya, para ang importante lang naman sa kanya, bakunado ka hindi. Kung hindi ka bakunado, hindi ka tanggapin sa trabaho. I think that is legal. You have the right to refuse to accept as an employee of somebody who is not vaccinated and would go and join the rest of the employees in the factory or in a place or whatever workplace that you have as your business. Tapos this guy would start to contaminate everybody. Ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte at muli ay hindi naman pinalagpas ng Pangulo ang pagkakataon para muling buweltahan itong si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon na nauna sa investigasyon ng kontrata o pagbili ng gobyerno ng mga COVID-19 medical supplies sa kumpanyang Pharmally. At dito ay ibinulgar o inihayag ni Pangulong Duterte na kolekta na ng Commission on Audit sa Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang nasa 146.8 million pesos na disallowed expenses sa panahon daw na
tungkulan ni Senador Gordon sa SBMA. Siya ay bilang chairman noon. Ayon sa Pangulong Duterte ay nagbigay na ng order of execution ang COA kay SBMA Chairman Wilma Isma para agarang ipatupad ang collection of settlement sa naturang halaga at ito ay kaugnay sa liability ng iba't ibang mga dati at kasalukuyang SBMA officials, kabilang nangaraw dito si Senador Richard Gordon. At ito yung kanyang panibagong pahayag kaugnay sa usapin na yan. So pakinggan natin yung dadagpa na pahayag dito ni Pangulong Duterte. Raymond? Ito naman kay Gordon, the Commission on Audit in an order of execution instructed SBMA Chairman and Administrator Wilma Isma to immediately cause the collection of settlement of the 1.46.8 million pesos liability of various former and current SBMA officials, including Senator Richard Gordon, whose liability amounts to roughly 86 million. COA also instructed SBMA to withhold payment of salaries. Kasali yan. Hindi bigay yung salaries ninyo pag hindi nyo nabayaran yan. May tanong kasi dito. Tanong lang ito. Hindi ba sa isa dito sa mga may disallowances sa SBMA ay si Rodolfo Reyes, nakasama mo sa law firm mo, nakasama mo rin ngayon sa Red Cross, business partner ba kayong dalawa, magkasama sa negosyo? Kasi kahit saan, magkasama ata kayo. Ang ipanapahayag ni Pangulong Duterte at muling kagabi ay idinistansya ni Pangulong Duterte ang kanyang sarili sa inimbestigahan ng Senado na Farmally Pharmaceutical Corporation at ito'y matapos nga na maakusahan, maibulgar yung mga hindi pagbabayad ng tamang buwis, particular yung hindi pagsumite ng income tax returns o ITRs tong magkapatid na Dargani, yung mga executive officials ng kumpanyang Farmally at sa kabila ng kanilang mga luxury cars at sinabi ni Pangulong Duterte na wala siyang pakialam. Una pa lang daw noon ay sinabi niya na hindi niya ito ipinag-aabogado at gawin na daw ng mga senador kung anong gusto nilang gawin sa mga opisyal ng Farmally at doon daw sa mga hindi nagbabayad ng buwis ay dapat ikulong, patayin o dapat panagutin dahil ito ay criminal case. At sinabi pa ng Pangulo na hindi niya ito kukonsintihin at dapat managot ang naturang mga magkapatid na Dargani. Na ito pa ang dagdag na pahayag ni Pangulong Duterte. Bahala kayo kung anong gawin nyo dyan sa Farmally na yan, pero for us who are concerned with the supplies, it was delivered on time, inspected, then paid upon delivery. Nag-flag ang COA, so there was an investigation. Tapos sabi na everything is okay, legal. So hanggang doon lang tayo. Yung mga Farmally dyan na hindi nagbayad, dapat talaga pabayarin yan. Kung hindi nagbayad ng taxes, for all tayo na for all wicked, those persons there na hindi nagbayad na tax evasion, they can all go to prison. Problema nila yan. Ang aking problema yung mga tao ko lang sa gobyerno. Kaya doon lang ako nag-object. Kasi por respeto sana, sabi Secretary Doki, we have scheduled to
have summoned you to appear. Marami. Yan yung bahagi pa ng pahayag ni Pangulong Duterte. At ito, hindi naman, napalampas din ng Pangulo yung nalalapita na halalan sa 2022. At lalo pat sa gitna pa rin ng paghahabol natin na magkaroon ng pagbabakuna para sa herd immunity, para sa mas ligtas na eleksyon, lalo na yung panahon ng kampanyahan. At dito ay sinabi ni Pangulong Duterte na magiging malaking problema ito ng Commission on Elections kung paano yung gagawin na mga guidelines sa gitna ng nalalapit na kampanyahan, dahil sabi ng Pangulo ay mahirap daw na wala man lang mga pagtitipon o yung mga kahit na mga limited na assembly ng mga kandidato at kanilang mga supporters, lalo na raw yung mga walang masyadong kakayahan na gumastos para sa mga advertisement sa mga telebisyon. At dapat daw ay magkaroon ng magandang setup dito ang COMELEC para mapagbigyan pa rin na mapakinggan ng ating mga kabayan yung mga plataforma ng mga kandidato, lalo yung harap-harapan na paraan. Na itong bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Ano nga, yan ang problema ng COMELEC. Pati ang kung papayagan nila tayo mag-assemble, because you cannot campaign by just shouting at one corner. You have to have a place where maybe they would limit the attendance or the number of people there, but problema na ng COMELEC yan, anuhin nila. But you must give, I'd like to remind the COMELEC that you must give the candidates really the space and the whatever modality is there. Because there can never be an election without a campaign. And other people cannot also afford, some candidates cannot afford the expense of the TV exposures. Yung ilang mga highlights ng Talk to the People ni Pangulong Duterte. At wala pa namang bahagi dyan yung komento, reaksyon ni Pangulong Duterte doon sa mga developments kahapon sa Davao City, yung kanyang mga anak, particular yung pag-withdraw ng re-election bid o yung kandidatura ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, at pagpalit naman sa kanya sa mayoralty race itong kanyang kapatid na si Baste Duterte. So wala pang immediate dito na reaksyon, pahayag dito ang Pangulong Duterte kung ano na yung mga plano ng kanyang anak na si Sara, na yun nga sabi niya noon na gusto nga na rin niya na tumakbo sa pagka-Pangulo sa 2022 national elections. Pero abangan mamaya dahil may part 2 alas 9 ng umaga, ngayong umaga, ang airing yung ikalawang bahagi ng Talk to the People. So baka doon ay mayroong makapagbanggit dito o komento rito si Pangulong Duterte. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Hoy mga kabombo, mga ka-Star Nation, good morning ang ating pagbati, lalo na sa mga nanay na abalang-abala ngayong araw ho na ito ng Miyerkules. Pagdating ho kasi sa vitamins, mga kabombo, lalo na mga kids, alam nyo ba na may Cherry Pearl Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis ay hindi naman papayag yan na pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pearl ay gumawa ng Cherry Pearl Syrup na fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pearl na para talaga sa mga kids. Ang Cherry Pearl Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, lysine, taurine at zinc. Goodbye na dun sa pwede na. Dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, Moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang balita, iniulat naman ni Transportation Secretary Arthur Tugade na nasa 84 airport project ang nakatakdang makumpleto bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte sa taong 2022.
Ang nasabing proyekto ay kinabibilangan ng mga pasilidad sa Biliran Airport, Hilongos Airport sa Leyte, Cuyo Airport at Puerto Princesa Airport sa Palawan, Lingayen Airport naman sa Pangasinan, Tacloban Airport at Tugigaraw Airport. Sinabi ni Tugade na 233 mga proyekto sa paliparan ang natapos na simula ngayong buwan. Kabilang dito ang pagtatayo ng Bicol International Airport at pagsasaayos ng mga paliparan sa Butuan, Siquijor, Catarman at General Santos City. Nasa 484 na mga proyekto naman sa daungan, kabilang ang pagsasaayos at konstruksyon ay natapos na rin ngayong buwan. Nauna nang sinabi ni Tugade na ang mga tren para sa North-South Commuter Railways o NSCR project ng DOTR at the Philippine National Railways ay nakatakdang dumating sa buwan ng Disyembre. Ang PNR Clark Phase 1 ay isang 38 kilometers riles na tumatakbo mula sa Tutuban Station sa Maynila hanggang sa Caloocan, Valenzuela at ilang munisipalidad ng Bulacan na magtatapos naman sa bayan ng Malolos. Ang Phase 2 ng proyekto ay mag-uugnay sa Malolos at Clark sa Pampanga at magtatampok ng Airport Express na naglalayong bawasan ng oras ng biyahe mula sa Clark International Airport hanggang Makati City ng mga 1 oras. Mula yan sa kasalukuyang land trip na maaring tumagal ng hindi bababa sa 2 oras. Bombo International News. Inakusahan ng European Commission si Belarus leader Alexander Lukashenko ng maling pag-aakit upang aakit sa mga migrants para sila ay agad na makapasok sa border ng Belarus at Poland. Sinabi ni Commission spokesman Peter Stano na pagdating ng mga migrants sa border ay agad silang itinutulak para makapasok sa nasabing mga bansa. Mariing pinabulaanan naman ni Lukashenko ay nasabing aligasyon. Napansin din kasi ng European Union at NATO members ng Poland, Lithuania at Latvia na tumaas ang bilang ng mga migrants na galing sa Belarus. Nauna nang nagpakalat ng mga sundalo ang Poland para mapigilan ang mga migrants na sinisira ang mga border fence para sila ay makapasok sa nasabing bansa. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Muling bumaba mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mahigit 1,000 lamang yung naitala. Eksaktong bilang ho dito ay 1,409. Ang total cases na ho ngayon ng mga tinamaan ng COVID sa Pilipinas ay 2.8 million mahigit. No? At yung active cases, mga ginagamot pa ngayon sa mga ospital ay nasa 30,544. Yung panibagong mga naitalang nasawi ay 46, kaya ho meron na tayong 44,567 na mga binawian ng buhay, habang yung mga gumaling ay nadagdagan ho ng 2,000 mahigit na mga tinamaan din ng COVID at nakarecover ho sila matapos ang gamutan at yung quarantine procedure. Kabuuan ngayon na 2.7 million mahigit ang nakarecover mula sa naturang sakit. Sa buong mundo mga kabombo, ay patuloy din ang pagtaas ng mga recovered patients. Sa kasalukuyan ho ay pumalo na ang total cases sa 251.4 million mahigit na mga pasyente galing sa iba't ibang bansa. Yung mga nasa mild cases ho ay 18.6 million, abang 76,000 mahigit naman ang nasa severe critical condition. Yung total number of deaths ay 5,077,153, habang yung recovered patients ay 227.6 million ang naitala ng World Health Organization. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, ang Estados Unidos ang may pinaka, kumbaga, nandun pa rin sa top spot na may 47.4 million mahigit na infected ng COVID-19. New cases sa kanila ay 42,000 mahigit. Habang yung new number of deaths ay 744, kaya meron silang 777,271 na binawian ng buhay dahil pa rin sa naturang sakit. Ang recovered patients naman ay 37.5 million batay ho sa kanilang data doon sa Estados Unidos. Samantala naman, mga sinihan sa Maynila may kanya-kanyang gimmick sa pagbubukas nila ngayong araw at ang number coding naman pinag-iisa pang ibalik ng MMDA dahil muling pagdami ng sasakyan sa EDSA. May pag-ulat si Bombo Juvino Galang.
May mga gimmick ang ilang sinihan dito sa Metro Manila para makaengganyo ng mga manonood. Kasunod dito sa pagbubukas ng mga sinihan sa Metro Manila ngayong araw mula nang ibaba ang alert level nito. Ilan sa mga sinihan ay nagpromo ng mga libreng isang ticket kapag bumili ng 2 movie pass, habang ang iba naman ay hinikayat ang mga moviegoers na bumili ng ticket sa online para sa kanilang kaligtasan at ito ay may ibang promo. Nauna nang sinabi ng Cinema Exhibitors Association of the Philippines na lahat ng mga empleyado at staff nila ay fully vaccinated na. Aminado naman ang mga may-ari ng mga sinihan na naging magastos ang muling pag-operate nila dahil sa mga pagbili ng mga gamit gaya ng paglalagay ng UV care room sterilizers at ilang pang mga sanitation unit. Magunit ang ipinagbabawal din ang pagtatabi-tabi sa loob ng sinihan at maging ang pagdala ng pagkain. Samantala, pinag-aaralan na ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang pagbabalik ng number coding scheme tuwing rush hour. Sinabi ni MMDA Chairman Ben-Hur Abalos na ang nasabing pulisiya ay para mabawasan ang bulto ng sasakyan na bumabagtas sa malaking bahagi ng Metro Manila. Ipapatupad anya ang number coding kapag naging tumindi na ang trapikong nararanasan. Posibleng ipatupad ito mula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Magunitang nitong Oktubre ay sinabi ni Abalos na nananatili pa rin na suspindido ang number coding kaya na ibinaba na ang alert level sa National Capital Region. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Oras natin, 24 na minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Naku muna tayo sa ating mga political stories. Mga kabombo, sinagot ng kampo nitong si Presidential Aspirant Bongbong Marcos ang panibagong petisyon para ipawalang bisa ang kanyang Certificate of Candidacy sa pagtakbo bilang presidente sa 2022 elections. Sinabi ni Attorney Vic Rodriguez, tagapagsalita nitong si Marcos, na huwag daw gawin ng mga petitioners ang COMELEC bilang entablado ng kanilang political propaganda. Inamo naman ni Marcos si Vice President Leni Robredo na sabihan daw yung mga petitioners na bawiin ang disqualification case na inihain laban sa kanya na anyay isang nuisance petition. Sa isang forum naman ng Rotary Club of Makati, sumagot naman itong si Vice President Leni Robredo na isa ring presidential aspirant sa 2022 elections. Iginit ni Robredo na hindi naman siya diktador para sabihan o diktahan yung mga petitioners kung anong dapat nilang gawin kaugnay doon sa pagkwestiyon sa kandidatura nitong si dating Senador Marcos. Kung wala raw bigat o saysay ang petisyon, wala naman daw dapat na ikatakot pa ang dating senador na si Marcos. Samantala, sa ibang balitang politika, nanawagan naman si Presidential Aspirant Manny Pacquiao sa National Task Force Against COVID-19 para sa patas na pamamahagi ng mga bakuna. Sinabi ni Pacquiao na dapat na pagtuunan ng pansin ang sitwasyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Ang BARM umano ay may pinakamababang vaccination rate dito sa ating bansa. Samantala, matapos naman ang pagbisita sa Cabuyao dyan sa bahagi ng Laguna, sunod na tinungo ng kampo ni Presidential Aspirant Senator Ping Lacson ang Carmona sa lalawigan ng Cavite. Para sa mga Caviteño, ang nagpakita naman sila ng matinding suporta para sa kanilang kababayan. Nakasama ni Lacson sina Partido Reforma President at Davao del Norte Congressman Pantaleon Bebot Alvarez at gayon din si senatorial candidate Rafi Tulfo at mga lokal na opisyal ng Cavite kung saan ay nakatira itong si Senator Lacson. Sinabi naman ni Lacson na matapos nga nitong ang naturang aktibidad, pahinga muna sila sa pag-iikot sa mga lalawigan at tutok muli sa kanilang trabaho sa Senado, partikular na umano ang pagbusisi at pagpasa ng 2022 proposed national budget. Si PNP Chief Eleazar nasa transition period na sa pamumuno ng Philippine National Police. Samantala sa Secretary Anyo, inaming nahihirapan si Pangulong Duterte sa pagpili ng susunod na Chief PNP.
May detalye si Bombo Annalise Soberano. Nahihirapan si Pangulong Rodrigo Duterte na pumili ng susunod na Chief PNP, kapalit ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar. Ito ang kinumpirma ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año. 3 araw bago ang nakatakdang turnover ceremony sa susunod na Chief PNP ay wala pa ring napipili si Pangulong Rodrigo Duterte na kapalit ng magreretirong si General Eleazar. Ayon kay Secretary Año, nahihirapan ang Pangulo na mamili sa mga listahan dahil kakilala niya at pare-parehong naglingkod sa kanya. Kung susundin naman ang rules of succession, ang mga posibleng kandidato para sa next PNP Chief ay sina Lieutenant General Joselito Veracruz, ang Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Israel Efrain Dixon, ang Deputy Chief for Operation, at Lieutenant General Leonardo Carlos, ang the Chief Directorial Staff. Matunog din ang pangalan ng ilang mga opisyal na assign sa Davao. Ito ay sina NCRPO Chief Major General Vicente Danao, Civil Security Group Director Brigadier General Val de Leon, CIDG Director Major General Albert Ferro, at Major General Rodel Sermonia. Sa pagkikipag-ugnayan ng Bombo Radio kay PNP Chief Eleazar, sinabi nito na wala pang napipili ang Pangulo kung sino ang ipapalit sa kanya. Si General Eleazar ay kasalukuyang nasa transition period sa kung sino mang papalit sa kanya. Ayon kay PNP Chief, ang kanyang ginagawa ngayon ay siguraduhin na maayos ang transition para sa pagsasali ng pamumuno sa PNP kung sino man ang hihirangin ng Pangulo. Naniniwala naman si Eleazar na ang isinumateng shortlist ni Secretary Año sa Pangulo kung sino sa kanila ang mapipili ay competent enough para mamuno at susuportahan ng lahat ng PNP members. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Alas 7:30 na hunang umaga. Mapalad tayo dahil kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon si former Senator Laurel Legarda. Madam Senator, magandang umaga sa Bombo Radio Philippines. For nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa iyo, Bombo Dennis, Bombo Jane, at sa buong Pilipinas. Magandang umaga, mayad nga aga, kaninyong tanan, maayong buntag, kaninyong tanan, na imbagabigat sa lahat ng mga nakikinig sa Bombo. Good morning. Unang-una, Madam Senator, nais po naming makibalita ng update doon po sa inyong isinumite na paano kalang batas para ho mabigyan ng pagkakataon magkaroon yung bawat estudyante ho ng sariling gadget. Kailangan ho ito para sa ganitong panahon po, lalo na yung bagong mode of learning natin, Madam Senator. Opo, final ko na po yung House Bill 10405. Yun po yung One Tablet, One Student Act of 2021 na nagalayong mabigyan ng mga elementary, senior high at pati college students ng gadgets para sa kanilang pag-aaral. At ayon nga sa DepEd, may 27 million na mga estudyante na enrolled sa mga public schools ngayong school year. At ayon din sa CHED, meron naman 1.6 million. So pinagsama ko po yun at kinumpute ko kung bibigyan po ng isang tablet kada estudyante ay hindi po aabot ng 100 bilyon. Say muna, that's 28.6 million na mga estudyante. Kung ang tablet ay less than 4,000, ay yan po ay mga 80 or 90 billion. Yan po ay less than 2%, 1.6% lamang ng buong 5 trillion budget na inaaral namin ngayon para sa 2022. So, ito po ay mukhang malaking halaga, pero ito po ay less than 2% ng total budget na pinag-aaralan. At ito po ay ayon sa computerization program na hinain ng DepEd from 3 to 6 years. Sabi ko po ay hindi yata aabot ang mga bata mag-antay ng 3 to 6 years ay kailangan ngayon na. Kaya bilang dating chairman ng Senate Committee ng Finance, alam ko po na may papagkuhanan ng pondo para dito. Sana po ay maipasa maski end of the year na ang aking panukalang batas at ako ay gumawa din ng sulat para amendahan ang ating budget for next year na sana po ay ito'y mapasa rin. Kung hindi, this will have to be refiled next year. Pero definitely, dapat mas
maaga kaysa 3 to 6 years ang pagbibigay ng computerization program sa ating Department of Education. So, ito po ay napakahalaga. Ang tawag ko dito ay lifeline na ito ng mga bata. Kung dati ay chalk at Mongol pencil at saka papel ang kailangan, ngayon po gadget. At syempre, sa mga may gadget na ay kasama po ang internet allowance na ibibigay. Ito po yung gist, yung buod ng aking final na batas. Okay. Dito naman po sa aspeto ng sinasabi, pinag-uusapan na rin yung face-to-face learning para ho sa mga bata. Ano po ang take ninyo dito, Madam Senator? Opo, merong mga 100 public schools at 20 private schools ang mga na-identify para sa face-to-face classes pilot run. Nakatakda December 15. Sa aming region, 3 eskwelahan na identify kasali. Ito po'y mahalaga dahil alam natin nahihirapan ng mga estudyante pati na rin ang mga guro sa online learning dahil nga sa kakulangan sa gadget, pati na rin pag nakakulob sa kanilang mga tahanan. So maganda rin yung interaksyon ng mga bata sa isa't isa. Kaya sana'y tuluyan ng magbukas ang face-to-face classes, hindi lang pilot run. Sana maging matagumpay yung pilot dahil ito'y importante rin sa mental health ng lahat, estudyante at mga teachers. Pero kailangan paigtingin pa rin ang pag-roll out ng bakuna, mabakunahan lahat ng mga teachers kung hindi pa. Anyway, marami na pong bakuna ngayon at almost 90 million, I think, ang mga bakuna na dumating or parating itong end of the year sa Pilipinas. Importante rin ang mga bata ay magmask at magdistansya at siyempre gawin ng way of life ang paghugas ng kamay, lagyan ng sabon, maski po tayo ay nagka-face-to-face classes na at bumababa na ang COVID, importante na tayo pa rin ang sanitation ay mahalaga. So, sang-ayon po ako pagbukas ng klase at sana'y maging maayos at walang aberya at maging safe at walang hawahan dahil nabakunahan na sana lahat ng mga teachers. Okay. So ano po mga aktibidad ngayon ni Senator Loren? Ngayon ho ay abalang-abala na ho yung mga iba pang mga personalities na mga nag-file ng candidacy. Kayo ho, Madam Senator, saan ho kayo ngayon naglilibot o may mga activities? Opo, marami po ako mga speaking engagements pero mostly po nasanay na syempre sila na puro webinar. So araw-araw siguro mga 3 hanggang 5 at very efficient ang mga webinars dahil nga virtual po ito, Zoom o ibang-ibang online platform ay nakakapunta po ako mula sa norte hanggang sa Mindanao hanggang sa iba't bansa sa isang araw sa mga mensahe na binibigay po natin. At maliban dyan po ay syempre ang aming sesyon sa House of Representatives na nagsimula po noong November 8 ng Lunes. So patuloy po tayong nagatrabaho sa legislatura, lalo na ngayon ay itatakal na yung budget at tinatakal na yung budget sa Senado at tatapusin ang budget bago end of the year. Alam nyo naman, ako ang pinakahalaga sa akin na batas ay ang budget. Dahil maski anong ganda ng batas at lahat ng pangako natin sa taong bayan, kailangan mapondohan. Ang budget next year ay kailangan isang pandemic recovery budget. May budget para sa bakuna, may budget din para sa kabuhayan ng tao. Kaya gusto ko doblehin, triplehin ang pondo para sa mga kabuhayan na programa ayon sa aking batas na micro, small at medium enterprises. Yan yung mga dole tupad, dole kabuhayan at iba't ibang programs ng ating mga ahensya ng gobyerno. So I ensure that it will be a pandemic recovery budget. Thank you so much, ma'am. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyo. Nakausap po natin mga kabombo si former Senator Loren Legarda. Sa atin pang mga dagdag na balita, dako muna tayo dyan sa bahagi ng Commission on Elections. Dahil ang COMELEC ay tatalakayin na pala itong mga petisyon na naglalayo na questionin yung kandidatura ni dating Senador Marcos at iba pang mga nakabinbin ho na mga usapin dyan sa COMELEC. May balita si Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane, posibleng araw na talakayin ngayong linggo itong petisyon na humihiling na kanselahin itong Certificate of Candidacy o COC ni dating Senator Bongbong Marcos na
tumatakbo sa pagkapangulo. Ayon kay Commission on Elections spokesperson James Jimenez, sa ngayon ay wala pa raw mga summons sa ilibas ang komisyon dahil na rin sa dami ng mga kasong nasa docket. Pero kinumpirma naman ni Jimenez na i-raffle na itong naturang petisyon at ang COMELEC Second Division ang may hawak nito. Ang naturang kaso nga ay hahawakan daw ni na Commissioner Socorro Inting at Commissioner Antonio Co Jr. Ang mga petitioners ay kinabibilangan ni na Father Christian Buenafe, itong co-chairman, at si Fidel Lim, itong political prisoner group yan, yung kapatid, at marami pang iba. Iginiit ng grupo na hindi raw kwalipikado si Marcos sa pagtakbo sa pagkapangulo dahil na rin convicted nga ito ng Quezon City Court sa kabiuguang maghain ng income tax return. So itong tinatawag daw nakagawa ang dating senador ng false representation sa kanyang COC, kundi nagkasala rin ito ng perjury na isa ring krimen na kinasasangkutan ng tinatawag na moral turpitude. Pero malinaw naman sa 1997 ruling ng Court of Appeals o CA na wala raw patunay para akusahan si Marcos ng tax evasion dahil pinagbulta lamang ito sa kabiuguang maghain ng ITRs. Base rin sa desisyon, hindi nag-issue na ang Bureau of Internal Revenue o BIR ng tax assessment laban kay Marcos bago ito sampahan ng kaso sa korte. Kaya naman napagkaitan daw ito ng right to due process. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation. Ano kayo mga development doon sa Davao City? Matapos magkaroon ng mistulang rigo doon, itong mga anak ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanilang mga tatakbuhang posisyon, ano kaya mga update para naman sa panig ng mga supporters? Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nako muna tayo dyan sa Davao City, kaugnay ho ng mga development. Dito kahapon, marami nagulat dito sa naging takbo ng politika dyan sa Davao. Bombo Jane, sinong nasa linya, Bombo Jane? Alright, si Vice Mayor Baste Duterte nabigla daw sa desisyon ni Mayor Inday. Ating abangan kung may mga pagbabago ba sa susunod na mga araw. Ating alamin yan sa ulat ng Bombo Radio Davao. Bombo Jane, Bombo Dennis, inayag nga ni Davao City Vice Mayor Vice Mayor Sebastian Baste Duterte na kahit siya ay nabigla rin sa naging desisyon ng kanyang kapatid na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte kahapon, kung saan winidraw nga nito yung kanyang certificate of candidacy para naman sa mayoralty race sa susunod na taon na eleksyon. Ayon kay Baste na bigla na lamang umano siyang binigyan ng instruction ni Mayor Inday na i-withdraw rin ang kanyang COC sa pagka-vice mayor. Dahil ito yung tatakbo bilang papalit sa kanya bilang alkalde nga dito sa lungsod ng Davao. Sinabi ni Baste na alam na rin ng kanyang mga buong pamilya nila ang desisyon ni Mayor Inday, ngunit hindi pa nila alam kung ito ba ay tatakbo sa mas mataas na posisyon o mananatili na lamang itong isang ordinaryong mamamayan. Dagdag pa ng opisyal, bigla na lamang bilang isang nasa iisang partido lamang at kasama ang kanyang kapatid na si Mayor Inday, kailangan umano nitong mag-function. Dahilan na kung anuman yung ikakabuti ng partido, kailangan na nilang magdesisyon kung maipapatupad nga na
pagbabago. Sakali anya na may pagbabago sa susunod na mga araw ay ubago ang deadline sa November 15 na substitution, kailangan lamang umano na maghintay. Kahapon lamang ay nanumpa rin si Baste bilang bagong miyembro ng hugpong ng pagbabago mula sa local party nitong hugpong sa taong lungsod, kasabay nga ng paghain ng kanyang COC bilang substitute ni Mayor Inday sa mayoralty race. Ating pakinggan, Bobo Jane, yung naging pahayag ni Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Wala na sa makaingon nato kay unsa gyud sa kayang ako alam to sa party manggod in order for it to work, the machinery to work, kinahanglan mo function sa ko. So itong nasa instruction sa ko withdraw ko, and then karon na mo-point sa COC, sunod lang ko. Yun yung naging bahagi lamang ng pahayag ni Vice Mayor Sebastian Baste Duterte, Bobo Jane, kahapon. Matapos nga naging ninominate na siya ni Mayor Inday bilang kapalit nga nito sa mayoralty race sa susunod na eleksyon sa May 2022 election. Bobo Jane? Okay. Si Bombo Dennis ito, Bombo Eman, ano? Maliban ba dito kay Mayor Inday Sara Duterte Carpio at yung kanyang kapatid na si Baste? How about si Congressman Pulong? Wala bang pagbabago dun sa kanyang, yung kanyang aktibidad sa politika? O tatakbo ba siya sa ibang posisyon o ano pa man, Bombo Eman? Actually, Bombo Dennis, wala no. Same pa rin, First District Congressman pa rin yung tatakbuhan niyang kanyang kapatid si Pulong Duterte. Maliban lamang nga itong kay Sara at saka kay Baste. At kahapon nga rin, Bombo Dennis, ay medyo emotional si Mayor Inday Sara sa pakikipag-usap niya sa kanyang mga empleyado dito sa City Hall of Davao, kung saan ay nag-iyakan ang mga ito dahil nga sa kanyang naging desisyon Bombo Dennis na i-withdraw yung kanyang COC na kakandidato siya bilang balik ng mayor re-election dito sa Davao bilang mayor, Bombo Dennis. How about yung mga supporters? Wala bang idea yung mga leader ng mga grupo na sumusuporta dito kay Mayor Sara kung ano ba talagang plano ng alkalde? Dahil kung hindi natatakbo sa pagiging mayor, ano yung susunod nitong hakbang, Bombo Eman? May at least ba mayroong clue na binigay itong alkalde sa kanyang supporters para at least may idea kahit yung mga supporters niya dito sa Metro Manila na pabalik-balik pa rin sa tanggapan ng COMELEC the past days, Bombo Eman? Yun nga, Bombo Dennis, ay hindi na nagbigay nga ng pahayag si Mayor. Kahapon kasi, Bombo Dennis, pagkatapos niya nga pumasok sa COMELEC Davao office, ay paglabas niya, Bombo Dennis, o bago pa siya pumasok sa COMELEC office, ay nagpaunlak ito ng selfie sa mga supporters niya. So pagpasok niya sa COMELEC office at doon nga ay nag-withdraw, paglabas niya, Bombo Dennis, ay tinanong nga ito ng mga media kung magbibigay ba siya ng pahayag. Ito ay tumanggi na ito, Bombo Dennis, at sumakay na sa kanyang sasakyan. At saka yun sa mga supporters niya, Bombo Dennis, ay hindi naman nawawalan yung pag-asa, lalo na yung iba't ibang grupo dito sa Davao, yung Sara All 2022, yung mga grupo ng kapitan, ay hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa, Bombo Dennis, na posibleng may magbabago pa sa susunod na mga araw. At ito na nga rin yung sinabi ni Vice Mayor Baste na kung may pagbabago man or may changes man sa susunod na mga araw, ito ay dapat lang hintayin na lang, Bombo Dennis, kasi maging siya ay hindi rin niya alam kung ano yung magiging desisyon ng kanyang kapatid. At yun nga ay nabigla rin siya na siya yung ipinalit dito bilang alkalde o sa mayoralty race dito sa lungsod ng Davao. Si Bombo Jane may tanong din. Bombo Jane? Alright, sa parte ko naman, Bombo Emma, may malaking pangalan ba na tatakbo sa pagka-mayor dyan sa Davao na maging posibleng maging kalaban ni Baste? Actually, Bombo Jane, if I'm not mistaken, nasa 5 or 4 na mga individual yung maglalaban ng mayoralty race dito sa lungsod ng Davao, except lang sa Vice Mayor, na walang kalaban nga before si Baste. Yung mahigpit niyang kalaban ngayon, Bombo Jane, ay itong si
Elias Lopez. Ito yung dating Bombo Jane, anak naman ng dating mayor dito sa lungsod ng Davao at naging naging congressman at dito sa lungsod ng Davao. Ito yung magiging mahigpit niyang kalaban Bombo Jane sa darating naman na eleksyon sa susunod na taon. How about Bombo Eman? Doon sa may mga programa ba na nakaschedule dyan? Yung mga supporters at least dyan sa City Hall or dyan sa bahay ng mga Duterte, anong obserbasyon nyo? May mga movement ba? Makalipas yung talagang agaw pansin kahapon na development ito sa pag-withdraw ng kandidatura, Bombo Eman? Actually, Bombo Dennis, yan yung aabangan pa natin sa sunod na araw kasi Bombo Dennis, sa kasalukuyan kasi maigpit rin yung ipinapatupad itong health protocol. So bawal pa rin yung mga mass gathering sa Bombo Dennis at yung mga pulis dito ay nakadeploy sa iba't ibang lugar nga ng lungsod, lalo na yung mga areas na pinupuntahan ng mga tao. So yung sa ganyan, Bombo Dennis, titingnan muna natin sa susunod na araw kung may magaganap ba or may gagawing bang mga aktibidad. Ito nga yung mga supporters ni Mayor Inday dito sa lungsod ng Davao, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Eman. Live mula dito sa Bombo Radio Davao, Bombo Eman de la Peña. Para sa Basta Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa nating balita mula sa ating mga himpilan, mga kabombo, update muna tayo. Dahil itong labi ni NPA official na si Ka Oris, dinala na raw yung abo doon sa kanyang hometown, doon sa Surigao del Norte. Alamin pa natin ang iba pang detalye sa report ng Bombo Radio, Cagayan de Oro. Hawak na ng pamilya Madlos ang mga abo ni CPP-NDF Mindanao spokesperson George Madlos alias Kauris na unang napatay sa enkwentro sa pagitan ng militar sa sitio Gabunan, Barangay Dumalaging, Impasugong, Bukidnon. Ito matapos tuloy nang kinuha ng nakababatang kapatid na si Rito Madlos ang urn na pinaglagyan ng mga abo ni Kauris mula sa tanggapan ni Impasugong Mayor Anthony Uy sa nabanggit na probinsya. Sa maikli na seremonya bago ibinigay ang mga abo ni Kauris, ipinaabot ng alkalde sa pamilya Oris ang malubhang kalungkutan at simpatiya ng gobyerno sa sinapit nito. Samantala, nagpaabot naman ng malaking pasasalamat ang pamilya Madlos sa gobyerno dahil sa maayos na pagtrato sa namayapa na si Kauris. Aniya, matagal na nilang ipinasadyos ang naging kapalaran ni Kauris na mayroong kinaharap ng mga maraming kaso sa korte. Si Kauris ay nagsimulang pumasok sa kilusang armado dekada 70 sa Surigao del Norte hanggang sa napasok ang kanilang pinagtaguan at nagkaroon ng enkwentro na kanyang ikinasawi kasama ang female medical aid nito sa bundok na bahagi ng Impasugong noong Oktubre at 30 taong kasalukuyan. Kung maalala, mas unang kinuha ni Ginang Normelita de la Piña ang mga abo ni Efil de la Piña alias Maui na medical aid ni Kauris at binigyan ng cash assistance bago lumuwas pabalik sa bayan ng San Luis, Agusan del Sur. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Si DOTR Secretary Tugade pinagalitan ang kontrobersyal na si LTO-6 Assistant Regional Director Apolinar na hindi nagpahuli sa otoridad matapos lumabag sa batas trapiko at nagpahabol pa sa traffic enforcers. Alamin niya ang detalye sa report ng Bombo Radio Iloilo. Pinagalitan ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade ang kontrobersyal na si Land Transportation Office o LTO Region 6 Assistant Director Engineer Arturo Apolinar. Ito ay may kaugnayan sa reklamo ng mga miyembro ng Public Safety and Transportation Management Office o PSTMO sa lungsod ng Iloilo na nagmatiga si Apolinar na magpahuli dahil sa traffic violation at nagpahabol pa ito sa mga traffic enforcers hanggang sa opisina ng LTO Region 6. Sa panayam ng Bombo Radio kay DOTR Secretary Arthur Tugade, sinabi nito na walang puwang sa ahensya ang mga kawani na umaabuso sa kanilang otoridad. Ayon kay Tugade, habang nagpapatuloy ang investigasyon sa kaso ni Apolinar, na nasa preventive suspension sa ngayon, nararapat lamang na tumabi-tabi muna ito. Dagdag ni Tugade, kung ano man ang mangyari sa investigasyon at sa magiging kaparusahan kay Apolinar, kanya itong ipapaabot agad sa LTO na pag-alaman na hindi pinayagan si Apolinar na pumasok sa venue ng isang dinner event para kay Tugade kasabay ng pagbisita ng kalihim sa Iloilo. Wala sa ating kagawaran at ahensya yung tinatawag na arrogance of power.
Kaya ko nga isinabi siya. Preventive suspension ho yun. Ang ibig sabihin, habang nag-imbestiga, tumabi-tabi ka muna dyan. Hindi pa naman kita tinatanggal. Preventive suspension yan. Tumabi-tabi ka na muna. At kung ano mangyayari sa preventive suspension, promise, kung ano man ihahataw na parusa dyan, kasama yung pagtatanggal, paparatingin ho namin sa kinauukulan. Si DOTR Secretary Arthur Tugade. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Ayan Kahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Plano ng Thailand na buksan ang kanilang borders para sa mga manggagawa mula Myanmar, Cambodia at Laos. Ang nasabing hakbang ay para maibsan ang kakulangan ng trabaho na siyang nakakaapekto ng export at tourism-dependent economy. Sinabi yan ni Ministry of Labor Chutika Sathin na kanilang ilalabas sa masusunod na araw ang mga panuntunan sa vaccination status para yan sa mga migrant workers, quarantine procedure at COVID-19 testing. Umaasa kasi sa mga migrant labor ang mga malalaking exporting industry ng Thailand gaya ng food and rubber production. Magugulitang maraming mga migrant workers ang umalis sa Thailand mula na naghigpit ang mga ito nung kasagsagan ng COVID-19 outbreak. Samantala naman ang death toll sa bumagsak na 21-story building sa Nigeria, umakyat na sa 44 ang may-ari ng gusali kasama sa nasawi. May detalye ang Bombo Radio Naga. Umakyat na sa 44 na katao ang mga binawian ng buhay habang nasa 15 katao naman ang mga nakaligtas sa pagbagsak ng 21-story building sa Nigeria. Mababatid na bumigay ang high-rise building na matatagpuan sa Ikuya District noong Lunes, Nobyembre 1, 2021 no isinasailalim pa rin sa construction. Sa ulat ni Bombo International News Correspondent James Ryan Agcol mula sa Nigeria, sinabi nito na kasama rin sa nasawi ang mismong may-ari ng nasabing gusali. Anya, ang original na plano sa pagpapatayo ng naturang gusali ay hanggang 15 palapag lamang, ngunit humilit umano ang may-ari nito na i-extend hanggang 21 palapag na posibleng naging dahilan ng tuluyang pagguho nito. Dagdag pa ni Agcol, hindi rin umano kinukonsidera sa Nigeria ang mga lindol sa pagpapatayo ng gusali kung kaya tila mahina ang naging pundasyon ng nasabing high-rise building. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang sinasagawang search and rescue operation ng mga otoridad sa naturang insidente. Ngunit wala pa rin umanong tiyak na bilang kung ilan ang naroroon sa loob ng gusali nang bumagsak. Samantala, tiniyak naman ng pamahalaan ng tulong para sa pagpapalibing sa mga binawian ng buhay habang magbibigay naman umano ito ng financial support sa mga nakaligtas. So far, mga 44 na yung deklara na dead, tapos 15 yung nakasurvive. So kasama sa naman tayo yung may-ari ng building na si Mr. Fermi. Isa siya sa developer dito sa Africa. Marami siyang nagawa mga building sa US, UK, and some other places, especially in South Africa. Kasama siya sa namatay sa pag-collapse ng building na ginawa niya. Ang tinig ni Bombo International News Correspondent James Ryan Agcol. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Naga, Bombo Joy Malagueño nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Babanderang 3 boksingero ng bansa sa Provelium event sa Dubai sa darating huyan na Disyembre 11. Pangungunahan ito ni Janriel Casimero, Donnie Nietes at Jason Mama. Makakaharap ni Casimero si Paul Butler ng United Kingdom para sa WBO Bantamweight belt, habang makakasagupa naman ni Jason Mama para sa IBF Flyweight title itong si Sonny Edwards ng Britanya. Inaayos pa ng organizers ang boksingero naman na posibleng makalaban ni Donnie Ahasnietes. Ito na ang pangatlong title defense ng 31 anyos na si Casimero na nagkampiyon sa 3 weight classes. Ang huling panalungan niya ay sa pamamagitan ng split decision laban kay Guillermo Regondo noong Agosto. Huling lumaban naman si Nietes noon pang Abril nang makuha ang unanimous decision laban naman kay Pablo Carrillo ng bansang Cambodia. Bombo Business News. Positibang pananaw ng mga economic analyst at lumago nga ng 7.1% sa ikatlong quarter
ng 2021 ang Gross Domestic Product o GDP ng ating bansa. Ang GDP mga kabombo ay mga produkto at serbisyo na ginawa sa bansa mula Hulyo at Setyembre ay mataas din ng 3.8% kumpara ho yan noong buwan ng Abril hanggang buwan ng Hunyo. At lumalabas na dahil nga sa mas pinatagal na lockdown na nagpahinto sa economic activities ay naging mabagal ang pag-usad ng ating ekonomiya. Sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua na target ng gobyerno ang 4.5 o 4 hanggang 5% na GDP growth sa 2021 na ito ay madaling maabot dahil nga sa magandang resulta naman ng third quarter. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies mga kabombo, naitala ang 50 pesos and 48 centavos katumbas ng isang US dollar, Singaporean dollar 37 pesos 41 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 48 centavos, ang euro ay 58 pesos and 37 centavos ang katumbas, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 46 centavos batay huyan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-anyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Muli narito ang ating mga naging headlines. Mga opisyal ng Parmali dapat umanong habulin, ipakulong sa hindi pagbabayad ng buwis ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, habang yung issue naman ng hindi pagtanggap sa ng mga employer doon sa mga job applicants na hindi bakunado makatwiran lamang ayon sa Pangulo. Sa ating international news, ang European Union inakusahan ng leader ng Belarus na nagsinungaling na hinikayat ang mga migrant kaya lumusob sila sa Poland. Ang Commission on Elections ay tatalakay na raw yung mga petisyon para sa pagkansila ng Certificate of Candidacy ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Si Davao City Mayor Vice Mayor Basti Duterte naman nabigla rin sa desisyon ni Mayor Inday. Aabangan kung may pagbabago sa susunod na mga araw. At kanina may update din tayo mga kabombo, yung abo ng labi ni NPA official na si George Madlos alias Kaoris ay inihatid na sa kanyang hometown doon sa Surigao del Norte. Sa ating sports balita, 3 Pinoy boxers sa sabak doon sa Dubai. At ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 45 days na lang at Pasko na. Para
Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos ang nakaligal sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dari sa babangalagad isang bombohanay big time at lawal sang Miyerkules sa petsa 10 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikaduang adlaw sang Miyerkules sa 11 nga bulan sa mga year 2021. 45 días na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Nawag ginaala sa ato na sa mga inadlaw. Dugay-dugay mag-welcome naman na kita sa tuig 2022. Ato na gina-welcome ang ato ng mga taga-Palamati diri sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sad nga mga bahin na sang kalibutan nga nakatudok na, pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita sa Lasan Nueva Media ang atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa bangman, mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubig ko ang mangin sentro sa nga talakayan subong aga sa mga balita nasyonal. Ang Education Secretary naton, Secretary Leonora Briones, maghingyo pa diri sa approval ni President Rodrigo Duterte ang sa expansion sa face-to-face classes. Kaya tinakadepende na po ng otoridad nga mag-decide kaya President Rodrigo Duterte sa pagbukas ng dugang siniya nga mga eskwelahan. Santa nga palasyo sa Malacanang Panua nagpanugyan na diri sa mga alkalde nga paghahulaton ang desisyon sa Interagency Task Force kaga desisyon man ni President Rodrigo Duterte angot sa pagpapanaog sa ruling o kon mga mando angot diri sa may face shield. Kaya maya pila man ka mga LGU banwa nga nagamando na nga hindi naman na mandatory ini nga pagsuksok sa face shield sa mga indoor nga mga public places. Siling sa Malacanang be respeto lang gamay. Sa iba na pa nga mga balita nasyonal, ang ato ng gobyerno mayroon sa nationwide nga vaccination drive halina sa Nobyembre 29 tugdo ba sa Disyembre 1. Kaya sa linga diri sa presidente ni naman na problema banwa ang supply sa bakuna batok sa coronavirus. Santa nga kagabi man sa Talk to the People ni President Rodrigo Duterte, panindugan na sining legal kagawala man sa problema diri sa may mga desisyon sa mga employers nga hindi paggabatunon ang mga unvaccinated nga mga empleyado. Kaya sa linga sa presidente na proteksyonan man lang naton ang kaayuhan naman sa iban nga mga empleyado halina diri sa mga empleyado banwa nga hindi magpabakuna. Sa iba na pa nga mga balita nasyonal, panindugan naman ni President Rodrigo Duterte nga dapat na mabayad sa buwis ng Pharmaceutical Corporation pero ang mando nga ini magatambong sa mga Senate hearing ang mga miyembro sa gabinete nagapabilin. Kaya sa linga sang presidente, hatiwan ako na yan labot adra sa may pharmacy.
Sige, sa iban pa nga mga balita nasyonal, syempre update na to sa patagal sang politika. Kasunod na sang pag-withdraw kahapon ni Mayor Sara Duterte sang kandidatura bilang mapari-elect ng alkalde dito sa may syudad sang Davao. Ang petition para nga makancel diri ang Certificate of Candidacy ni Anaya Senador Bongbong Marcos ang ginraffle na sa may 2nd Division sang Commission on Elections. Diri sa sining pag-withdraw nandaya Baste Duterte bilang Vice Mayor, nagabulos siya kay Mayor Sara Duterte nga magapari-elect na kuntani base diri sa Certificate of Candidacy. Gina-file nila sa naglikad nga bulan sa Oktubre. Amo ni mga balantayan lang subong ano bala ang desisyon ni Mayor Sara Duterte. Kung na bala magapadalagan na siya sa may higher position para sa 2022 elections. Sining din ni Baste Duterte nakibot gid ko. Sining nga desisyon isang ya sining magulang. Ay pertero. Sige sa mga balita international. Abi sa rapang way pa diri sang final nga petsa ang pagsinapol sang APEC Banwa. Ginapasalig karon sang ilang mga miyembro nga nagapabilin ang commitment para nga madiskusyonan ang problema naton angot sa climate change. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource persons mangin kaupod naton sa mga aga diri sa aton sa nga palatuntunan. Ano ang pananawan sang pilaman ka mga political analyst regarding sa mga pagbago sa may desisyon sang mga Duterte? Angot sa eleksyon kay may ginabantayan nga base magpadalagan na bilang Vice Presidente si BBM o kon Anaya Senador Bongbong Marcos ang mangin presidente gid amo ni si Mayor Sara Duterte. Ang mangkot sa karon na naman niya padalagan na nabigat yung mga nagatuhaw man nga mapadalagan na base bilang Vice Mayor balik sa syudad sa Davao si President Rodrigo Duterte. Ang mayoral candidate diri amo ni si Baste Duterte. Kaya siya nangin replacement kahapon diri ni Davao City Mayor Sara Duterte. Istorya na nakaroon na duga nga kahit may mga emotional na to kapon kapag istorya diri sa mga empleyado sa may Davao City Hall. Istorya na nakaroon na duga nga with Attorney Jamax Ortiz, isa man sa mga political analyst diri sa aton sa may Negros Occidental. Sa iba na pang mga balita lokal, nagkakanugon man ang 3rd Infantry Spearhead Division sang Philippine Army sa desisyon sang Senate Finance Committee nga islash ang 28 billion pesos ginapropose ang pondo para sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kag ginhimo na lang banwang 4 billion sa pesos. Kaya panindogan na din sa mga miyembro sang Senado nga mayara sang dapat painan ng mga programa angot sa ikaayong lawas. So wagin na kuha to nila halin na diri sa may pondo sang Task Force LCAC. Ibarata na karon sa report ni Bomboliano Zilminardo. Siyempre sa aton na sa COVID-19 vaccine literacy Banwa ang aton ng baku or vaccination sang mga minors. Ilan na kasimana ang nakaligad dumalina sang ginasuguran sa aton ng gobyerno ang ining pagbakuna sa mga nagaedad 12 to 17, ilabin na ang mayara sa mga comorbidities. Anong bentaha abekon na pati mga kabataan na diri is vaccinated and then may pilaman na diri ka mga pagpahayag nga dapat ikakaso na gimana bala ang pagsuksok sang face shield. Kaya total pila sini ka mga LGUs medyo taas na yamo ang numero sa mga pumuluyo nga ilang nabakunahan na batok sa coronavirus. At least may pila kita karon ka mga tips para sa mga ginikanan nga makapabakuna or yun sa mga kabataan ang bakunahan against coronavirus. Maginakapod nato na si Dr. Vicente Iturriaga. Kagiban pa nga mga impormasyon, ka mga balita, Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time.
13 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Sige, dari katakay mo ni mainit ang ginaistoryahan ang lakat sang politika. Ang petisyon para nga ipakancel dari ang Certificate of Candidacy ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ginraffle na sa ikaduhang division sang Commission on Elections. Ginapatigayon ang ining raffle sang Lunes sang hapon para diri sa sining petition na gina-file nagligad nga semana sang mga miyembro sa mga civic groups nga ginalakipan na sini diri Banwa sang pagpa-deny o kung pagpa-cancel sang Certificate of Candidacy sang bata sang aton anay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Amo man ni ang nag-cover sang mga pareho lang gid balang pagpa-cancel sang Certificate of Candidacy sa mga petisyon na gina-file bato kadre sa tanan o kung sa iban pang mga national and local aspirants. Ang second division sang Commission on Elections sang ginalakipan na day Commissioners Socorro Inting kag Antonio Co Jr. Si Inting is a native of Davao City. Nag-spend sang 20 katuig sa judiciary antes sa nagsulod sa may poll body sa katuig 2018. Siya ang anay Metropolitan Trial Court and Regional Trial Court Judge kag Court of Appeals Associate Justice. Si Ko naman nagserbe bilang Undersecretary sang Department of Justice ang tuig 2016. Nag-supervise sang Bureau of Corrections, National Prosecution Service, and Office of the Corporate Government Council. Si Antonio Co is a native of the Zamboanga City, kag miyembro sa Lex Taliones Fraternity, nga miyembro man nadra si President Rodrigo Duterte. Kahapon maning isa sa mga adlaw nga ginahulatan na ilabi na sa mga supporters ni Presidential Daughter Mayor Sara Duterte. Nag-withdraw sa isa nga kandidatura para sa re-election na bida Banwa dito sa may syudad sa Davao bilang alkalde. And then ginabuslan na dari Banwa ni sining manghod nga si Sebastian Duterte sa mayoralty race. Kahapon man sang hapon, nag-announce dari si Senador Christopher Bongo nga mayaramanan sa mga pagbago sa sining plano para sa 2022 elections. Sa piyakalinya political analyst Attorney Jomax Ortiz, Attorney live kita sa Bombo Radio Bacolod, dupad mo si Bombo Erlin mayong aga. Good morning, Bombo Erlin. Sa atin dira maupod na tagpalamati isang Bombo mayong aga. Medyo malapuyot ni kapo ng mga developments, attorney, regarding sa patagal sang politika base Duterte nag-withdraw sang kandidatura niya sa Vice Mayor, and then Sara Duterte nag-withdraw man para sa iyang re-election na bid, nagbulo sa diri si Baste. Pagkahapon naman, according kay Senador Bongo, tila uman na diri kay magasunod man lang sila sa desisyon ni President Rodrigo Duterte. May mga changes sa sining plano para sa politika sa 2022 elections. Anong lantaw ni mo diri, attorney? Yes, Bombo Erlin, sadya ni no. That's why sa una kong interview sa imo, during the time sang filing sang COC, October 1 to October 8, nambal ko na ni nainitanan part ini sa ginatawag na political acrobatics or dynamics sang political party, no? That's why nga hindi na iya katingalahan nga style na iya sa mga Duterte, because even the president himself natabo na nga inisilingan di sa mandalagan karon ng dalagan. Now, gina-apply nila yung hambal ba nila Ocho, when you are far, pretend that you are near. When you are near, pretend that you are far. So ina nga prinsipyo na sa art of war, ina-apply na bisan dire sa politika. Meaning, nga subong nakita nala ni Sara Duterte nga daw medyo hina ang kalaban, no? Hina ang kalaban in the sense nga wala mag-unite ang opposition. So kung mag-away one-on-one, ina may away, pero once hindi may mag-unite ni Bombo Erlin, sila ni Leni Robredo, si Moreno,
si Pacquiao, si Soto, kag grupo nila, si Ping Lacson, medyo kung sa partidahon pa nila ang anti-Duterte na mga butos. Hindi one-on-one ang away. That is why nga expected na ini siya. So in short, ini si Sara, I think, is running for president. Si Bongbong Marcos, matingog na sila ni Bongbong Marcos. Bongbong will slide down to vice president only. Kag ini si Bongo will give way, of course, to Marcos. Okay? So, amo na matabo. Sa nambal ko na, sa una pa, nga dato, the Marcoses and the Dutertes are inseparable. Okay. Inseparable, may may covenant na naya. At the time na nagpapili si President Digong, may covenant na naya sila ni Bongbong Marcos. So, daw, medyo mabudlay na baon na nila because I understand Digong promised Bongbong Marcos na kung tapos na siya naman ang magabulos to Berlin. Okay, so mayara kumbaga dumakabigining blessing in disguise man for Bongbong Marcos nga mayroon sang petition against sa iya because ang original nga plano attorney maus-us man gid siya as a vice presidential candidate. Ang una sinada, it's either presidential or vice president. Okay. Sa una nga plano, ma-vice president si Sara Duterte. Incidentally, because of all these cases nga makaguba sa ngalan ni Bongbong Marcos, because there is still the possibility nga base ma-disqualify siya. No? Isa ay nakadako. So in order nga ina siya nga diferensya kung nagatubod, for example, ang tubig, ina siya nga diferensya, kinanglan plagan mo gina siya in such a way nga sigurado ta nga just in case Bongbong Marcos will be disqualified, because we still do not know. That decision of the COMELEC sa second division Subong, assuming pa nga nagpa-qualify kay Bongbong Marcos kay there is no moral turpitude, ang iyang violation sa income non-filing of the income tax return, still masaka pa iniya sa Korte Suprema. Kag we do not know what will happen before the Supreme Court. Ketin, malapaw ka na sa November 15 nga deadline sang substitution. So sa sina nga punto, kung Berlin, the people must understand nga ini ang ginatawag na substitution. Dua ini ka periods. Ini nga substitution nga subong until November 15, no? First stage pa lang ni siya. But after November 15 until election sa May 9, that will be the second period sa ginatawag na substitution. In short, subong Bong Berlin, kung mag-withdraw ka, pwede ka pa nga mabuslan. Pero after November 15, kung ma-disqualify o mapatay ang isa ka kandidato, hira na siya masulod after November 15 pa. Pwede. Oo. So attorney, na planuhan na gid niya. It is not true nga siling ni Base Duterte nakibot man siya sa desisyon ng iya magulang and wala pa sila nakaibalo kung ano nagiba ng padalaganan sang presidential daughter. Ay is paninayang na political salsuila o drama na ina siya. Halin sa muna pa ng drama ay na yang amon sinapastada. That is why ginambal ko man sa imo programa dang sa una na ang pagkita na ito ya sa Cebu. Sara kag Bongbong was not a coincidence. It was plano na to yang magkita na. It was never a coincidence. That's why ang initanan nga kinanglan mag-analyze kasi niya. Halin pa sa primero, analyson mo ini. Why is it Duterte allowed the burying of Marcos body dira sa libingan ng mga bayani? No? Tingnan siya mga part na Bong Berlin sa mga deal nila ni Marcos. In short, if you will recall Bong Berlin, sang nagligad nga midterm election, no? After sang 2019, that was the midterm election. Ang partido ni Sara Duterte was pong pagbabago, which is only a regional party. It's not a national party. Pero here is a unique na sitwasyon na ang regional party na hugpong ng pagbabago nakuha na may alliance sa national. National, 3 ka partido sa Action
Demokratiko ang Nacionalista Party during the 1997 elections. Ang hugpong ng pagbabago, may mga senatorial slate sila. Ang tatlo ka national parties nag-upod sa hugpong ng pagbabago, and that includes isang grupo nila ni Amy Marcos. Okay. Ang grupo ni Amy Marcos nag-upod na sa hugpong ng pagbabago during the midterm elections. So it shows therefore ang relasyon sang Marcoses kag sang Duterte nga inseparable ni sila. That is why ining nagatabo ni Subong suddenly si Sara nag-decide na withdraw ng iyang COC. It's because nga ang attack sa kay Bongbong Marcos puwerte na. No? Kag nakita nila na there is that possibility nga ma-disqualify siya. Although nga that ina siyang issue, hindi pa na siya sigurado. Because kung tanawon mo ang ginfile sa kay Bongbong Marcos na disqualification case, daw ang issue is, kamuni, does it involve moral turpitude ang conviction niya sa 1997? Kung tanawon mo, iya conviction, fine lang. Fine lang. Wala siya nagasiling imprisonment. It's only fine. Ang decision sa Court of Appeals. He was convicted before the Regional Trial Court, but that decision of the Regional Trial Court na may imprisonment, pero wala nakabutang sa perpetual disqualification, ginapilar na sa Court of Appeals, kag ang Court of Appeals said nga fine lang. Wala siya nag-mentionar imprisonment na dula to. Correct. Wala man siya nag-mentionar sa perpetual disqualification. But here is the National Internal Revenue Code. May provision dira, I think more or less mga 257, Article 257, nga nagasaa dira na kung ikaw makonvict ikaw sa violation sang NIRC o sa National Internal Revenue Code, may perpetual disqualification from holding office. Ang masadya ni Pabong Berlin, because that law na gin-enact ina sa 1987 sa 1977 mismo kuan inang iya ni President Marcos Senior, no? Yan ni President Marcos. Yamo na ang law sang iya nga time. Kag susubong na apply sa iya bata karon. Klaro dira sa NIRC na nakabutang dira na kung makundik ikaw wala nagamisyonar kung fine man o kung imprisonment, may ara na perpetual disqualification from holding office. So definitely, kung Berlin ang matabo siya, after makapagwa ruling ang COMELEC, either na-disqualify o makapag-qualify kay Bongbong Marcos, masaka pa ini sa Korte Suprema. So ginatanaw da sang grupo da karon sang Pilipilaman na medyo delikado kay ang ilang si Bongbong Marcos na hope ni President Duterte nga mong magaproteksyon sa iya sa mga kaso yang i-file sa iya madula. So the only assurance nga ma-proteksyonan siya kung iyagin nga potisi amo ang magapungkoda. So it will be either Sara Duterte o kung si Bongbong Marcos, Berlin. So, attorney, ini pagpanginlaban ta ini, no? Nga sa possibility nga ma-disqualify si Bongbong as a presidential aspirant, and then pwede na siya pwede siya makausos prior pa ang ruling sang Commission on Elections. That's why anticipated na nila Berlin. They know already. Not only nga maka-affectar ini siya, maka-affectar negative din ini Berlin niya sa kay Bongbong Marcos mo. It's because una, ang iyang abagahon niya, the burden sa iya shoulders ni Bongbong Marcos subong is first, the stigma of his father, particularly sa martial law for 20 years. That's the first, no? Kung sa hambalanon pang Ilonggo, ang tatay, pareho man sa bata, father like son or son like father. Okay. Karon kung amo na wala labot sinang issue na daw negative, dugangan pa sinisubong sang conviction niya sa Court of Appeals sa 1997. Na daw nagagwa nga kung public official ka, why gani ka ga-file sa imong income tax returns, why ka gani ka bayad sa gobyerno, pwede ka maka-presidente. So these are negative matters nga gina-anticipate na nila
this will destroy already Bongbong Marcos. Mm. So in order to prepare sa scenario, Bongbong Erlin, nakadesisyon na sila, including the President. So I do not believe na ang President was surprised. He knows already na ang iyang bata madalagan gid ini Bongbong Erlin. So amo na nang ilang preparasyon Bongbong Erlin. Pero kag wala labot sina, nakita nila Bongbong Erlin na sa survey abansi gyapon si Sara. Mhm. Mabansi siya in the sense nga ang mga butos niya sa oposisyon tulungaon pa nila. Definitely mabansi gid siya. Oo. That's why nga ini siya Bongbong Erlin palantayan gid ini siya because we know already, no? In fact, ang preparasyon ni Inday Sara Bongbong Erlin napalaan ko na niya. Binulan pa Bongbong Erlin na she is preparing to run for president. Napalaan ko na niya may President personal gid yan. knowledge ko. Aha. Which I cannot divulge at this time. Nga nabalaan ko. Okay. Bongbong Erlin. Attorney, pwede mo ma-expound ni Gamay ining pag-accuse kay Bongbong Marcos material false representation for taking off the portion of his sworn COC which pertains to a question or on any conviction by final judgment and more than 18 months imprisonment sentence for a crime involving moral turpitude. Okay. Strong ni Actually, attorney, no? Bongbong Erlin, wala na mentionar na ang imprisonment, no, because modify sang Court of Appeals ang ruling sang RTC nga nagabutang imprisonment. Now, karon ang nakabutang nanda is only fine. Is only fine. Pero ang argumento yan ni Bongbong Marcos is how can it be? How can it involve sa moral turpitude kay wala man gani isang assessment ang BIR kung pila ang iyang balayaran. Aha. Kundi nga wala na siya mag-file sang income tax return. But there is no record in the decision of the RTC in the Court of Appeals na he was assessed sang a certain amount as payment for taxes. Di ang guwaya sina Bongbong Erlin, ang issue will be kung nga ang decision bisan ano pa nakabutang daya sa National Internal Revenue Code na may perpetual disqualification, ang pinaka-importante gid ang ginatawag dispositive portion sa decision. Okay. And what is the dispositive portion? Wherefore, decision is hereby rendered, modifying the decision of the Regional Trial Court na instead nga may imprisonment, dulaon ang imprisonment, kundi fine lang. The next question is, ano na siya, moral turpitude, pwede na siya ma-perpetually disqualify kaya nakabutang da sa NIRC na ang makonvict, regardless, wala man siya ma-mentionar ang conviction, kung fine o kung imprisonment, but conviction lang na perpetually disqualified from running sa public office. So it seems, duwa ka argumento na da Bongbong Erlin, no? Mambal ni si Bongbong Marcos, klaro man da yan, hindi ko perpetually disqualified, kaya kung nakabutang da nga disqualified ko, dapat ibutang na da sa decision sa Court of Appeals. But there is none. Wala man sa imprisonment. Only fine. Karon, kung bayaran mong fine, muli tapos na Bongbong Erlin. Pareho Bongbong Erlin sa BP 22, no? Ang violation sa batas pambansa 22, bouncing checks law. Kung ang wala sang imprisonment, kundi nga mabayad ka lang fine. Sila ang bayad mo fine. Kung nag-issue ka checking nga 1,000, ang imo nga fine is double the value of the check. That will be 2,000 already. So if you pay 2,000, why not na yun ang imo nga kwan? Meaning na kung sa kwan pa na-serve mo na imo sentence, tapos na ang imo sentensya. In this particular case o kay Bongbong Marcos, inang ano ang fine? Kung may fine da, bayaran nga mala na Bongbong Erlin, tapos na yun. Why na? Pwede So na. these are arguments na gamito ni Bongbong. On the other hand, ang mga kampo tuya kung sino man to sa opposition, sila ni Father Christian Buenafe, mambal sila nga it involves moral turpitude. Why? Because ara klaro sa NIRC. Magambal ka moral turpitude Bongbong Erlin, isa na ka krimen na daw kapargid lang, daw ang konsensya mo bla, daw ka tuntog sa imo klase. That's why torpe sa imo katorpe. Okay. Torpe, turpitude. Now, ang physical injuries, if you will recall, kung na-convict ka sa physical injuries na, at ma-convict ikaw, imprisonment, for example, 3 months may imprisonment, pwede ka makakwalify, makadalagan ikaw sa public office? The answer is yes. Because ang crime nga physical injuries does not involve
moral turpitude. Aha. Although may imprisonment siya Bumberlin. Okay? Pero ang ibang nga mga kaso, mga libel, for example, nagkawat kada 5 pesos, disqualified ka Bumberlin because stealing is a crime involving moral turpitude. Okay? Ang mga libel na ngakuan is also a crime involving moral turpitude. Ang isiwan sang BP22 sa ruling sang latest na ruling sang Korte Suprema, ang mere issuance of a bouncing check is a crime already involving moral turpitude. That's why you can be disqualified. Okay. But in this particular case, Bumberlin, medyo ini siya ara sa demarcation line bla. Kung bala depende na sa argumento sa mga abogado kung ini siya. So we expect na either ma-disqualify siya o kung hindi Bumberlin. But that ruling of the Comelec is still appealable to the Supreme Court. Kung mag-decide ang Korte Suprema dapat the Supreme Court must decide on or before May 9 of 2022, Bumberlin. Sir, ang tax evasion case nga mo ning isa sa mga rason sa mga petitioners, it involves moral turpitude, right? Yes, daw it appears nga daw it involves moral turpitude. In my opinion, Bumberlin. Galing kay tungod sang decision na wala ma-incorporate ang perpetual disqualification, kag wala imprisonment Bumberlin, it appears nga daw fine lang siya. At kung fine lang, maka-argue pa si Bongbong Marcos na it's not a crime involving moral turpitude. Ang composition Bumberlin sa second division na sang Comelec, daw mga appointees na ni Duterte. President Digong. Pag-abot mo naman sa Korte Suprema, majority, iyaman gyapon ni President Digong. Correct. So, ang tao may may question mark bla, may pangduda na naman niliwat, it will the decision be in favor of Bongbong Marcos. Kung Vice President siya ni Sara Duterte, hindi siya ma-disqualify because kung ma-disqualify siya after November 15, ang ruling sa substitution under Comelec resolution is na kung mapatay ka o ma-disqualify ka on or before the election, noon time of May 9, 2022, the only person na makasubstitute sa inyo, Bumberlin, because ang baluta preparado na by January, is a person na pareho sa imo apelido with the same surname. Siguro padalaganon pa na Marcos naman Kung Jaime Marcos manutok, diba? Hindi pa pwede, kaya may manutok punta. Hindi pwede, sir, no? Mabulos na. Hindi pwede Duterte, sir. Pareho dapat surname. Sir, there is a section 12 of the Omnibus Election Code which kung ikaw convicted of a crime involving moral turpitude, you are disqualified. Sa ano nga posisyon, attorney, sa tanan? Disqualified ka? Even local. That's why naimigo ko nga. Nadalagan sa Kapitan Tanin. Siling ko, dami conviction naman na may conviction ka man sa which involves moral turpitude. Tinto pa rin, hindi ka na makadalagan kasi. Kung na mo na. Dason sa COC Balabo Berlin, gina-indicate mo na kung wala na nakasiling, why ka na-convict sa moral turpitude, kundi nakabutangan na sa COC na you are qualified to run for public office. Okay. So, that's why, considering ang claim na nila ni Father Christian Buenafe, siling nila, there is perjury. Kaya tungod nga, nag-claim ka na qualified ka, within 2 months, you are disqualified. Si Mambal man niya si Bongbong Marcos, niya, I am in good faith in filing that because wala man niya nakabutang yang na may imprisonment ko, kag wala man nakabutang perpetual disqualification. So therefore, when I wrote that I am qualified, in good faith ko. In fact, sa una pa na 1997, nagsenador na ko gani. Wala man ko ma-disqualify. Naglagan ko Vice President. Why man may nagfile sa akong disqualification? Anay subong niya, Presidente, mapal ka mo yung disqualification.
Bomberlen. Ang safest good sa buong attorney is Mayor Sara Duterte will run for the presidency. Yes, amo gina Bomberlen. Safest Tungod sa gini. nakabot na ni kay Bongbong Marcos. Pero sir, sino ayan na ma-vice kay Mayor Baste Duterte? Is there a possibility that President Rodrigo Duterte will run as Vice Mayor of the city of Davao? Ang mayor will be Baste. Ang iyang vice mayor, bago lang to nakibot man yan itong vice mayor na siya ng vice. Si Kitain? Ang isa da, yes, siya mismo nakibot. And I think I still entertain na possibility na si President Digong will run for senator. Senator. Okay. Yes. Kag more pagyed nga mga cabinet secretaries ang mag-resign before ang deadline sa substitution kag magapadalagan as senator under kay Sara. Attorney. Under Yes, kay Sara. Bomberlen. That is a possibility. Why? Because sa ilang nakita nila kag nakatunok na sa utok sang pumuluyo, no, especially mga botante ta. Na si Sara nagalit sa survey, Bomberlen. Nagalit sa survey. That's why nga ang matabo sinadera Bomberlen nga damo ni ang maupod sa kay Sara because klaro na sulo na siya ang number 1 sa survey. Kag we must remember Bomberlen na we have now 61 to 62 million voters, na registered voters and out of that 52% are young voters. Meaning, magambal kayang voters, wala magsobra sa 40. Meaning, 40 below represents 52% of the 61 to 62 million. So, these young voters, no, why ni sila nakaintindi sa the stigma of martial law? Meaning, ang issue, party martial law, kung nanunay mo ni President Marcos, is not anymore an issue because this will test already sang aton nga memory sang Filipinos kung bala nadumduman pa nila gyapon ang days of martial law. But because 52% subong sang 61 to 62 million voters ang mga considered na below 50, ang gamay na lang Bomberlen, ang gamay na lang siguro nga porsyento ang daw nakaintindi ginin sang stigma o martial law Bomberlen. So ini tanan pabor ini sa kay Sara Duterte kag way labot sina incumbent pa ang iyang tatay Bomberlen. So matabo sini Bomberlen na madil ang faktor nga nabilin Bomberlen na ihardol na gilang ni Sara Duterte will be the US government. Kay kung ang US government, napangitan na sila kung sino ilang updan to protect their interest, especially now na the father, Digong, is already siding with the Chinese government. So, ma-intra gini Bomberlen, historically, ang Amerika ma-intra inaya sa mga politika sa mga nasyon na mapiktahan ng ila interest Bomberlen, especially now na sa West Philippine Sea is a very controversial kagrabe ini nga issue. And therefore, with that, ang interest ang kano masulod din ini. The US government will definitely interfere with the elections sa Subong Bomberlen in order to protect its interest Bomberlen. Sir, may yari kita dari viewer, listener nga nagpamangkot kung medyo ulanggid ng kaso ni Bongbong Marcos and Congressman Halushos bala. Kung madumduman mo, attorney, ang kay Halushos ni galing criminal case niya nga dra siya convicted. Attorney, no? Ang kay sino nga kaso? Halushos bala, ang former rapist. Convicted rapist. Ang kay Halushos, klaro na Bomberlen niya moral torture na siya. Okay. Ang issue lang di Bomberlen niya sa kay Marcos, focus on the provision of the National Internal Revenue Code. Kay kaklaro dira, ini nga layi pa Bomberlen 1977 pa ni siya. Iyan ni President Marcos mismo. Ang iya tatay nagdi mo mismo sang layi nga sa NIRC nga nakabutang gidira nga kung makonvict ikaw sang violation sang NIRC, okay? Sang tax laws, may perpetual disqualification nga nakabutang. Ang issue lang
ara na sa provision, sa isa ka provision sa NIRC, pero wala to madala na naya sa pag-decide sang Regional Trial Court kag sang Court of Appeals na wala na mencionar ang perpetual disqualification. Okay. Kay the people, Bongo Erlen, must understand na ang pinaka-importante sa decision game will be the dispositive portion. Pero ugaling, may decision man ng Korte Suprema sa BP 22 na kung makundik ikaw sa BP 22, which we know wala imprisonment, fine lang, you will be perpetually disqualified already. Aha. So ang moment ini Bongo Erlen, by analogy, ang matabo si Midire. That's why, na it will be a risk, no? Risk go ginis kay Bongbong Marcos na kay base ma-disqualify siya. So ining natabo ni Subong, all of a sudden, gulpi lang si Sara Duterte because ang akong taning analysis na Bongo Erlen, abi ko na sa sa November 14 pa siya ma-anunsyo. Pero katimprano pa, nagpagwan siya. It is because na mahiring na sa second division. Correct. Sa Naraffle na mo. Parte sa disqualification niya, Bongo Erlen. Naraffle ang ining kaso sa Monday afternoon sa kahapon na mo ning golpeada lang announcement. Attorney. Balo ka Bongo Erlen, ini ang ginatawag substitution. Natabo na ini sa 1967. If you will recall, sa midterm election for senator sa 1967, ang helicopter na ginsakyan ni Gaudencio Antonino na-crash Bongo Erlen one day before election. Kag nabinduman ko gid because at that time ara ko grade 3 ako ina sa ilog ko nag-eskwela. Kag ini si Gaudencio Antonino, personal ko gid nga nakit-an gid na kon bla na istorya ko gid siya. After the next day gali Bongo Erlen na-crash ang iyang eroplano. That's why ang nag-substitute sa iya, Bongo Erlen, ang iyang asawa, si Magnolia, na pareho man sa apelido. So that's why ini ang ginatawag natin, Bongo Erlen, na substitution issue. Lugay na actually ni Bongo Erlen. Ang iba na tingala, na hindi po, na may substitution pa, nga may withdrawal, nga may disqualification pa. I-provide din na Bongo Erlen niya sang pumilit sa resolution nila. Tungod naman, this will govern sa amuna nga mga sitwasyon o senaryo. Nga, before November 15, ma-withdraw because you have the right to withdraw. Because that is your right guaranteed under the Constitution na maka-right to withdraw ikaw. That's why, ining November 15, Bongo Erlen, tatlo in ka senaryo. Withdrawal, disqualification, kag death. Pero sa after na sa November 15, Bongo Erlen, duwa na lang mabilin, wala na sa withdrawal. Kundi kuhanin na lang November 15 to May 9, noon time of May 9 before election, duwa na lang ang senaryo ang i-accommodate sa ginatawag na makabulos ka. It's either death o disqualification, just like the case now filed against Bongbong Marcos. Or before May 9, hindi pa nato mabalaan kaya malabot pa sa Korte Suprema na Bongo Erlen mo. So, mahulat na midterm o noon time of May 9, 2022 to accommodate sang duwa lang yaka matabo o konsenaryo. What is that? Death kag ang ginatawag na disqualification. Pero pending diri ang desisyon isang Korte Suprema kung hindi maging paborable kay Bongbong Marcos ang desisyon isang COMELEC, Bongbong Marcos is still a candidate until May 9th, Attorney. Attorney? Okay. Sige, nauto na kita. Kay Attorney Jamax Ortiz, isa man sa mga political analyst. Kaya sa diyan, daya na ni ang aton na siya nga dalaga na siyang politika. Dari sa aton na sa may pungsod Pilipinas. Ang paglantaw niya nabasa na nga nagligad pang kabahin na inisang political circus. Naplanuhan na sa mga Duterte kalaki pa na diri ang kampo ni Anaya Senador Bongbong Marcos. Attorney? Yes, ma. Yes, Attorney, final question na ko. Pending ang ining decision sa Korte Suprema, Bongbong Marcos is still a candidate until the day of the elections. Yes, until Bongo Erlen, May 9, alas 12 sang May 9. Pwede pa na siya Bongo Erlen. Kung ma-disqualify siya Bongo Erlen, pwede pa na may makasubstitute pa sa iya, provided ang masubstitute sa iya, pareho surname nga Marcos
Berlin. Pareho surname. Sige, attorney, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bomba Radio Bacolod mayong aga. So good morning kan sa atong mga tagpalimati mayong aga. Maraming mga salamat kay Attorney Jamax Ortiz. Kung mayara diri sang paborable nga desisyon para sa mga petitioners ang Commission on Elections, syempre magasaka pa rin sa may Korte Suprema si former Senator Bongbong Marcos parang sa appeal bala sining panaog sang desisyon sang poll body. Kaya saling na nato nag-raffle na sa may second division sang Commission on Elections ining kaso o kung ang petition nga gina-file nga nagatuyo nga mapa-cancel o kung i-deny ang iyas niyang kandidatura o kung ang certificate of candidacy. Ibisan na pagani dari ang former Supreme Court Justice Senator Antonio Carpio mayaraman sang panindugan nga dapat i-cancel sang COMELEC ang ining certificate of candidacy sang presidential aspirant nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bangod sa tax evasion conviction nga ginapanaog sa iya duha na katuig ang nakaligad. Although tiyaman nga question kay masiling man lang si Bongbong at nagligad man ganito nakapadalagan man ko ganin nagadaog man ko bilang senador. Yara abi sa may ruling nga na-convict diri sa 1995 si Bongbong Marcos for failure to file mandatory income tax returns from 1982 to 1985. Tinakabutangan na dira sa Section 12 sang Omnibus Election Code nga kung ikaw ang na-convict sang crime involving moral turpitude, you are disqualified. Kagang tax evasion case, ginalakipan man na banwal sang moral turpitude. Hungod mo gina bala, hungod gina sa konsensya nimo. Ang pagka-dishonest kaya nag-apekto sa good morals. So, amo ni ang pila ka mga ginalauman na subong that is why nga naplanuhan na. Kaya naraffle na sang second na fall or naraffle sa may second division sang Commission on Election sang ining petition sang mga civic groups against sa diri sa kandidatura ni former Senador Bongbong Marcos. That is why nga tingin na paabot na nagaman ina nga mapadalagan gidya bilang presidente si Mayor Sara Duterte. Kag magaus-os lang diri magaus-os bilang vice presidente si sa former Senator Bongbong Marcos. Kung ano man ng mga development dira, ano mga pagbago sa maya patagal sa politika mo na mga bulubantayan naton kay yara manabi sa maya layi sang yara manabi sa layi sang aton nga pungsod nga pwede ang substitution until sa November 15. For those in Banwa nga mga nag-change bala nag-withdraw ka sa imong kandidatura basta miyembro ka sa isa ka political party, pwede ka nga ma-substitutan sang iban. Kung after naman sang period of substitution nga ginahatag diri sang Commission on Elections which is until November 15, pwede gyapon ang substitution. Pero dapat nga same surname, same kamo apelyado, kay ang grounds ng gidira is ikaw ang na-disqualify o kung ikaw ang o ang kandidato Banwa is napatay, na-disqualify siya o na-disqualify siya o kung napatay. So since nga preparado na nadira ang balota nga ginahanda man sang Commission on Elections, dapat nga same surname ang mabulos sa kandidato. Asa na sa uddo sang adlaw sang eleksyon. Samtang nga hindi ma-revise sabi o kung maamyandahan ang aton sa nga layi nga nagapanugot sang substitution at iniya mga gidalauman na giman naton. Ikaling hindi naman na mapunggan na kaya that is allowed. Ang importante lang nga diri, bulubantayan lang naton ang mga development Banwa kay amon na ni ang isa sa mga na paabot na bala especially sa mga supporters
Bisa na pangat yung mga nakaibalo na giban nga, yung pulo bantayan na nato ni sa may adlaw sang or sa period of substitution. Kahit dira na masulod ko na ng plado dari sang mga Duterte. Para bansang natabo bala sa nagligada to nga nagpadalaga na si President Rodrigo Duterte. Alin sa pagka-alkalde sang syudad sang Davao. 52 minutos sang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang umangkota pa subong kung anong padalaghan na ni President Rodrigo Duterte. May mga nagapaabot ba si mga Vice President siya dito sa may syudad sang Davao. Pero do kanubo naman siguro no aling sa pagka-presidente manaog ka sa Vice Mayor. O po na bedre sa sining batang ginapalauman ang ginapaabot na rin nga magapadalagan. Bilang senador, si President Rodrigo Duterte and hindi man siya prohibited. So, pwede yang makapadalagan sa mas manubok nga posisyon ang aton sa nga presidente. Ang ginadumilian lang nga dira is ang re-election. 8 minutos ang nabilin antes sa alas 9 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombolian ni Zil Minardo kay dako ginadari ang ginabuhin isang pondo para sa National Task Force to end ang local communist armed conflict. O ng Task Force sa ELCAC sa tuig 2022. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Sige, atensyon sa mga nagahulog sa entry sa aton sa nga promo sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yari na ang atanusin nga winner sa oras nga 53 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Gincheck ni Sir Rodel Longaras, our FDA representative, ang yasin nga proof of purchase, Rexona. Taga Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Congratulations sa Rose May Flores. Rose May Flores sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ikabangaton nga winner alas 8:53 subong nga aga. Mera ka sang atop bala sa 2:53 karon sa udo sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat Rose May Flores sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Himos na magadala sang duwa ka valid identification card with a picture magapadulong diri sa istasyon sang Bombo Radio. Rose May Flores, congratulations! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang
nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer.
Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian. Number 1! Basta Radio Bombo! 14 minutos ang nakaligad sa takda ng alas 9 sa aga. Abalik ka diri sa pagpangalaga sang bombohanay big time. Ang aton nga mga senador banwa nagdesisyon ilabi na sa mga miyembro sa Senate Finance Committee nga buhinan ang 28 billion pesos nga ginapropose sang gobyerno para sa pondo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-LCAC sa tuig 2022. Imbeso sa niya banwa nga 28 billion pesos ang ginapropose diri, ginahimo na lang ini nga 4 ka bilyon ka pesos.
Amo man ang ginadisclose ni Senate Finance Committee Chairman Sani Angara na sining ginapatigayon na kaya mayar sang gina-realign nga masobra 100 billion pesos nga pondo para sa health program sang Pilipinas sa masunod nga tuig kalakip na ang funding para sa COVID-19 response. Abi sa rapang tininalikdan na pagidban mga nagareklamo na ka mga nagaduso nga kung pwede mapaiway lang anay ang ining pondo sang task force LCAC kay kinanglano na gid ang pondo para sa aton nga COVID-19 response. Ang pondo sa task force LCAC kagidalakipan sa mga naglain-laing mga ahensya sa gobyerno. Siyempre kalakip na dira ang Armed Forces of the Philippines ginagamit para sa mga barangay development program kung sa diin ang ining mga insurgency-free nga mga lugar mayaraya sang ayuda nga ini magnabo sa 20 milyones pesos and then iban na Padre Banwa para nga at least bisan na paano tuldo ka na. Hining 53 katuig na nga problema nato na sa insurgency sa pag-away sa tropa sa gobyerno bato ka sa mga miyembro sa New People's Army. Ako ni ang ginaslash diri madyonon nimo 24 billion pesos. Ano ang ginalantaw sang 3rd Infantry Division nga epekto sining ilabi na sa aton nga barangay development program sa Western Visayas. Sa Piakalinya, Bambolyani, Zilmin Nardo sa report. Kamin. Yes, sa Bomborlin. So, kinakasubo gada sang katapos ng Armed Forces of the Philippines, 3rd Infantry Division, ang pagganubo sa mga budget sa National Task Force and a local communist armed conflict. Kung sa diin na Bomborlin, halos pila nakatuig na amo ini ang ila kabulig sa kampanya bato ka CPP, NPA ini na sa pang-recruit sini Bomborlin, no? Isa ini kadako nga kawalan para sa AFP kay hindi masolve sa military police lang kaya kinanglan gid isang bulig sa mga ahensya ka gobyerno which is amo ini ang budget sa NTF LCAC Bomborlin. So ginapangabay sini sang katapos sang AFP diri sa 3rd Infantry Division nga tani hindi lang mabuhinan ang budget wherein isa ini kadako nga bulig para sa pag-end sang insurgency which is ginahataga na projects ang mga barangay nga clear na sa presence sang NPA or wala recruitment nga nagakatabo kagko dako budget Bomborlin no mas madamo pagid ang maga-decide nga mga katapos sa nga People's Army nga magasungka no kaga tungod makita nila nga bastante ang budget kag makapiho nga may ara sila kuhaon para sa pagkapanugod sa ilang pagpangabuhi kaupod ang ilang pamilya Bomborlin. So sa data sini no wala exact numbers sila nga nahatag diri no sa Major General Benedict Arevalo kung pila na bala humalin sa Enero 2021 hasta sa mga November 2021 pero suno ini sa Bomborlin madamo na gid ini natag-aan na population Bomborlin o kon sa nga programa sini nga nagsungka nga mga New People's Army Bomborlin kag nakapanugod na gid ini sang ilang bag-o nga pagpangabuhi ng ilang pamilya Bomborlin. Ang iba na bidre pero to sang mga tractors to bala sa Escalante to no Bombolyan. Sa correct Bomborlin which is 20 million no pondo man to sang task force LCAC. Yes, sa correct Bomborlin kasi ang barangay clear na to sila sa mga presence sa New People's Army dito kag wala recruitment nga nagakalatabo dugangan man sang dalan nga ginapakad sa pakayo dito man sa parte man sang Escalante City Bomborlin. Okay, sige. Sa Bomborlin may pahayag si Major General Benedict Arevalo ang commander sa 3rd Infantry Division. Kinalulungkot natin yan kasi alam naman natin yung for the past years, yung NTF LCAC has been very active in our campaign against dito sa mga CPP, NPA, NDF. And by conflict, siyempre malaking kawalan yan in terms sa ating kampanya. At kasi sinasabi na natin yung solution sa insurgency hindi masosolve ng military police lang. At sinasabi natin, kailangan dito ang development at saka lahat ng serbisyo ng gobyerno magsama-sama at magtulong-tulong para masolve ang problema natin sa insurgency ko. Kung babawasan ng ating Senado ay depende na yan sa kanila pero sana hindi sana mabawasan dahil
ay malaking kawalan sa ating kampanya laban dito ang ating hinaharap na mga communist armed conflict. So we are just hoping na hindi matuloy or magbago ang kanilang isip. At malaking kawalan yan dito sa ating kampanya. Yes. Sir, regarding sa campaign po, sir, no, na mag-surrender na po yung mga NPA po at makakatanggap sila ng mga ayuda galing gobyerno, kamusta po, sir, yung kampanya? Meron naman tayo yung sa ating local integration program at saka yung ating EOT na tinatawag na binibigyan nga ng suporta yung mga nagbabalik loob. Hopefully hindi yun apektuhan dahil malaking tulong yan sa ating mga kalaban na gusto magbalik loob at bigyan ng panibagong buhay, pagbagong buhay pag sila ay nagbalik loob na. So hopefully hindi yun naapektuhan. Sir, regarding dito, no, sa pagbaba po ng budget ng NTF-ELCAC, meron po bang apila yung sa higher headquarters o ang buong armed forces of the Philippines po? I cannot speak for my superiors. Tayo lang naman ay makakaano lang tayo ay sana'y umaasa lang tayo na hindi nga mabawasan at malaking ang kawalan niya sa ating kampanya laban sa ating sa ating pagharap ng insurgency problem natin. At nakita naman natin ang effectiveness ng NTF-ELCAC. Marami itong nabigay na serbisyo at hindi lang military police ang humaharap ngayon sa insurgency problem. Buong gobyerno, whole of nation at saka whole of government ay sama-samang humaharap at tutuin nga itong problema ng insurgency sa atin. Sir, since bumaba po yung budget ng NTF-ELCAC, ano po yung, malaki po ba yung epekto nito sa mga NPA na sumurrender na po sa ahensya ng gobyerno? Malaki ang magiging kawalan kasi nga katuwangan ng military police na humaharap sa insurgency. Itong buong organisasyon na to. So sama-sama organisasyon yun ng gobyerno, nagtutulong-tulong at sabay-sabay nagbibigay ayuda at support sa taong bayan para hindi nga mahigop na sumapi dito sa mga CCP, NPA. Yan naman ang isa sa objective nitong NTF-ELCAC na hindi nga yung mga issues na binabato ng ating mga kalaban ay matugunan. Police ang tugon dyan ay development project. Kaya nandyan yung barangay development projects na binibigyan ng 20 million yung mga barangay na dating na-infiltrate ng mga NPA. Kasi nga ang solusyon ay serbisyo at saka tulong sa ating mga kababayan na naghihirap din sa kabundukan. Numbers ng mga sumurrender ng NPA ngayon pong simula January 2021 hanggang ngayon pong November 2021? Wala akong exact number pero marami-rami na yan. Kahit iba in terms of supporters nila, by the hundreds na yan. So, kaya nga sana hindi nga mabawasan ang budget ng NTF-ELCAC dahil baka maapektuhan din yung ating pagtulong sa mga nagbabalik loob sa atin. Okay, Mamolian. Yes, sa Bomborlin. So, mga halos 16% na ang nabuhin o kan ang ginubo sini sa nga porsyento o kanang budget sini sang NTF-ELCAC, which is ginakasubo gini sang third ID nga kapinta o kan kabay patani Bomborlin hindi pagabuhinan. In fact, nagligad pa rin siya ginamuno ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ako na pwede buhin-buhinan ni Abi because sa tama gid bala ka dako sang pondo nila. But ang panindugan naman sa buong sang ato na National Security Advisor Hermogenes Esperona Jr. nga tani maintindihan sa mga senador nato ng pag-address sang 53 anyos na nga insurgency sa pagpanguna sang CPP NPA NDF. Tiang diri sa ato sa Negros Occidental mga pila na ni nagligad ka mga barangay Bombolian ang nakabaton sang taga 20 million pesos because nadeklarar nga insurgency free na ang barangay nila.
amo gid gani Bomborlin no. So madamo na gid ini ang nabuligan sa programa sinika NTFL sa Bomborlin. So kung ano man ni gani kuno ang ilang desisyon sa Senado, no, ang importante lang Bomborlin kung ang kwarta ni nga ibuhin makadto lang gini sa may pulos Bomborlin o kana amo ni gani sa pakigbato subong sa COVID-19 o kana pandemya Bomborlin. Okay, sige. Pero hindi pa man ini siya final, si madugang-dugangan na pa man ang pondo kay sa Senate Finance Committee pa man lang ini mo. Mayroon pa man sang deliberation na gid ang mga senador sa plenary na. Thank you again, Bombolyan. Sa Bomborlin para sa pagpangalaga sa bumbuhanay big time, ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Liani Zil Minardo. So, wabaneda nato na kay ini man ini final laban waba si Manuang Dugangan na paman kaya ini ang nangin desisyon sa Senate Finance Committee. Mayroon pa man sang deliberasyon na gida sa maya plenaryo sa Senado. Kung nabala final na ning 4 billion na pesos na imagine naton nagligad ato 19 billion pesos nimo ang pondo nila ginadugang-dugangan ginapropose ang 28 billion na pesos pero ginaslash sa Senate Finance Committee ginahimo na lang ang 4 billion na pesos 24 billion sa pesos ang madula. 27 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Atensyon sa mga naghahulog sa entries sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Meron kita dali sa replacement sa unang winner nga wala nakatigayon nga mag-claim sa iyang premyo dali sa istasyon sang Bombo Radio. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga 27 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Yari ang ato na sinisa ka daily draw winner diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Replacement ini sa na-forfeit nato ng premyo kaya ang tinalikdan naton nga winner wala naka-claim sa iyang premyo sa sulod sa anom ka oras. Gen-check ni Sir Rodel Longaras ang sining entry na gamit sang Rexona bilang proof of purchase taga Block 54, Lot 25 East Homes diri sa may syudad sang Bacolod. Block 54, Lot 25 East Homes diri sa may syudad sang Bacolod. Congratulations, Joey Famoso. Joey Famoso sang East Homes diri sa may syudad sang Bacolod. Ikaw ang aton nga taga daog alas 9:27 subong nga aga. Mera ka sang tubto balas sa 3:27 karon na sa hapon sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat Joey Famoso, ikaw ang aton sa isa sa mga daily draw winners para subong nga adlaw sang Miyerkules. Maghimos na dala sang duha ka valid identification card with a picture, iba photocopy. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, sa liwata Joey Famoso, ipa-photocopy mo yung sining duha ka mga valid identification na cards. Pero dalon mo gid ang original lang ID nimo sa pag-claim nimo sa mga premyo dali sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM. 30 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga.
The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbensihon ka nga magpasugot o kun ingganihon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Sige, dali katabanwa sa aton nga COVID-19 vaccine literacy segment sang Bombo Radio Philippines. Nagasugodan na nga daan ang vaccination nationwide vaccination sa mga kabataan nga mayara sa comorbidities and then mga nagaedad sa 12 to 17 anyos. Nobyembre, tras ginasuguran na sa ato ng gobyerno ang nationwide COVID-19 vaccination sa mga minors nga nagaedad 12 to 17 kay amo ni ang kabahin nagauna dito sa may National Capital Region and then ginpadamo pa to 50 more ka mga hospitals nationwide in addition to the 28 nga nagahatag na nga dansang ining COVID shots para sa mga minor de edad. Kaya subong ang vaccination sa mga minors is kinapatigayon anaya sa hospital. Although nga may mga nagaduso nga kung na pwede patigayon naman ninibala sa mas hilway nga lugar or mas maligwa nga lugar para mas madamo ang mga makater. Yara sa piyakalinya, Dr. Vicente Itoriaga. Live kata Doc sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Yung aga sa imo, Bombo Erlin, sa tanan nga nag-monitor sa imo sa bilog nga kalibutan. Mayon ni Doc kaya nasuguran na ang nationwide vaccination for minors aged 12 to 17. Ano mga bentaha kung pati mga kabataan vaccinated against COVID, Doc? Okay. Bomberlin, una sa tanan, the word is vaccination. Na ano gid importante ang vaccine sa tanan. Sa pagpaintindi sa wala pa kaintindi ang ginatawag ng vaccine. Batian lang sa ibang vaccine. Ano yung vaccine? Okay. So, ang vaccine, importante nga makatag protection sa imo kag sa imo palibot kung na-vaccine ka. Sa mga masakit na sa diin, pwede ma-prevent. Pariya sabi sang tetanus, hepatitis, polio, rabies, measles, meningitis, whooping cough, and especially now, your COVID-19 vaccine. Parehas lang na sila tanan. Okay? Wala na sila diferensya. Kung gin-vaccine ka sa tetanus, amo lang na siya sa COVID. Hindi pagtagaan Malaysia. Now, paano nga ginabaksin ka? Sa pagbulig sa aton lawas na makakreate ng immunity. Okay? Aha. Nga amulang ini nga pamaagi Bombo Erlin nga sa diin ang aton lawas makadepensa sa mga masakit nga pwede matapna, especially ang COVID-19. There's no perfect vaccine. But however, this is the only way you can be saved. The only way you can be saved. Kung ma-vaccine ka, especially with comorbidities ka, ang chance mo nga madidbol medyo malayo-layo kumpara mo sa wala ka na vaccine. Now, tiyak pamangkot na ano gid importante ang vaccination sa mga kabataan. Yung mga kabataan nga i-vaccine ta ginao. Ang libla Bomberlin. Aha. Yes. Now karon, Bomberlin. Biskan gamay lang nga mga kabataan ang na-infect ng COVID-19 kumpara sa mga adult. Pero children,
can still be infected, pwede pa sila ma-infect with the virus that causes COVID-19. Pwede sila magmasakit sa COVID-19, pwede sila makalapta sa COVID-19. So, kung adult lang, Erlen, ang aton i-vaccine, okay? Kaga mga bata, pabayaan ta sila, wala katapusan ng COVID. Okay. Pabalik-balik ka COVID. Basi bata mo na mismo ang makalato sa imo. So ang childhood vaccination are so important tungod na ang immune system sa mga bataan are more vulnerable sa mga masakit. Aha. Buktiningon, mas malatunan sila, mas wala sila depensa sa infection sa COVID ikumpara sa mga healthy individual. Okay. Okay? Because young pa sila mo. Develop ang ilang immune system. Halimbawa, kung ang imo bata wala mabaksin, kag na-expose sa COVID-19 virus, ang ila immune system may not strong enough to fight it off. So, ulaton mo pang panahon ng bata mo mag-COVID, basi may non-sol ka. Basi makasiling ka, mayo pa ako na lang na-COVID. Yung bata, ko pa rin nag-enjoy isang life. Ako yati gulang na. Usually, bumbuerli naman nagkakatabo, di ba? Yes. You may wonder why your child needs vaccination. Beginning so soon after birth. That's where immunization schedule comes in. Hindi ba, bumbuerli? Correct. Now, kung ang pediatric COVID-19 vaccine magsugod na rollout, amo na ini ang pagselebrar ng mga ginikanan na makasiling sila. This is it. A return to almost normal life. Okay. Gipaatag sa Department of Health Berlin nga ang pediatric vaccination expansion sa edad na 12 years old sang nagligad lang ang bulan sa October 26, kabalo ka na, as a total of 18,000, if my figure is right, 666 nga mga minor nga may mga comorbidities. Kita mo, kabinsara, abi mo, mga tigulang na may mga comorbidities. Sa statistics ng DOH, kaduro-duro, kabataan nga may mga comorbidities. So, 18,666. Nasa DN, Bomberlin, nakabato na sila. Now, sa figure na sa DOH, ang first dose of vaccine sa initial phase ng pediatric vaccination sa October na. Now, ang CDC, ang Center for Disease Control, ilang din-recommenda ang pediatric COVID-19 vaccination sa mga kabataan na nag-edad 5 to 11 years old. Ano nga mga vaccine ang gamiton sa sining nga mga edad? It's your Pfizer, your BioNTech, and your pediatric vaccine. Okay. Siling sa CDC nga kung mahimo sa maaga nga panahon nga ini nga age group ma-inoculate as soon as possible, hindi na ta mag-usap timpo. Kaya natapos ng studies na pwede na ta kabaksin sa kabataan. Hindi ni matapos ang gira sa unseen enemy. Okay? Which is the most fearsome enemy of our life kung ang kabataan hindi mabaksin. So, ang COVID-19 cases in children pwede makaresult sa hospitalization. Tandaan nato ni Bumberlin. Pwede sila madidbol. It will lead to death. Kag makadulot ng long-term complication. Okay? Tandaan mo gini Bumberlin ang long-term complication sa mga kabataan. Long-term COVID complication nga sabihin ang ini nga mga simptomas sa mga kabataan can linger for months. Okay. Okay. So, karon, Bumberlin, i-discuss ko na karon sa mo ang long-term complication kung may oras ka pa.
Sige, Doc. Amo na nga, this is very important ng kabataan, matagaan din sila sa vaccination. Now, ang long-term complications ng COVID-19 in children. Ano na yung mga long-term complications? Fatigue, pangapoy, joint pain, palanakit sa mga muscle pain, myalgia, okay, headache, problem. Nga nagka-breathing problem because when your child was infected with COVID and your child developed pneumonia, ano matabo na lang? Ang lungs maging fibrotic. Abot siya sa fibrotic, ang agis infection magtiga ang lungs. Magtiga ang yung lungs fibrotic, ito kung si effects ng infection. Okay. Concentration issues. Ano mo siyang concentration issues? Bata mo, gasugod ng eskwela. Hindi siya ka-concentrate sa iyang ginatunan. Online, hindi ng bata mo makasulod sa eskwelahan. Kulang sa concentration magtungkol sa effects ng COVID. Disturbances of sensory functions. Ano na? Hindi siya kapalimaho-mayo. He will be losing his appetite. Hindi siya kapanabol. So, lose appetite magyapon. No, siling isang expert, ang COVID-19 symptoms ng Berlin that last for a period of months as long haul COVID-19, panawag nila sina, or long COVID-19. Halos kabataan nga nagmasakit sa COVID-19, wala sang simptomas o kung minor lang nga wala man tawid. Okay. Pero, okay. Doon nagdula kita, Doc. Pero, naging pagwa naging pagwa pala, out of 20 children nga na-infect sa COVID-19, nga na-positibo sila no, sa COVID-19, ang naka-side effect. Sa 20, isa na makadevelop ng side effect sa COVID-19. Kalawig sa 4 ka semana, pero sa ikawalo ka semana, ang mga simptomas gamat-amat naman pahaw. Yung punto ko mo ni, masiling ka. Ano, pwede ta pa-vaccine bata ta. So, hambal to siyang naghambal sa bumbo to. Sa doktor. 20 ko na siya na-infectan sa COVID. Isa man na. Iwain mo man, isa da ba? Sigurado ka o? Sabi magkot ko? So, may ara man nga iban dalawig sobra 12 kasibana. Those are long complication ng COVID-19, no? Pero ang mga expert, hindi pa sila sigurado, no? Nga ang iban, nga kabataan, malawig ang COVID-19 symptoms, Berlin. Pero klaro, nga ang mga risk factor, parehas ang obesity, kag iban pang underlying diseases, no? Nga makatugas ang risk or for serious illnesses sa COVID-19. No, karon, however, wala pa sa klaro pag idman mo Berlin mo na wala pa sa klaro din nga maangot sa sining mga underlying conditions kag sa mga COVID-19 symptoms. Pero ang long haul COVID-19 symptoms mo Berlin, pwede gyapon matabo sa mga kabataan na may mild o no COVID symptoms. Okay. So, amo ni Even Doc, though wala sila sa symptoms, they are asymptomatic, pero pwede sila gyapon makadevelop ng long COVID symptoms. Atong nga ginambal ko bago lang. So, amo ni Doc, okay. nga dapat unahon ang mga may comorbidities. Oo. Okay, Berlin, go ahead. Dapat unahon, Doc, no, ang mga may comorbidities because mas delikado para sa ila. Kahit may una na sila nga danya ginabatyag. Oo. Ang may mga masakit ng mga kabataan na ginadala. Oo. So kung pwede, i-prioritize natin sila, pareho sila subong sa aton gina-roll out subong mga booster dose. So gina-prioritize mga healthcare workers, mga elderly person with comorbidities. So just like now, because pareho man, pag sugod sang vaccination, at the start, lang mga comorbidities, mga adult, pareho man subong sa mga kabataan.
Now, ang paglapta ba na Bombo Erlin sa Delta variant, nagresulta ini sa surge of COVID-19 ng mga kaso sa mga kabataan sa US mo. Kabalo kasi na. So, try to imagine, sa sulod sa 6 ka semana, 6 weeks lang, sa nagligad nga bulan, Hunyo, hasta bulan Agosto, ang kaso sa COVID-19 hospitalization sa mga kabataan kag adolescent nagsaka sa 5-fold sa studies sa nagbulan sa Hunyo hasta bulan sa Agosto. 5 times nagsaka ang kaso. So pamangkot, ano ang maayos ini nga problema? Hindi ba Berlin? Ano ang maayos ini nga problema? Ang sabat vaccination? Huwag ka naman kasi iban nga sabat. Of course, along with other preventative measures na sa diin makaprotect sa mga kabataan nga sa sining unseen enemy which is your COVID-19. Okay? Basta safe lang kag effective na vaccine nga ini nagin-recommenda na sa CDC sa paggamit sa mga adolescent kag adult sa US. Okay. Now, parehas lang sa clinical trials nga nakita sa adult vaccine trials, parehas lang. Now, Berlin, ang bago sa mo, kasi mo listeners, nagpakita nga ang mga vaccination was nearly 91% effective in preventing COVID-19 sa mga kabataan na nag-edad to 11 years old. Sa studies na, sa clinical trials. Okay. Kag sa clinical trials, ang side effect were just mild. Self-limiting lang sila, madula lang. Parehas sa mga side effect sa mga adult, kag sa iban man nga mga vaccine nga ginrekomenda sa mga kabataan. Okay? But the most common side effect nga na-experience sa sila nga vaccination sa kabataan is kung ang sakit sa injection site. Ako nag-experience pangkul sina. Da lang ang pinaka-common. Tungod nga ang vaccine have undergone and will continue to undergo. Tandaan mo nga Berlin. Kag ini nakaagi sa pinaka-intensive safety monitoring sa US history. Sa bilog nga historya sa isang Amerika, amo lang ni nga vaccine ang nakaagi sa pinaka-intensive safety monitoring. Okay. So nga mahadlok ka pa. Because nahadlok ka sa side effects ng vaccine, huwag ka mahadlok sa COVID. Okay. This of course, is safe, hindi lang, Doc. This is safe for human health. Yes, of course. Ano nang balang-balang sumbi-sumbi? Ano nang iban? Hindi magpabaksin kay sumbi ko, no? Tapos hindi ko pa kinanamian, ginapamangkot mo, isan, nabaksin ka, niya hindi pa ko ready. I don't like to hear that word. Hindi pa ko ready. Saan ko ka ready? Sigurado ka kung saan ko ka ma-infect sa COVID daw? Amunag ang point ko bla Berlin. Now, of course, Berlin, hindi lang kay ang adult, no? Ang ipabaksinate naton. So, vaccinating children will help protect them nga ma-infect sa COVID. So, kung amo sini, makareduce sang ila nga risk man Kaya hindi pa sila no? Doc, especially subong nga ginaduso nga dapat mabalik na gid ang face-to-face classes. So, safer gid ang mga kabataan if they are vaccinated. Yes, of course. Magano Berlin, hindi malapot ang herd immunity lang 80. Hindi takabalik sa normal, hindi magbalik ang ekonomiya. Okay, hindi kita mag-enjoy sa ginatawag tablangan normal na pagginawi. Kung ang tanan hindi magpa-vaccinate. Now, comparing Iloilo, natingala ko na Berlin, no? Ginhimo man sa aton nga mga LGU sa Negros Occidental, why man sila nagkulang mo? Kung tanawon mo kit mga LGU tali sa Negros, yung tinguaan ginilaya. Nga mag-vaccine ang bilog. May house-to-house vaccination na gani, Doc? Why yan nagkulang mga LGU ta? Tutuod ginaya. Ako yung panilag ko. Pero natingala ko Berlin, nga wala man ang kanikalabot 50 kilometrahe ang Iloilo kag Bacolod.
Nga sinilo sa bugyan, nila to yung herd immunity, 98% na. Lapit na Nga sila 100. Nga damo yung nagpabaksin to. Ikumpara din sa Negros. Nga way man niya magkulang LDO, hindi ko masabat nga, Di kayo nagdiferensya. Now, okay, vaccinated na kabataan pa, hindi sila mag-serious, hindi sila ma-hospital. Kaya makatugas ang long-term COVID-19 complication. Nakuroon, Ari, ang bata mo, hindi mo pagpilito magpabaksin. Gusto ka sa long-term COVID complication? Say mo bata, okay lang long-term, kaya nakasalbar. Kung hindi nakasalbar, bakit makasiling ka, ha? Mayo pa, kung lang na COVID. Di ba, Bumperlet? I've heard a lot of parents crying in front of their children, dying children. Okay. Hindi lang yung COVID. Dok, mayo pa kung na lang napatay mo. Hindi lang yung bata ko. Yung pa na mag-enjoy siyang kabuhi. Wala ton tapang timpo nga makalabo sa da. In fact, Hindi pala. Now karon Bumperlet. Hindi sila ka-develop sa long-term COVID-19 complication. Not only that, Bumperlet. It will curb community transmission. So sa mga parents, pwede sila makapalapamangkot sa ilang pediatrician, sa mga health workers, sa mga school nurses, parte sa vaccine, kag ang importansya ng vaccination sa ilang kabataan. So, Boberlin, siling sang ukta. Di ba? Anong ukta itong ginambal ko siya mo last time? Amo ini ang ukta, isa ini ka research private polling research and consultation firm na na-base sa Quezon City, known for its advisory related to COVID-19. Have you heard about Okta? Hindi ba? Tungod sa amat-amat, sila sa Okta, na pagpanaog ng bag-o nga kaso sa COVID cases, ang Okta research ila ginatanaw na sa pangabuton nga Christmas, it will be a better Christmas for all Filipinos. This will be a Merry Christmas. Kabay pa kung ang vaccination, sige-sige lang Bumperlin. Kadamo pagid ang magpabaksin, kag kung ang aton LGUs hindi mag-untat ng mga contact tracing, testing and isolation, kag kung ang tanan will continue to practice the minimum public health standard, kag ini tanan masustain, then we will have a Merry Christmas. Bumperlin. Namiyagan na Bumperlin? Kabay pa, Doc, kay tanan excited na gid sa pagbabalik naton sa normalcy. Doc, finally, Bumperlin, mga mabili mo. Sige, Doc. Amo ni. Kag kung ang pediatric COVID-19 vaccine magsugod na roll out, kung siling ko sa imo, iliwat lang. Sugod na ta. Amo na ini ang pag-celebrar sa mga ginikanan. I-return to almost normal life. Pero, Bumperlin, pero Bumperlin, pero ko pero may posibilidad na ang ginatawag na resurgence. Okay. Kamalong ka Bumperlin sa resurgence, of course you know that. Sang COVID cases, kung madamo gyapon ang magpasaway, mga anti-vaxxers na, taking for granted COVID-19 vaccine. Hasta na lang, no? Palayo lang, Bumperlin. Hindi lang hindi lang magkuan bala Bumperlin nga matabo. Nga ba si may lain nga virus nga magtuhaw. Kang aton nga vaccine hindi na epektibo. Okay? Ang pamangkot masulbar mo Bumperlin. Hindi gid. Wala pa tayong matapos tanan vaccine, may nagtuhaw naman, no? Paano tanan na masulbar? Being complacent, Bumperlin, being confident, among parting words ko, has no place in the next few months. Okay? While we're trying to sustain this downward trend. So, pamabakon, Bumperlin, never underestimate your enemy. Always overestimate. Okay. Hindi iya gani makita, no? Di ba? Overestimate Nakaaway. kita dapat.
O, di ba? Aha. How much more sa sininga sin enemy? So, amo na bumbuerin siling ko sa mga gapaminsada nga hindi pa ko ready. Nagalibog ulo ko na kung sabto na kung sinamon nga hindi pa ko ready, Dok. Ngayon kung saan hindi ka ready? So, ready ka na ma-infect ka sa COVID. Doon ko na point ko. Tapos miyara, maday iban nga. Dok, Muslim na masumbi. Ano? Mga sumbi man. Bumberlin. Aha. Siling ko sa bata ko, Bumberlin, no? Istorya kami na duwa. Siling sa bata ko, sa istorya lang kami. Nya ano, abi, kung matuod masumbi, you shoot me directly to the head. Okay. I'm no longer your father. It's no longer a crime. Sumbi na ko mo. Oo. Sakto? We're just joking. Yan ang sumbi. Ano? Istorya na. Kung masumbi ko, you shoot me directly to the head. I'm no longer your father. Sang sa makaddan mo siya. That is no longer a crime. Pero however, this is not true. Nga masumbi ta. Kaya nga, ang mabudlay, kaya angot-angot ba sa mga sinis ng mga direktor, bla, sumbi, nibla mo na nga ang tao, naghatag mag-isya. Bumberlin? So, damo na subong nga, Dok, ang supply ni na problema ini, ang kooperasyon na lang gid sang tanan. Dok, medyo kulabo sa aton nga time. Thank you gid, Dr. Vicente Iturriaga, sa sining mga gina-share nimo subong nga aga. Thank you gid, Doc. Bumberlin, you're very much welcome. I hope na ang aton nga mga listeners, especially mga parents, no, hindi sila kung anong epekto sa COVID-19 infection sila kabitaan in kaso nga ma-infect sila. So good morning, Bumberlin. May God bless us all. Maraming salamat kay Dr. Vicente Iturriaga, isa man sa mga doktor dira sa May Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbensihon ka nga magpasugot o kun ingganyohon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Sige, so nagsugod na ang nationwide ang pediatric vaccination na banwa sa Nobyembre 13 para sa mga ginikanan. Ang ginabakunahan na subong is 12 to 17 and ang ginagamit is Moderna kag Pfizer. Kaya mo pala na ginaprobahan, ginatagan sa emergency use authorization sa Philippine Food and Drug Administration. 2 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabo sa nang aton nga tiyempo dari sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Daligid lamang sa matutuod nga numero 1. Ug danay katabwas sa muman sa gihapon nga oras. 45 dias na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pre, si Tatay Bala may prostate cancer. Ano?
Sweetie Body, Chucky! Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Tapos na nga adlaw tipon-tipon na ta, subong nga gabi, magsinadya ta. Migo, añejo, ikaw nga pirmi, pursigido. Añejo, migo, añejo, mga lipay kasang tuod-tuod. Migo, añejo, lingaw-lingaw na tatapos na tong obra. Migo, añejo, muni ang 12 years old rama, migo. Yung panamit pasang 12 katuig, ang kalipay sa barkada nga pursigido. Drink responsibly. Migo Añejo, ang kalipayan sang barkada nga porsigido. Añejo Gold Rum, ginapanamit sa 12 years. Filma Santos Recto po para sa TGP. Sabi nila, sa panahon ngayon, bawal daw ang juicy. Pero pagdating sa gamutan ng sakit na walang pinipili, dapat ikaw ay mapili. Dapat TGP. Gamot na dekalidad at abot kaya. Available sa more than 2,000 stores nationwide. Gawa pa ng mga eksperto. Yan ang TGP. Tunay na generics ng Pilipino. Tagapagpagaling ng Pilipinas. TGP, tunay na generics ng Pilipino. Sino ang totoong poprotekta? Sino ang tunay na susuporta? Sino ang mag-aalaga? Ngayon, marami nang walang kasiguraduhan. Ngunit may sagot dyan na mapagkakatiwalaan. Kasino ang totoong poprotekta? Casino ang tunay na susuporta. Casino ang mag-aalaga. Casino Ethyl Alcohol. Casino ang mag-aalaga laban sa germs at viruses. Casino Ethyl Alcohol. Ethyl alcohol is a generic name of Casino Ethyl Alcohol. If symptoms persist, consult your doctor. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya! May double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang 1, 2, panalo sa Bombo Radio at Star FM ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Silver Swan Sukang Puti, sarap asim. Silver Swan Wow Sarap All-in-One Seasoning. Siguradong wow. 1, 2, panalo! Sa Bombo Radio at Star FM. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1553 Series of 2021. Tapos na nga adlaw tipon-tipon na ta, subong nga gabi, magsinadya ta. Migo, añejo, ikaw nga pirmi, pursigido. Añejo, migo, añejo, mga lipay kasang tuod-tuod. Migo, añejo, lingaw-lingaw na tatapos na tong obra. Migo, añejo, muni ang 12 years old rama, migo. Yung panamit pasang
12 katuig. Ang kalipay sa barkada nga porsigido. Drink responsibly. Migo Añejo, ang kalipayan sang barkada nga porsigido. Añejo Gold Rum, ginapanamit sa 12 years. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. TTX 500. Si Erin Grace paglumutan. Ako may sakit nga diabetes. Pila ang imo nga giinom nga kapsula? 2 ka beses na sa aga kag sa gabi. Nag 100 ang akon nga sugar subo. Wow. Mabakal na kamo. Sa Detex 500 namigit ini sa aton nga lawas. TTX 500. Ato pa nga ang hangkat mga true hero. Sa neuropathy hindi magpapago. Kada magbinhod, mag-alay o may tuslok-tuslok nga mabatsyag. Mag-neuropion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Maria Fe de la Piña, naga-star sa Barangay 32. Kag nagapasalamat gid ko sa Bombo Radio, kag ginisla na akon nga radyo, kag may kahilwayan ako sa pagpamati sang istasyon nga akon gusto. Kag salamat gid sa 1,000 pesos nga ginhatag nila nga financial dako gid nga bulig sa akong pamilya. Kag salamat gid ko sa Bombo Radio, basta radyo Bombo number 1. 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na, may kasiyahan pa. A total of 6 million pesos worth of prizes. Ito ang mga proofs of purchase para sa inyong mga entries. Rexona Deodorant. Isang empty sachet ng Rexona Deo Lotion o isang empty Rexona Roll-On o Rexona Junior Roll-On, okay na sa isang entry. Silver Swan Vinegar at Silver Swan Wow Sarap All-in-One Seasoning. Isang Silver Swan sukang puti na stand-up pouch o paper label. Plus, Wow Sarap in any size variant. Pwede na sa isang entry. Kaya, magpadala na ng maraming entries. The more entries you send, the bigger your chance of winning. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 11 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 10 sa aga. Antes ang aton sini mataho mga drama, yari na ang aton nga mga taga-daog sa aton nga promo. Dari sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mag-claim sa 1,150 pesos nga balor sa premyo banwa, 500 pesos nga cash kag 650 pesos